na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsinta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Just
justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Malipayon kag mahidaiton nga bagong adlaw, mga hinigugma nga mga utod kagabyan kay Kristo. Aton karon kinasaulog ang kapiyastahan ni Santa Maria Goretti, Birhen kag Martir. Yari siya nga nagsunod sa kordero nga ginlansang sa krus para sa aton, malig-on nga Birhen, dulot sang kaputli, biktima sang pagkaulay. Mga muyo kita. O Diyos nga ginagikanan sang pagkainosente kag nagahigugma sang pagkaulay, imo ginbugay kay Santa Maria Goretti ang korona sang pagkamartir, bisan lamharon pa siya, kag imo siya ginhatagan sang kadalagan sa iya pagpanghimudos. Paagi sa iya mga pag-ampo, paligon naman kami sa pagtuman sang imo mga sugo. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 10, versikulo 1 tubtob 7. Gintawag ni Jesus ang iadusi ka mga gintutunan, kag ginhatagan sila sang gahom sa pagtabog sang malain nga mga espiritu, kag sa pag-ayo sa mga tao sa tanan nila nga masakit kag balatian. Ini ang mga ngalan sang 12 ka mga apostoles. Una, si Simon nga ginatawag Pedro, kag ang iautod nga si Andres. Si Santiago nga anak ni Zebedeo, kag ang iautod nga si Juan. Sanday Felipe kag Bartolome. Tomas kag Mateo nga manugsukot sang buwis. Si Santiago nga anak ni Alfeo, kag si Tadeo. Si Simon nga Canaaneo, kag si Judas Iscariote nga nagluib sa iya. Ginpadala ni Jesus ining 12 kag ginsingganan. Dili kamo magkadto sa mga pagano, o kun magsulod sa mga banwa sang Samaria, kundi
kadto kamo sa nagtalang nga mga karnero sang panimalay sang Israel. Ibalita ini nga mensahe sa inyo pagpanglakaton. Nagahilapit na ang ginharian sang langit. Para sa aton pagpamalandong, mamati kita sa reflection nga igahatag sa aton ni Reverend Marvin Labasan, Deacon sang Diocese of Bacolod. Maayong aga, kag welcome sa aton programa, Reverend Marvin. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa aton mga tagpalamati sa kahanginan. Ang ebanghelyo nga aton nabatian, nagasaysay kag nagasugid sa aton sang mga ngalan sang mga gintutunan nga ginpili sang aton Ginoong Hesukristo nga sa ulihi mangin-iya mga apostoles. Kung nabudlayan kamo magkabisado o kung magsaulo sang ilang mga ngalan, dumduman lang ninyo ang tinaga nga baptism. But bayluhan naton ang letra nga I sang letra nga J. The word baptism stands for the name of the 12 apostles. Bartholomew, Andrew, Philip, T for Thomas, J for James of Zebedee, James the Greater, James the Lesser, John, Judas Tadeus, Judas Iscariote, Simon nga taga-Kanaan, kag si Simon Pedro, si Mateo, kag sa ulihi si Matthias, nga nagbulos kay Judas Iscariote, nga amo ang nagluib sa aton Ginoo. Amo na ang ngalan sang 12 ka mga gintutunan nga gintawag sang aton Ginoo kag ginhatagan sang gahom agod nga tabugon ang malaot nga mga espiritu kag ibantala ang ginharian sang Dios. Kun aton paminsaron, pamalandungan kag huna-hunaon, ining mga 12 ka mga gintutunan sang aton Ginoo, may mga kaugalingon man nga mga kahuyang, may mga kaugalingon man nga kaluya. Si Pedro, halimbawa, nagpanginwala sa aton Ginoo. Si Tomas, nagduha-duha sa aton Ginoo. Si Natanael o kon si Bartolome, nag-usisa kung may maayo nga magahalin sa iya banwa. Ang iban sa ila, nagpanago, nagpalagyo, kag nagbiya sa Ginoo sadtong tion nga kun sa diin gindakop siya sang mga soldado. Sila may mga kaugalingon nga kahuyang. They too shared our own weakness. Kay may mga tion man sa aton kabuhi nga kita nagaduda, kita nagapanginwala, kita nagapalagyo man sa Ginoo, ilabi na gid kung ang mga panahon kag ang mga sitwasyon hindi komportable kag hindi komporme sa ginapaabot naton nga matabo. Kag mamangkot kita, despite the many weakness of these apostles, nga agin tawag sila gyapon sang Dios. Maski mahuyang sila, nga agin pili sila sang Dios. Di bala usually sa aton pagtuon, sa aton klase, sa aton paggrupo-grupo, ano ang ginapili naton? Sa masami, ang pilion lang naton ang the best, ang pinakaalam, ang pinakasagad, ang hindi matupungan. In short, in human standards, ang ginapili ta nga mangin miyembro sang aton circle, amo lang ang pamatyag naton qualified. But here in the gospel we see that the logic of the Lord is different from our human logic. Samtang kitaya nagapili sang qualified, ang Ginoo ya naga-qualified sang iya ginpili. Ini agod nga madiparahan kag matulupangdan sang mga tawo ang pagpanghikot sang Dios kag sang grasya sang Espiritu Santo sa ila. Kung aton paminsaron, the 12 of them, wala sila nagsugod nga maayo, but all of them, except Judas, became witness to the truth. Sa punto nga ginula gani nila ang ila dugo para sa Ginoo nga nagtawag sa ila, sa punto nga ginhalad nila ang ila kabuhi para sa Dios nga ginpanaksi nila. Subong man ina sa santa nga aton ginadumdum sa karon nga aga, si Santa Maria Gorete. Siya man, isa man sa mga tawo nga gintawag sang Dios,
kag naghalad sang iya kaugalingon sa Dios. Hasta nga siya nangin martir para sa pagtuo nga ginsunod kag ginbantala niya. Kita man sa aton pagpangabuhi bilang Kristiyano, hindi ta na malikawan nga may kaugalingon man kita nga pagpakigambit sa sinangkahuyang. May mga kaugalingon man kita nga mga katalaw. May mga kaugalingon man kita nga pagpangduha-duha parehas kay Tomas. Kay isa, ginapanginwala taman ang Ginoo parehas kay Pedro. Pero pareho sa ila, kabay nga matun-an naton ang pagsalig sa dako nga gugma kag grasya sang Dios agud aton ipanaksi ining Ginoo nga ginatuuhan kag ginapatihan naton. Kabay ang Dios magbendisyon sa inyo tanan. Maayong aga liwat. Madamo gid nga salamat Reverend Marvin sa pag-share sang imo tiyempo kag refleksyon diri sa aton sa kahanginan. Kabay nga ubayan ka sa aton Ginoo sa imo man mga hilikoton, ilabi na gid sa imo preparasyon para sa imo ordinasyon. God bless you, Reverend Marvin. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ninia Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa. Time 25 minutos nang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga.
Taga Pilipinas, mayong aga! Western Visayas, siyudad sang Bacolod Provincia, sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niyang palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niyang mga kabombo, sa ato niyang mga tagpalamati, Miyerkules kita sa karon ni adlaw banwa. Pet sa 6 kita sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Basta gani July 6 sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo anibersaryo sang Bombo Radio Philippines. So sa aton iyang mga kauturan, no? This is our 56th anniversary diri sa aton iya sa Bombo Radio Philippines. Sa aton iya nga mga kauturan, no? Amo na ni kalawig ang Bombo Radio 56 na, no? Ika-56 na ang anibersaryo sang Bombo Radio Philippines. Sa aton nga mga kauturan, sa aton iya nga mga tagpalamati, no? So amo na ni kalawig ang Bombo Radio sa paghatag sang serbisyo sa inyo. So happy anniversary Bombo Radio. Ayo, sige. So sa aton yung mga kauturan kag sa mga kabombo naton, parayon ang paghatag namon iya sang serbisyo sa inyo pinagi sa pagdulong sang pila iya sa gihapon ka mga nagapanguna nga mga balita, no? Nga una gid ninyo mabatian diri sa Bombo, no? First, fast and right sa mga kauturan naton. Okay? Sige. So sa mga kabombo naton, anong mga nagapanguna nga mga balita subong yang aga nga aton iya nga tutukan una sa mga nagapanguna nga mga balita local sus na man tuya kahapon yan ng arado ang series basta sulod na gid na iya sang terminal ang mga wala ka namo nga mga nagapulungko nga mga pasahero gin pang arado to ya sang series bus didto sa may sa may Dumaguete Terminal, no? 3 iya mga kabira ng Samaron. Hibaroon tayo ng pinaka-latest nila iyang bulletin sining na disgrasya or pagka bunggo ni sa ila ay naglalapaw. Kita nyo man sa video ho sa pagka nablang kang ngilo, no? Inang supposedly maparking na gid na. Di takbalo kung ano natabo ni na dulaan preno na ano man ng driver yaman nga. Duway na siya, why siya ka nakaprekatar, no? Sige, kag subong man sa aton iya nga mga kauturan kag sa mga kabombo naton, dugang pa iya nga mga balita lokal sa kandunito ho may 53 anyos nga maginluthang patay sang wala pa makilalan nga persona. Ibalon man naton sa dugang pa nga mga balita lokal, 22% na lamang, no, sang budget sang siyudad sa Bacolod or sang City Mayor's Office sang siyudad sa Bacolod ang nabilin humalin bulan sang Hunyo tubtob iya mga kabiran sa katapusan sini iya nga tuig. Samtang kahapon inaugural session man sa mga katapo iya sang sangguniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod. So ginpatpat man ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang 3-year plan sang probinsya sa inaugural session sang sangguniang panlalawigan. Subong man sa mga kabombo naton sa dugang pa nga mga balita sa mga nagapanguna nga mga balita pungsud no niyaton diskusyonan sa President Marcos nagsentro sa ekonomiya ang una niya nga cabinet meeting. Samtang ang inflation rate nagasaka na gido saka na sa 6.1%, no, kag nalapawa na sa diyang 3-year high record. Tinano ni sa mga nagapanguna ta naman yung mga balaklon. Masinaka na naman. By the way, may low pressure sa may area sa Eastern Visayas nagdala iya sang ulan kag pagbaha. Kag chikeron man naton sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, no, ining
natabo no nga pa mass shooting naman dito sa Chicago, Illinois. Grabe ti ang sospetsado na aresto. Ma-update kita ni karon no kay ti 4th of July sa mga kabombo naton. Ti kabalo ang Amerika yung wagi ga untat sila yasang mass shooting no. Sige, checkero naton karon ha sa aton nga Bombo International Correspondent direkta sa Amerika. Do kasadya gid sang selebrasyon kahapon sang Independence Day didto iya sa Amerika. Sige, initara na nga aton iya nga diskusyonan samtang kita rega pangalagad sa subong iya nga aga diri gid lamang sa Miyerkules naman yung edisyon sang aton iya nga paratuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sa mga kabombo naton, kamusta ka mo dira? Sa mga kauturan ta, nag-monitor sa aton na aga pa sa 630 kHz sa inyong siningatag sa iya ka mga radio dial. Nagaupod sa aton iya mga kabinan sa Facebook. Sa Facebook Live naton subong iya nga aga ha sa Bombo Radio Philippines special ining adlaw sa aton tanan kay kumbagati anibersaryo birthday sa Bombo Radio no. Amuning adlaw iya nga natukod ang Bombo Radio Philippines sa ika-56 nga anibersaryo. So sa mga kabombo naton, sa mga tagpalamati naton, amo ning ginahambal naton nga padayon kita gihapon nga masaligan ninyo sa source sa mga impormasyon, makusog nga content, patas kag independent nga pananawan no, maisog nga mga komentaryo no diri iya sa Bombo Radio no kag mga programa nga nagaedukar kag naga-earth entertain kadungan no sang pagpartner of course naton sa Bombo Radio sa local kag international news correspondents naton sa bugos nga kalibutan nga i-deliver sa inyo mga current events direkta no syempre sa radyo, mobile o kon wireless devices kag internet. Ang Bombo Radio ya nagaano samtang nagalakatang tiyempo, computer age na kita subong. Sang una batian nyo kami sa radyo pero subong yara naman kita sa mga pila naton ka mga social media platforms. Yara kita sa Facebook nga makitaan nyo gid kami subong no. Magluwas ang una nga nabatian nyo kami sa radyo ya hindi ka mo kakita kung sino mga personalidad nga nagahambal. Subong niya makitaan nyo na gid. Magluwas sa radyo makitaan nyo kung sinong nagawaragwag, sinong nagahambal sa mga sinong naga-deliver sa inyo sa mga balita pinagi sa aton sa Facebook, no? Kag of course sa aton nga YouTube. Syempre ginapangunahan kita sa aton nga presidente kag CEO nga si Miss Margaret Ruth C. Florete, no? Sining 56th anniversary sang Bombo Radio Philippines, no? Of course, sa aton iya nga chairman nga si Dr. Rogelio Florete, no? So, ang hambal ganin ni Margaret Ruth Florete nga makabig nga notable year para sa Bombo Radio Philippines ang tuig 2022 bangod sa madamo nga rason. Ginadumdum diri ang pag-initiate sang network bangod sa blessing sang founder nga si Don Marcelino Florete sang 1966 kagin pasa ini sa of course sa bata niya nga si Dr. Rogelio M. Florete nga mong amay ni Miss Margaret no Ruth Florete no ti bangod sa efforts ni Dr. Rogelio Florete nag-expand pagid sa mga kabombo naton ang network sa 31 ka mga makusog nga AM kag FM stations kag padayon sa karon nga nagatubo kag naga-operate sa bugos nga pungsod tubtob sa nalabot na sa karon ang ika-56 from July 6, 1966 until now July 6, 2022 and counting of course 56 na katuig ang Bombo Radio no so sa nagdigad iya nga mga tinuig ang Bombo Radio Philippines ang nag-agi sa dalagko nga mga pag-bag-o amo nang hambal naton kay sa inyo sang una mabatian nyo kami sa radyo hindi ka pakbalo kung sino mga tingog batian mo hindi ka pakbalo sino mga personalidad sa likod pero subong niya may mga pagbago kita may mga innovations kita kangay isang digitalization production restructuring ka global reach na gid naton niya bangod sini nga mga development ang network ang mas nangin accessible kay of course mas nangin efficient kita no sa kumparar pa sa mga nagliligad no nag-adoptar man kita no ang mga personnel sa padayon iya nga pagbago syempre we have to adapt no kag paagi sa nasambit iya nga corporate culture kag mindset
ang Bombo Radio Philippines ang nangin resilient, no? Agod malampawasan ang mga pagpanghangkat sa mga tinuig, no? Sa aton iya nga mga kauturan, no, syempre parayo ng aton nga maayo nga serbisyo, no, nga sa mga kabombo naton, sa mga valued listeners naton kag viewers diri man sa Pilipinas o kon abroad, no, parayon gid ina. So nagapasalamat gid kita sa inyo sa daw adlaw ninyo iya nga pagsuporta. Syempre without you ang Bombo hindi man ni mag-grow sang amos ni, but because gasalig kamo, gasuporta kamo, so ari kami, no, padayon nga nagaupdanay kita, mas nagalapad ang aton niya nga reach, ara gid kamo sa gihapon nga nagaupod sa amon halin sa radyo, no, padulong sa aton iya nga mga digital platforms o sa social media platforms, no, sang Bombo Radio Philippines. Okay, so saliwat, happy anniversary, happy birthday, no, Bombo Radio, happy 56th founding anniversary. Subong nga adlaw July 6 na 2022. Ayos? Okay, sige. Subong yang agagahan ta pa ni bala diskusyon. Ano man natabo ya Bombo Kim? Chikero naton. Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Ang bal ko na ganina naman natabo yang nga nangarado to yaya ang Ceres bus. Abi mo gani kasi sulod ka na sang terminal do ka nami isang pungko mo. Mga tawo to bala sulod sang terminal sa Dumaguete na man yang ng alalawas yang supposedly mapark na nga Ceres bus alalawas sa iya kag ginarado yatong gapulungko nga wala ka why man ka namo. Syempre do ka first time man bla nga natabo ang disgrasya tuod, no, hindi ka gid kapakot. Abi mo sa safe ka na nga lugar. Gali iya posible madisgrasya ka pa, ay grabe man niya, no. Do blang katanaw ka sa video, ngilong-ngilo gid tanawon Bombo Kim, no, ang mga pasahero ya sus nagdalasok ang sa front bala nagdalasok ya sa dalom sa uluhan sang Ceres Basti. Ginapasalamatan naton kay nga hambal didto iya sang Ceres, no, through Miss Jade Ceballos nga mga samaron pero hindi man patal kabay pa tatlo. No, kay sila gid ni yung tatlo sa unahan ning mga pasahero, may tigulang pa blaw, no? Tamaan ka sakit man eh. Pero chikeron tabranay, una nga hugnat sa balita sa patrol. Laban-laban ni way gini may magsarakay na ni way man ni magpulungko sa tubangan ni sa natabo ni sa Ceres mo. No, sa tubangan dabla sang ginastan bayan kay ti mabasakay ka. Chikeron tabala again. Una nga hugnat sa balita sa patrol subong yang aga ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, good morning. Good morning live kita subong sa Ceres Terminal, no, diri sa northbound palang area. So Bomboan ang sitwasyon diri subong pertigid ka matinong pa kay kaaga pa, no, kaga ang mga lalabay gid mostly mga jeep kag mga taxi. So, ang aton sa mga Ceres bus, nag-aamat-amat naman niya baba. Pero ano pala nakita ko mga duwa kabilog, isa kabilog nga nag-abot Bomboan coming from North Negros, no? So, diri sa ako nahamtangan, arig ko di Bomboan sa gid na yon sang ila building. So, wala pa ako kasulod sa entrance, no? Kag sa natabo kagapon nga aksidente drigid mismo o kon sa Dumaguete bala sa ilagid mismo sining terminal, no, sa Dumaguete natabo ang aksidente sining kabihinan sang isa ka Ceres bus Bomboan. So may ara dito mga pirason, no, nakita man naton ang video kag actually viral siya subong, no. Oo, grabe yung pag-viral sang video mo. Sa CCTV, capture sa CCTV, do ka makambal do ka ngilo, do hindi mo maintindihan ang imos ni nga nabatsyag, mambal ka na gani ya Bombo Grace, mahambal ka nga sa sulod ka na sa terminal, safe ka, gapulupungko ka, aradoon ka pa imo gali ya sang Ceres bus na anuman. Yes, Bomboan, ang natabo kagapon very unexpected para sa aton tanan, no, nga especially nagasakay kita sa Ceres bus, no, ang kalabanan diri sa aton sa Negros Occidental nagabiyahe man gid
kag nagasakay no sa Ceres bus. Do naging partner na siya naton mamuan kundi kaya padulong no. So diri sa area bala mamuan no, sample diri sa Bacolod City compared sa Dumaguete City. May aragin man na pulongkuan no nga magahulat ang mga pasahero no sa ano na siya left and right na siya bumbuan mo kun diri no sa terminal diri sa northbound. Left and right na ang nakaplastar ang mga seats no kag masami may mga gapungko ginadaya ko hindi pasahero may ara drivers kag may ara mga conductors no. So ang distance bomboan syempre hindi siya lapit-lapit malayo siya sa kung sa diin bala nagapark ang Ceres mag-abot o kung manuglakat no may mga gutter na nga nagapugpong actually. So kagapon ti unexpected ini kinakita sa video nga gulpiada lang siya nagdiretso no kang nang lasak bomboan no ang ining Ceres bus nga may driver man gani actually no kag ang conductor dugulpi lang to na naod ang conductor tong naglumpat nga makitaan sa video bomboan conductor to no posible no kay may ano na siya naglumpat nga syempre ginervyos man siya mo. Oo, na may bag siya, no, nga ginasudlan bala sang kwarta, akong ticket man, no. Muna. So, ang mga pasahero dito, mga more or less, makita ta sa video, mga more or less, mga 10 kabilog bang kay baliban sa pungko, mga unahan, no. Mayara pagid sa likod, nga nagapungko. So, kakas gito ya ang bangko no? Gani man kita anta sa video Bombo Grace do kangilo nga do hindi mo maintindihan na nabat siya mo kaing sa unuhan nagdasok gito ya sa idalom sang bus mo yes tapos atong sa mga likod to tidodugin sudsud lang to pero wise laya nagdaladasok ang ining tatlo gid ning ka mga biktima ni ho amo gid ang ano ni gani ang nagkaladus-dus nagsulod sa idalom. Oo. Kang ilog ito makita mo sa video babaan yung mga video na pasa-pasa na ni no kag na-post man gani sa mga social media dasig kadamo sa mga nag-react no kay tungod nga pertigid bomboan ka dasig man bala pag ano ni sanganan makita ta araw na dasig sang pag-abante sang Ceres bus nga naglapaw gid sa iya sa nga parkingan. Ate ang mga pasahero ni bomboan syempre kung pasahero ka relax ka da mo sa mo nga time relax ka gauyat ka sang imo nga cellphone kalabanan daan sa aton nga gauyat gid sa cellphone samtang gahulat sang biyahe ta no kag ang iban mga ano pa lamharon pa ni bomboan? Oo, wala ka imo ka namo ang mga kabataan gid ni gani ang mga nagkalabiktima diri Bombo Grace no. Yes. Pila ni ila edad 14 anyos, 12 anyos kag 7 tuig kay mga bata ni sa unahan ho. Oo. Kaluoy man ni sa ila, may ilang mabuan kay nara man sang press release no nga ginpagwa ang Ceres Bus Company o Conabaya Car Transit Incorporated nga wala man sang lala nga injury no kabay pa kay ila na version Bombo Grace mo kabay pa tuod nga nagahambal sila sa matuod nga hindi blalala no. Okay. Ay hindi mapatihan. Oo. Kay imaginable nga araduhon ka imo ya sang Ceres Bus. Nano man yung natabo ni driver nga ni 43 anyos so malang ni siya gani no. Taga Santa Catalina no sa Dumaguete taga Dumaguete man siya ti ang ruta niya ni Dumaguete Bayawan vice versa ay ginambal sa iban nga posible kapoy basi na tulugan ano to nadulaan preno mga musna to kadamo lang sang kun ano gid man lang natabo dari Bombo Grace. Mga possible pa na actually nagapadayon sa pag-investigate no ang Dumaguete PNP sa natabo nga aksidente kakapon. So kuan taman ni karon sang update kay sa initial pa lang bomboan gani no 15 anyos na ning driver sa company. Why man sang record gani sa mga major accidents prior sa ning aksidente. Na-awardan pa ni siya gani nga zero accident incentive. Kay accident, gina-awardan ka. Kung na sa na-awardan, babuan? Oo.
during the na bag-o lang gid siya na awardan tinano man ti do ang disgrasya to hindi ka gid siya kapakot kung ano man gid ning natabo ni sa driver ni or gulpi lang dayos ang preno or ang hindi man guro nga do hindi maayo maintenance ang bus ni nanong pagkahimtang ni. So, bambuan, amo pa na ang investigahan, no, further investigation ni ang pagtigayon nun kay hindi ni maayo. Amo na ang imo nga pagpark. Why man kuno pero hambal sang series, why man kuno malfunction sa ila makina kun ano da? Mabal-ala na bambuan sa investigation, no. Kung amo na ilang ang ilang hambal, no. Pero yes, si pagkit dapat investigaran gini sang maayo. Paamo na ilang nga gina-push mo ano kung ginahambal nga ginapamatud-an nga wala ni isang malfunction sa ila sining nga makina man anong tana i-hold ta na ano kung patihan ta subong di magawa man syapon ang investigation no sa mga kapulisan ta kay there is something wrong gid mamuan kay makita ta gid sa video nga may may kapaltahan man. Oo. It's either kung why nagmalfunction tinano natulugan na why siya dayo nakapreno kay nag-awas gid siya dasig hindi man pwede nga dasig padlagan mo da sa sulod kaya ka na sa sulod sa terminal. Kaga syempre side ka duwa ka side nga babo aton man nga neutral ka lang subong no kay wala pa nagwa ang tutuod nga kung anong ginatabo no kag kung ano diri ang ara gid sa investigation kay padayon pa nila karon. So ang standard ka service company o kon Vallacar Transit Incorporated nga wala sang malfunction kag ang driver nila 15 years na nga nagaobra kag zero accident incentive na awardan siya pa mo So may mga witnesses man sa terminal kuhaan pa na sila sa mga infos kag mambuan kasami tayo daan mag-abot ang series pass kung diin ka padulong kita mga pasahero kung wala nagigani sa lakyan bala kung amo na lang series ga ano man ta mo duga sulong matabladayon pero syempre gapahigad-higad man kita amo lang nagaling na tabuan no kadamo sang mga katawhan nga nagasulubong no sa sini nga series pass during that time. Oo. Pero atoya ang nagatililindog nga to tinong kapahigad to ya ang mga wala ka namo nga nagapulong ko amo to yang ginarado niya ay disgrasya gid tuod Bombo Grace no hindi mo gid mapaktan no that is why nga dapat maimbestigaran kay the first time man nga nang arado ya sa ang series bus nga ni didto iya pero didto sa Dumaguete kabay pa pahilayo lang gid nga same thing amo man bla pahilayo sa iban nga mga terminals no kag sa mga drivers naton ti alerto gid kunano dira no kay kabudlay-budlay gid sang disgrasya nga ginatawag anyway. Bombo Grace, okay maraton niya nga tiyempo. I mean, wala gaulan subong, no? Mabaan, wala gaulan. But, perti kaya, diri sa gwa, no? Diri sa terminal. Kaga, wala kita bituon nga makita sa kalangitan. So, nag-aabot na gid no, ang season sang tig-ulolan. Mabaan. So, walon kita sang mga payong kag ko ano nga maka-protect sa aton sa sining pag-ulan-ulan. Okay, sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, pamuan. Ini si Bombo Grace na batang nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa unang nga hugnat sa balitang hindirong sa aton subong yang agadri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Reports First Edition. Syempre, ang natabo ni sa may Dumaguete, no? Sa may terminal, ang statement dari sang Vallacar Transit Incorporated Dumaguete branch sa ning aksidente nga nagluntad sa Ceres Terminal kahapon Martes sang udto kibot man sila syempre ang Vallacar Transit kag nagasympatay sa mga injured families. Ang driver has been serving sunugani sa Vallacar Transit for 15 years. Tugay na and wala sa mga record sa mga major accidents. Prior sa aksidente, ang driver was awarded pa sa zero accident incentive.
Ay sa 15 anyos niya sa kumpanya, wala siya aksidente. So, pero ang families, no, kag ang riding public, gina-assure nga, syempre, ginatipan to mga injured to, pero ang mga injuries nila, hindi man life-threatening. So, gina-take care tong ila sa mga ni, sa ilang initial nga investigation, na found out nila nga ang unit involved sa aksidente, wala man nag-experience ang any malfunction. Isolated lang kuno ini nga kaso. Kaya ko first time no, nang Ceres bus nang rado, kaya imo iya sa naglalapaw ka to sa imo nga supposedly parking space mo, parking area mo, naglalapaw ka, doon nagtumbo pa siya, nag-arado sa mga bangko, to nga nagapungko ang mga tao, no? So, sa yari ni karon sa custody sang Dumaguete PNP, ang driver, kag tiga-conduct pa sang thorough investigation, ano gid ba lang natabo? Ti kung wala nag-malfunction, kay nanuman, napiyungan, nakapoy, nakatulugan, nag-text, ano natabo sa driver? No? So, kay Manti, makaluluoy man gidyak tama tong ining mga nagkalabiktima man. Sus, ang nervyos pag ito sa iban nga pasahero, hindi hamak. Makon mo yung nga nagkumakita sa video ho, nagkakalakakas gidyang bangko, nagsuluhot sa dalom yung mga tao mo. Pipilagid nisla. Ti ang driver sang bus, si Joby Lahos, 43 pa man lang siya gani. Iba na maharon pa Bombokim, sa Santa Catalina. May rota ni siya, Dumaguete, Bayawan, vice versa. So, amo na, kita natin sa CCTV footage nga wala nakaprenong driver. Pag abot sa terminal, nagbunggo siya sa mga nagapangko nga mga pasahero. May isa nga naipit sang goma, gani napilitan ang mga lalaki ni sa sulod sang terminal nga ibayaw ang bus antes ginpaisol sang driver. Agud nga makuha, makon mo yung nagdalalasok ka imuyas guma. No? Ang pilason, mga pilason diri 14, 12, kag pitok tuig. So, 10:30 ni sa aga natabo, sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo. So, pag, amo ni, 10:30, amo tong awarding nila nga zero incentive pa tong zero accident incentive na awardan pa yung driver las 10:30 sang aga. No? And then, pagkaudo mo to yung natabo, na naman, na-overwhelmed siya sa iya award na hindi ka gijak pakot tuod sa disgrasya ba o pahilayo lang. So, ang makitan sa footage, mahinay man lang dalagan, 10 km per hour ang padalagan sa driver. Kaya hindi ka kapadalagan, tasig, kay sulod ka na terminal mo. Di mayo gid nga amuna, ano? Kay kung sigsus na lang paglalabog sa to. Kabay pa, no? Nga makagwa na to gilayon, ang mga nagkalabiktima, kabay pa. Hindi na masulit ang kaangay siniya nga insidente. No? Wala kay muya ka, hambal gani Bomboki, mabi mo na safe ka na ya kay ara ka na sulod sang terminal. Disgrasya unay gid na, no? So that is why nga we have to be very careful gid. Ang mga tao siguro subong hindi namin mention din, hindi na sila magpululungko sa unahan ni nga parkingan de bla. Hindi na guro iya nga pululungko. Da ka man balay na no ni kay hindi tayo safe. Tapos tikabay pa sa sulod sang terminal, kay kung tan-awon mo, why tuod sa pasahero, balakag sa bus, makita nyo na, why isang barikada, no, inang wala ga separate black, hindi syempre, why na isla kaprekatar nga mo ni matabo. Pero, gali, baloon ta ko na nung may innovate, may ihimuon dira bla ang sere sa sulod sang ila terminal, nga butangan na lang gid na barikada da, para if in case may bungguan bla, pahilayo lang, no, ang bus antes nga magbunggo. May na lang ni kung pader bunggoon nila kung ano, dasan sa bunggoon mong tawo. Kaya ang kabuhi isang tawo, isa lang, kinanglan nalungan taman. So, mahimo sila sang measure pagid, no, nga para hindi nagid masulit ang iniiya nga natabo. Okay? Sige. Mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton nga paratuntunan, kanto tanay sa Amerika, kaya yung shooting man to sa Amerika, hindi man niya magwanta.
Particular to sa Chicago, Illinois, grabe. Ang mass shooting, hambal na gani, ang access abi sa armas ang tao, to high-powered firearm pang gingamit, ha? Pero, bago lang, Independence Day celebration. So, subong to sa Amerika, July 5, bago lang natapos ang July 4, no? 30 parada gid sa 4th of July parade sa Highland Park, no? Sa mga kabombo naton. Sa kadungan sa Independence Day celebration sa Amerika. Kaya kung mag-Independence Day celebration, syempre may mga aktibidades man sila. It's a holiday. Sus na no, maning papansin, maning suspetsado. No? Damo-damo sa maron, no? 30 ka mga tao ang samaron. 5 ka mga biktima. Gilayon yung ginbawian sang kabuhi mo. Kaya ba mass shooting? Diskusyon na natin. Sa aton lang, nga pagpanumbalik. Dahil kida, stand by. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo ini ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO na ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar. Tunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition kag padayon niyo kaupod subong iyang aga Bombo an Sindol Sorilla. 3 minutos nang nagkaligad sa oras nga alas 5 sa aga chikero naton or kadto kita na ibala sa Amerika. Bago lang gid natapos ang ilaman nga Independence Day celebration. Sa Amerika yate syempre pag Independence Day magluwas nila sa Thanksgiving man nga ginapatigan Independence Day no holiday. Ang mga tao to tinagatipon-tipon, party-party, may mga parada, may pilaya sa mga aktibidades. No? Masubo lang gidya because hindi gidya mass shooting, no? Hindi gidya bla untat-untat na siya. No? So ibaloon naton ble ang assessment sa bago lang natapos nga 4th of July ang Independence Day sa piyak nga linya mangin kaupod naton ang aton iyang aktibo man naton nga Bombo International Correspondent direkta sa Amerika Sir Nor Moranya. Sir Nor, maayong aga sa imo upod mo diri si Bombo An sa Bombo Radyo Bacolod. Good morning Bombo Erlin. Good morning sa Bumbuan. Sorry Bumbuan, good morning. Good morning sa tanan nga tagpalamati sang Bumbu Radio, especially sa mga live streamers sa Bumbuan, si Father Ernel Larida dira sa Maaw kag si Larry Tronco sa California, manong Boni, manong Lani Briento sa New York, kay si Rehelico sa Chicago, kag si Alexander de la Cruz sa Hong Kong. Bumbuan nagapamatig sila subong sa live streaming. Alas 4 sang hapon diri Bumbuan sa Houston, Texas, July 5. Kag mainit ang panahon Bumbuan, 96 degrees Fahrenheit to 106 degrees Fahrenheit. Mainit 32 to 42 degrees Celsius Bumbuan. Shadowy mapaang ang panahon Bumbuan. Hindi pa man mag-abot sa ang Amerika sir, naga-heat wave man. I mean, grabe ka init. Kung amo lang gid ng maximum sang init kay dito sa Japan naga-heat wave sir mo? Yes, Bumbuan sa 2 weeks ago o 3 weeks ago naka-report ko kay Bumbo Erlin pati sa heat wave kay wala pa yung mag-summer Bumbuan. Nag 2 times na kami diri nag-heat wave although nga sige-sige ini ang init diri no ng periodic ini siya kag cycle ini siya Bumbuan pero kung gisabla Bumbuan sini nga tuig daw to kalain no global warming naging temprano pa nag-heat wave na Bumbuan kag kada tuig Bumbuan may mga casualties kana yang heat wave sa diri sa Amerika 1,300 ginapirmi nga kalamatay sa heat stroke, sa mga dehydration kag sa mga iban nga klase illnesses regarding inline sa heat wave Bumbuan. Sang una sir, nagligad, I mean subong niya do medyo nagaganagan ng init, hindi na siya do naapektuhan, why man sa man naapektuhan gid nga tawo sa subong. Yara gid Bumbuan. Everyday Bumbuan. Subong kapas as I said, gasugod pa lang kami sa summer. 3 weeks pa lang ang summer. Wala pa kami bagay magtunga-tunga Bumbuan sa summer pero kadamo na sa mga heat related illnesses sa Bumbuan, especially ang heat stroke gid bla Bumbuan. Everyday gid Bumbuan. Ara ginaya sige-sige ginaya Bumbuan pero kung magtupa gid ang heat wave na ginatawag kiti may warning man sa mga cellphone namo sa mga computer nga
today heat wave gidya. Ti heat wave gina ya bumbuan taas gina yung temperature. Actually subong bumbuan duwa pa. Alas 4 karon pa ni mga alas 6 gidya mag-peak gidya ang kainit no nga 106 or 42 to 43 degrees Celsius bumbu. Ando sa likod sang air condition bala bumbuan nagabuga nga init nga ano nga hangin bumbuan pertigid ang init tungod sa humidity pagid naga ang index nagataas pagid bumbuan. Oo, especially mga tao di sa Amerika hindi man gid siya sanay nga grabe gid sir nga kainit mo no kay syempre tugnaw da iya. Yes, bumbuan extreme bumbuan. Kung tigtulugnaw pertem ka tugnaw below zero man. Negative 10, negative 15 kung tigilinit bumbuan nagarabot na kami 45 degrees Celsius pertem na bumbuan kainit. Amo na bumbuan nga ang mga tao diri extreme man ang mga maminsaron nagagapaniro bumbuan nagalain ang gulos ng mga tao diri bumbuan. Grabe ka extreme gid tuod sir no nagliligad lang tong mga interviews naton to sa mass shooting ya. Why gid gin palampas ang 4th of July naga-celebrate kamo sa Independence Day ti may mass shooting naman sa Chicago, Illinois sa pinaka-latest update ang suspect na dakpan na gidman sir Nor. Yes, bumbuan nakahalanusbo nga 4th of July during nga news amon kagapon bumbuan no. Actually bumbuan as an overview bilog nga weekend sang long weekend ini mo halin sang Saturday, Sunday nga bakasyon bumbuan kay ti kagapon July 4 so Independence Day bumbuan long weekend halin sang alas 11:30 sang Biyernes sa alas 11:30 kagabi bumbuan across America bumbuan ang shooting incident 540 bumbuan kabilog. Sa 540 ka shooting incident related na sa bumbuan sa tungod sa long weekend nga July 4 516 dira ang injured kag 150 gid ang nagkalamatay bumbuan dala na ang natabo sa Illinois bumbuan. Grabe. Bumbuan ang pila come again sir pilang sa 500 pila 540 ka shooting incident across the US. Bumbuan. Pilang patay? 159 bumbuan ang patay na nga fatalities gid bumbuan kag 516. Halin lang na nga record, nagsugod ano sir nga record? Nagsugod din na bumbuan sang alas 11:30 sang Friday. Kag nag-end kagapon July 4 Monday, 11:30 man buman so amot singon long 72 hours bumbuan nga span of time. Amoy na usual ginabumbuan nga kada long weekend kung may celebration or may holiday bumbuan nagakatabo gid ang klase nga mga insidente bumbuan. So kagapon niya makahalanusbo kay ti parada bumbuan. May isa ka malain naman to nga ulo nga tawo kag naniro sa bumbuan. Grabe sir no, nga aman di ba sang nagligad pa lang atoya ang tong nadiskusyonan manaton tong bata patugani ang sa school to bla nga ma-shooting ti daga ano man ganing gobyerno nga ti dapat ma-address pero hindi gid gapon makontrolar. I mean sir Nor, meaning to say wala gid hadlok ning mga tawo ni dira halog na gid lang gid sa gihapon nga makapatigayon sang mass shooting dira sa Amerika. Yes, bumbuan according sa isa ko nga ginano nga news bumbuan ini nga mga nagakalatabo subong sa US bumbuan tungod bala sang plastada sang US nga accessible ang wholesale kag ang liwat soliton kuno man ang mga values sang mga tao diri bumbuan. Ang ini nga klase sa mga insidente could happen anytime and anywhere bumbuan. Apang bumbuan makatilingala lang bala kay ining Highland Park bumbuan nga lugar. Actually hindi ini sa Chicago no part babaw ni siya nga dutay sang Chicago nga Metro Chicago 30 minutes away from the city of Chicago. Nami ini sa bumbuan nga lugar siya nga lugar ang Highland Park. Daw Amerika gid bala bumbuan nga setting bala damo di bumbuan nga mga sine ang gin shooting sine kay nami gid bumbuan agatubang ini siya sa Lake Michigan dako na siya nga Lake Michigan to Pilipinas kadako nga lake. Peaceful nga lugar bumbuan laban ni dara mga puti 90% mga puti. Ang media ang ilang ang mga tao dira bumbuan mga edukado mga 40% bumbuan mga degree holder. Degree holder ang sila mga nakatapos college kag nag-ambot sila mga nag-obra gina sila nga mga mayo. Damo ibumbuan nga mga sine gin film dira gani ang iya risky business ni Tom Cruise ang Home Alone
Paborito ko. Kadamo lang bumbuan, Oo. sobra po kapilog ng mga sine. Nami gina sa bumbuan. Kay kanami ang park gina-imagine ko pag hambal mo Home Alone, sir. Dira na gali gina-shoot kanami nga lugar. Yes, bumbuan. Actually, may lista ako sa mga sine daw. Uncle Bank, Home Alone, Ordinary People, Ferris Bueller's, Weird Science. Bumbuan kadamo sa mga sine nga mga kay nami sina nga lugar ang Highland Park. Syudad ni sa hindi na siya park bumbuan. Highland Park ina siya nga syudad. Nami nga syudad, kahili kanami, peaceful mo gani nga hindi pagpati bumbuan ng mga tao nga sa of all the places anytime anywhere nga matabo ini nga klase sa mga insidente dira pa natabo bumbuan nga ang mga tao dira kilalanay. Naga-celebrate sila Christmas, naga-celebrate sila parade gid ako may mga kanami kita mo sir ma-interrupt ko sir, kita mo may 4th of July parade gid sila ya. Yes, bumbuan may 4th of July parade gina sila bilang bumbuan ina nga community. Kilalanay sila bumbuan mga kilalanay na sila mga nami ina na mga pangabuhi bumbuan no. Ang median income nila 150,000 a year. Kadako na bumbuan 7 million sa isa household ang income mo kung sa aton pa. Nami mga buwis na tao kag mga kilalanay sila naga-celebrate sila bumbuan sang mga parada gina o Christmas or Thanksgiving or kung ano man ang mga national event bumbuan. Nauntat lang bumbuan sang 2019 pag COVID kag subong nagbalik naman kag sa sini pagbalik nila amo ning natabong buwan may isa ka lain ulo nga tao nga ang ngalan niya si Robert Crimo III, Bobby Robert Crimo III, 22 years old. 22 lang. 22 pa lang bumbuan kag ini sa bumbuan do ano ni siya bla do rapper ni siya bumbuan no sa itsura makita mo siya. May mga violent na siya nga daan nga daw nga nakita siya blas ang hubin pa siya bumbuan. Kagdason ini nga ay ginhimo ya daw premeditated na weeks before pa lang 3 weeks before gin plano yan nagali. Tiki ang iya gamit sir nga armas high powered. Yes, bumbuan definitely bumbuan AR-15 automatic rifle bumbuan. The same bumbuan nga mga armas na sa Uvalde shooting to. The same no mga hubin ini sila mga tao or mga pamatanon para po maka-access pala sang pulis sa mga pusil bumbuan hindi pusil kundi ano gidya rifle gidya bumbuan nagsaka sa babaw sang building nga may access lang bala inablang ladder pala bumbuan sa mga fire exit or mga emergency na exit mo lang sagwa lang sa building bumbuan makita mo man na dira sa aton sa nagplaster kag naniro sa nagaparada kag mga spectators bumbuan daso pagkatapos siya paniro nag-blend man siya bumbuan actually nagbayo sa sang babae nga bayo bumbuan para di siya makilalaan kinamo ni siya tattoo sa guya bumbuan mo rapper ni siya ginplano ya gid maayo-ayo. Yes bumbuan tapos siya paniro to bumbuan nang naog man siya nag-blend siya nag-intra sa crowd nagabayo sa sang babae kag naglakat lang sa na-exit lang sa kay mga tao gid dinalakan man kadto sa lapit man lang sa iya lapit man dira sa parada kag nagkadpuli siya sa iya nga nanay nagulam sa sakyan niya kag ginkuha ang nagulam sa salakyan niya kag nagpalagyo bumbuan so 10:30 sang aga kagapon natabo sa dira nga area sa Highland Park Illinois kag ang iya ang pagpalagyo bumbuan ang hot pursuit siya almost 8 hours man kag nadakpan siya siguro mga 8 miles away na sa natabuan bumbuan nga lugar kag nadakpan siya sang kagabi mismo bumbuan nadakpan man siya kay una bumbuan ang ginbilin niya ang rifle niya sa insidente kag ang rifle gin ano dayon in-examine ba na forensic dayon sa mga authorities kag na trace nga ang tag-iya siya bumbuan mo to gin post dayon sa news ang isura mo buan kag may nanawag dayon after 8 hours ang alas 6 sa imedya na sang gabi na siya bumbuan nadakpan. Grabe sir no. Of all places dugin disturbo yagid ang Highland Park City gini sir no Highland Park. So yes, katahom nga lugar ginatan-aw naton iya ang mga pictures gani bla. Amo nang hambal mo that's why nga kadamo sa mga films dira nga gin-shooting kay taong-tahom gid nga lugar gid no. Personally nakakadto kagid diriya sir. Ano kalayo ni sa imo? Wala pa ko bumbuan hadto sa sina nga lugar kay layo na siya kun i-drive na siya namon halin diri guro mga 20 hours straight
drive. Grabe, no? So 2 days nga drive kung aeroplano mga 3 hours. Oo. Ang aton nga correspondent ka sa Reali kung nga pamati masubong taga dira gid na ya 30 minutes away lang na siya da Bumbuan. Oo. I'm sure nakahagto na nami nga lugar na sa Bumbuan daw typical America gid bla Bumbuan nga makita naton sa mga TV tada no sa mga movie ta nga ka peaceful nga lugar ka mga nami Bumbuan. So ang ginhambal bala nga anytime anywhere matabo ini nga klase sa mga mga trahedya pero hindi tayo hindi kabla makapati nga sa sini nga mga lugar pa nga even in the even in the most peaceful place dira sa Amerika nga ang tawo kilalahay ang mga residente dira because sambal mo gani sir kumbaga do nabilong sila sa do ka mga elite no nga class ng society tapos amo pa niyang natabo. Anong hambal naman niya subong sir sang presidente ni dira sa Amerika? Bambuan, parehas sa sentimento ang tanan-tanan nga mga tao dira no. Both politics kag both sa mga private individuals nga gakondinar kag nagakasubo gid sa mga sining nga hitabo kag Bambuan I think do na pamati ko sa news sa kagapon sa kagina daw wala basulay Bumbuan no kay ti daw wala na basulay kay unlike before nga dogin politicized pa subong daw wala na basulay kay ti both bipartisan Bumbuan sang last week si Joe Biden nagpirma no ang Democrats kay mga Republicans nagpirma sang legislation sa gun law Bumbuan nga i-enhance bala Bumbuan ang i-enhance ang gun control or ang pag-trace or ang background check-up sa mga gabakal sa mga armas Bumbuan especially sa mga 18 to 21 years old nga mga tinuga kag mga ex-felon Bumbuan automatic hindi na sila Bumbuan makabakal no kag mga may mga violence na nga dan Bumbuan kag ang state mismo intagaan subong sang gahom nga magbutang sang red flag kung sino ang ila kung sino ang lang mga kaduda-duda kag actually Bumbuan na last week lang after sa Uvalde massacre to may isa diri ka taga San Antonio Texas nga hubin man Bumbuan 18 years old nagpost sa iyang social media nga maniro siya ma-shooting siya dakop siya din Bumbuan at least Bumbuan na red flag siya padayon natap na I think that was June 27 Bumbuan. Tamaan ka ano ni gani sir tamaan ka subo ti kabay pa sir ang aton lang dira ti way naman sa may masunod no sa tamaan amo ni blang discussion naton last time bla sir sa tamaan nagidya calibrated ang paminsaron sa mga tao even 22 years old makapaminsar sa mga amo sini no budlay kaayo sir no ina blang amo hiding tutuod blang nga mahambal naton nga hindi ka kapakot kung gulpi lang basi may lain ulo da maniro because pahilayo lang diri sa aton sa Pilipinas duway man gid katabong mga amos na pero diri sa Amerika do ang paminsaron sa tawo do hindi mo gid mapaktan sir Nor. Yes Bumbuan naga ano sa gapon Bumbuan naga-inline sa gapon sa values bala sa hadlok sa Dios or sa mga tao bala Bumbuan nga walayo na gidya secular bala Bumbuan worldly gid or liberated gidya kayo bala nga wala na hadlok Bumbuan kun ano ang himuon nila so ang nanay sini Bumbuan Sir Nor nadula ka sir. Okay. Sir? Yes, Bumbuan. Okay. Yes, Bumbuan. Go ahead, sir. Ano to hambal mo, sir? Ang nanay, yes, sir? Singko Bumbuan, ang nanay sini Bumbuan sang assailant ni Bumbuan. Problematic man Bumbuan, no? Problematic man nga klase sang kuan, sang ginikanan, kag ang mismo ang iya tatay. Unlike tiya Bumbuan niya sang sa Uvalde, tiya nga shooting Bumbuan, hindi tiya problematic ang nanay sa to, kay gambal gani ang nanay, tiya nga ng paano ko mag-train ang bata ko kay nahadlo ko mag-train sa bata ko kay or magsaway sa bata ko kay dayon niya nakareklamo or ang sosyedad syado ka-liberated hindi na kami makasaway sa amon kabataan hindi kami makatudlo sa maayo kay ti mareklamo dakpon kami or akusaron kami sa gobyerno ini man Bumbuan niya ini subong niya ang kay Bobby niya nga assailant Bumbuan ang nanay mismo Bumbuan problematic man bla according sa news Bumbuan. Amo gani. So anyway, magluwas ni natabo ni sa Highland Park sa Illinois, sir.
wala naman no. Amo nang hambal mo sa from Friday nga report no kadamo-damo gid sang shooting pero aside from that sa inyong lugar da sir sa Texas kamusta ang nangin 4th of July celebration ang Independence Day? The same bumbuan. May mga shooting incidents man no. Ara kami permi bumbuan sa top no una-una ginang Chicago, Illinois gid 60 kabilog ang ilay ang ang ilang shooting incident sa whole weekend bumbuan. Kami diri kasunod kami ang I think ang sa California nga county to. Bumbuan kadamo gid ang Texas permi ari kami permi no may damo gid na bumbuan nga mga kinubog nga tiniruhay kada may mga celebration sa like this bumbuan kag kami mismo nga mga Pilipino ginahambalan gid kami diri nga as much as possible kung hindi na kami bala mag travel gabi bumbuan sang sina nga adlaw kay ang mga tao mga hubog na mga haras-haras kag kami ni Sarah personally sang bilog adlaw kagapon ara na kami sa amon balay kay naka-celebrate na kami sang Saturday kag sang Sunday bumbuan no sa amon man mga grupo lang nga mga Pilipino man nga mga medical people mga very close friends man nga mga Pilipino so nag-celebrate na kami whole Sunday and whole Monday bumbuan so kagapon tawhay na kami bumbuan, wala na kami naglagaw, wala ara lang kami sa balay kag naglantaw na lang kami sa mga fireworks sa mga lapit lang sa amon bumbuan no kay sa amon nga area pwede ka palupok mo sa iba niya hindi. Sa amon nga area pwede lang niya makita mo lang yung mga fireworks ang tupad namon balay palupok sila sa tunga sang dalan. Dalan ni bumbuan sa subdivision niya hindi dalan nga main street lo bumbuan. So yes, buwan sa muna di ang amon yang kagapon. Bumbuan. At least yes sir, part na gyapon sang paghalong nyo man. Because ginwarn na yung daan nga hindi na kamo sagi gwa or something like that. Yes bumbuan natimingan malang bumbuan nga ang July 4 Monday gid siya natuon bumbuan na so kung ang July 4 Sunday or ang July 4 Saturday automatic na ang Monday sina iya holiday man nagyapon wala na obra. Kag amo na yang tudo nga celebration natimingan naman niya nga ang July 4 Monday. So before sina iya bumbuan nag-celebrate kami nga dahil kay back to work kanaya pagka Tuesday bumbuan. So makapoy-kapoy na. Yes bumbuan. Oo. So may parada man dira kahapon sa inyo sir sa Texas. Sa Houston mismo bumbuan kadamo sa mga communities, damo nga mga unincorporated cities nga naga-celebrate bumbuan mansig-mansig. Diri sa Houston sa downtown namon posible bumbuan may aragid. Wala lang kami gakadto kay wala kami na hindi ko na type bumbuan nga mag bala kay kainit bumbuan sa dogi kapaang bumbuan no. Kung makita mo man lang sa TV ka na lang bumbuan kag naga-celebrate gid bumbuan, naga-celebrate gid ang mga Amerikano, hindi lang diri sa Texas kasi Houston as the whole USA as a whole bumbuan naga-celebrate gid sang sining nga klase sang kuan. Kay dako ini nga celebration para sa ila bumbuan ang significant kayo sang kuan. American gid bla bumbuan, purely American gid ang ini nga celebration bumbuan. Sir, ipamangkot ko lang, ang ining mga suspects bala or mga assailants sa mass shooting, ano ni ang American national gid ni sila kag mga puti gid ang ang rasa bala sir nga gaamo ni sila? 70% bumbuan or should I say 75% sa mga assailant nga nagahimo sang mass shooting gid bumbuan ga paniro damo nga wala ya kaluoy bumbuan puti gid bumbuan no? Caucasian mga puti gid bumbuan. Ini si Bobby ni siya si Bobby Crimo the third Italian descent ni siya diri ni siya na tao diri ni siya third generation ni siya bumbuan. Pro Italian descent bumbuan kag ang sa Uvalde bumbuan Caucasian man to puti. Kalabanan gid bumbuan nga nagapanghimo sa diri puti gid bumbuan. Tapos ang puti amo na mga Latino na kag jutay lang bumbuan nga mga incidents nga mga itom. Ang mga itom yung bumbuan mga linagsanay na ina sa dalan niya kag mga tiniruhay personal yung bumbuan or mga ganggang pro sa mga shooting bumbuan niya puti gid bumbuan. So ako na nga may diferensya gid bumbuan guro base sa lahi ni Blanila bilang European pa bilang nga mga
Oo. Mga colonizers pablabong buwan Oo. na pasapasa guro inabubuan sa nga gene sa ilabong buwan ang Oo. pagpaniro ang mass shooting nga wala kaduoy buwan. Gani. Do ka may lain sila yang paminsaron, imaginable lang bata ka pa imo iya maniro ka na. Yes buwan sa piyak man nga bahin jo tayo lang yan no edad lang ang buwan ginahambal nila conspiracy theory lang ni buwan no? Wala man kunya kapati ini ko na buwan mga halad ini buwan or mga daga or mga balos ini nga mga dakalatabo sa mga mass shooting buwan sa mga American Indian or sa mga natives before bla buwan kang ila lugar diri ginagaw sa mga puti o sa mga colonizers so tigin sumpa kuno buwan nila nga every time kuno buwan mahalad gid ya mass shooting gid mga kabataan usually ina ko conspiracy ja buwan nga churi lang na pero wala mo ko nagakwan gid naka-cater siya so do ka interesting lang buwan kaya timing na do ka tsakto man nga wala rason nga maniro. Wala rason bason mismo ina ang isang paniro buwan wala masalain nga background ko lang or ano lang buwan wala siya siling criminal record buwan po gulpi lang yang mabakal armas kag maniro do buwan po anong nasulod si anong nagahutik sila or auditory hallucination kung anong madaang nagahutik sila buwan. Every 4th of July, sir, sa eksperyensya mo sa tinuig ka na sa Amerika, every 4th of July, may kakatabo gid nga mass shooting? Shooting incident buwan damo gid no damo bumuan dire magcategorize ang mass shooting 2 to 4 kung tatlo na or 2 or 4 ang more than 2 or more than 4 ang nakalamatay sa tiniruway sa isa lang ka setting bumbuan mass shooting na inano ini bumbuan nga mass shooting bumbuan niya terribly pag ini iti mo damo ang Boston, Massachusetts ay dugang ko lang 2 years ago 3 years ago ang Boston, Massachusetts kun miyara na sila marathon kid nga daw ilagi na gina celebrate katong buwan katong nga gindalasa gin arado sang isa to ka terorista nga ginpinamumuan yo pinang salakay itong mga tao nga bumbuan nga nagkakalakwan to nga nagalalantaw so bumbuan daw terroristic nga kwan nga activity pero ini ang shooting ni ini bumbuan hindi na sila nga sa July 4 lang yun every now and then anytime anywhere could happen bumbuan. Okay, sige. Sir Nor, thank you so much for your time. Ikinhatag sa amon diri sa Bombo Radio, sir. Yes, bumbuan, happy birthday sa akon manghod nga si Julius Morania, si Rodilos Distrito, si Nanay Menbilos de los Santos. Ang bumuan nga pamati man subong sa aton si si Reheleco subong nga pamati gid sa aton si si Tatay Fe Tamisen kag si Nanay Dudoy Tamisen nga pamati man sa aton. Live from Houston, Texas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo. Salamat kid sa aton nga Bombo international correspondent direkta sa Houston, Texas, Sir Nor Morania. Imaginable yang mass shooting halinsang weekend sobra 500. Pag-abot ya halinsang Friday pa lang bali Sir Nor Morania. Pag-abot ya nila ya sa 4th of July 159 nagkalamatay na ha. Sobra man 300 sa mga nagkalasamaran. Could you imagine? Amo na yang tong kakatabo sa Amerika, no? In fairness, tamaan kalayo kung ikumpara naton diri sa Pilipinas. Diri sa aton niya sa Pilipinas ya. Although white taga-kalipay white na ginakalipay because nanto lang mga asod-asod mga shooting incident pero ina may ginatumod kablay nga tawo. Ato ya lala pag sa Amerika nya why kaya tawo yang hambal mo ti may agrabya agraan akig ka na sa iya tuyo mo na siya yang patso nang tuyo mo bla gulpi lang makadto lang siya dalan kag maniro palagpat lang nga paniro bla kung sino lang to yang patu kung sino lang na mapatay Grabe. So, hindi kinaya madula sa Amerika. Maski wala pa sang 4th of July, maski hindi pa 4th of July, maski hindi pa holiday. Kung abuton lang niya yung tao, imaginable ang assailant, ang suspect, 22 years old. No? Bakal siya, may high-powered firearm siya. Amo ng budlay. Ang access nila sa armas, Itedris Pilipinas, sulpak-sulpak na katiyawan ka pa, hindi ka pwede makaposes siya sang armas unless nga di ba may permit ka gidya to carry or to possess ng firearm nga ina pero dito ya pwede lang ya pwede ka lang ya kabakal do ko ordinaryo so mo man ang epekto no pwede ka lang imuya maka kun abuton ka imo ya kag gusto mo ya maniro ka lang ya
So kaluluoy ang mga tao, no? That's why nga hindi balaya safe. Taman gidya ka budlay ya mga kabinan ang sitwasyon mga amusina, no? Amoy na to yung katabo sa sa Amerika. Ang paminsaro niya sang tao ya hindi na masaway kay tamaan na gidya ka liberated bla. Di ba ang Amerika hindi mo na gani Islam pa. May mga tao gari nga sa subong niya nagaganhagan ng COVID, way gini kastuksok face mask, hindi siya mag face mask mo. Ma-wild siya, marali siya kung pa face mask mo. Marali na siya kay tamaan ka liberal blang paminsaron, mas grabe gidya ang ilang na blang paghatag blang pagtamod sa liberty, sa kahilwayan nga ginatawag. Democratic country mo amo sina, pero kung sa sobrahan mo man katama blang duway ka na may ginasunod kay feeling mo diretso ko na ya pa gusto lang kuya. Pero you have to remember sa ato niya sa diri sa kalibutan niya, kung may diretso kang isig mo preho may diretso man, pero amo na to yung kabahin na blasing ilang kultura, no? Tamaan ka liberated, kita mo gani ang abortion, mayo lang gani na overturn man tong desisyon, pero amo na ka liberal ang paminsaron sa mga tao dito, no? Dito sa Amerika. So kabay pa na yung pangamuyuan, taway na may masunod nga ma-shooting no nga matabo man dito, no? Nagdangat kita sa oras 32 minutos na nakaligid sa oras nga 5 sa agayari na aton mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas, welcome and good morning. Maayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat, maayong aga man sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sa mga balita na Mondrea sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una ay ining natabo blato sa Dumaguete sa terminal bla Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nga ang bus driver to gulpi lang wala ya kanamo ginarado yaya ang ang mga nagapulongko nga mga pasahero sa sulod iya sang Dumaguete Ceres Terminal nga supposedly ma-parking na bala kun tani 43 anyos pa man si Lobby Lahos sang Santa Catalina ang rota niya ni Dumaguete via 1 vice versa. Teng hambal diri sang Valia Car Transit Incorporated through Ma'am Jade Civalios ang iya lang media relations officer nga 10:30 sang aga bago lang ni siya nakakuha sang iya nga award bala sa company Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nga isa siya sa mga driver nga wala zero accident, no, incentive. Isa siya sa mga driver nga wala gidya wala gidya aksidente sa sulod sang 15 anyos na sa kumpanya. Sus, pagkauddo mo ni natabo ti tatlo gidya ka mga pasahero subong landing sa hospital, no, lunsay pa ni mga in minor de edad 14 anyos, 12 anyos, 7 ka tuig nga bata. Pero ang hambal diri sang Valia Car Transit yara naman sila sa estable man nga kondisyon, hindi man life-threatening tong mga pilas nila nga naangkon sa lawas. Kag sa initial investigation, wala man kuno sa mga malfunction ang makina, no, sang Ceres bus. Kag subong man sa dugang panamon nga balita, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, patay ni ang 53 anyos nga mangunguma matapos giluthang sang wala makilalan nga persona sa Sitio Bali, Barangay Agboy, Banwa sang Candoni, probinsya sa Negros Occidental. Kay sa interview diri sa Bombo Radio sa kay Police Major Ronald Santillan, Acting Chief of Police sang Candoni Municipal Police Station, ginkilala ning biktima kay Angelito Chavez, 53 anyos, kag residente sang nasambit iya nga lugar. Sa dugang panamon diri nga balita, ang kundi bag-o ang administrasyon ay baluan naton, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas diri sa may syudad sa Bacolod. Ti kahapon sa ginabuyagyag ni Attorney Bong Dilag, ang spokesperson ni Mayor Albi Benitez, nga 22% na lamang sang budget sang City Mayor's Office ang nabilin nga pagagastuhon humalin sa bulan sang Hunyo. Depleted, halos na ubos sang previous administration. Sunod diri kay Attorney Bong Dilag.
Kag subong man kahapon inaugural session sa makatapos ang sangguniang panlalawigan man sa probinsya sa Negros Occidental. So ginpatpat ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang iyaman nga third year plan. Re-elected man ni si Gov no sang probinsya sa sining inaugural session sang sangguniang panlalawigan sa Capitol Session Hall. Di amo ni so far mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Bombo Radio Bacolod, sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning man, Bombo Lindsay, kag mayong aga, Bombo Radio Western Visayas, sa amon dire mga balita syudad sang Rojas, kag bugos nga probinsya sang Capiz. Kahapon man nga adlaw sang Martes na hapon, ginpatigayon man ang sesyon sa sangguniang panlungsod kag panlalawigan. Kung sa diin ganit sa panlungsod, ang amon dire nga Rojas City Mayor sa gihapon si re-elected Mayor Ronnie Dadivas kag mga pila ka mga bag-o nga mga city councilors kag diri naman sa may bahin sang sangguniang panlungsod or panlalawigan ikahapon man nga adlaw nagpahayag diri si Governor Fredenil Otto Castro nga ti ang mga nakaninyada ng mga programa sa probinsya sang Capiz ang pagpadasigon nga padasigon nga ipatuman kag ginapangayo niya diri nagalaom ni siya nga pagabuylugan siya no nga sa mga katapo sang legislative department or mga sangguniang panlalawigan. Matandaan nga ti sang nagligad ng administrasyon Bombo Radio Western Visayas wala nagakasugot ang executive kag legislative department sa nagligad nga administrasyon ni former Governor Contreras kag subong gani nga administrasyon ni Governor Castro nagalaom ini nga magahugpong sila agod nga mangin maayo no ang amon diri nga probinsya sang Capiz kay man aminado si Governor Contreras na daw ulihin na ya ang probinsya sang Capiz sa ginatawag nga progreso. Kag amo na gani nga iya nga pagatutukan ng mga proyekto pag-abot sa farm to market roads, ining mga may kantanan sa infrastructure, agriculture, sa turismo, sa pagpasangkad sa amon diri nga turismo kag ang mga proyekto nga makabulig sa amon diri nga ekonomiya. Kag matandaan man nga sa interview diri nagligad nga adlaw sa kay board member Jonathan Sanibesa nga atong pondo kag proyekto sa nagligad nga administrasyon ni Contreras pag islan or pag ila nga pagabayluhon no in short back to zero gid ang pondo kag proyekto kay may ginaadihon diri iya nga proyekto nga ang bagong administrasyon ni Governor Castro nga hindi tuya ang mangin proyekto man no sadto nagligad nga administrasyon. Kag ginalauman diri nga since isa lang ini sila ka partidor Pinay ang kadamaan diri sa ila mangin smooth ang pagdumala sa ngamon diri nga probinsya sang Capiz. Sa duga namon diri nga mga balita, update sa sining the police bala no, duha ka mga pulis nga ti nagpinaayaw-ayaw ya sang inom is makulubog ni limnon naka on duty sila kag naka-uniforme pa dira sa may bahin sang Dumaraw Municipal Police Station. Ginpayag diri sang taga pamuno no sang PIAS o kon sang provincial ni Police Lieutenant Colonel Erwin Margarejo ang hepe ni siya sa Provincial Internal Affairs Office o kon PIAS Capiz nga sunod diri wala nila ginakonsente ining mga kaangay nga pamatasan sining duha ka mga pulis nga ginkilala sa Sanday Police Staff Sergeant Antolin Sumatra kag ining nagpang tapungol kag pangtampa nga si Police Staff Sergeant Arnel Buksit ginkuha siya ining kay Police Staff Sergeant Buksit ang pagiging investigador sa nasambitan nga Municipal Police Station kag ini sila nga duha ay nagapadayon sa pagpaidalom sa investigasyon kung balati diri nga kaso ti for sure administrative case ini ang ila nga pag-aatubangon matapos nga nagpang tapungol kag tampa
sa sining isa ka sibilyan nga si Anthony Bahada kag si Barangay Kagawad Jonel Ponsalan sa Barangay Sibariwan sa nasambitan nga Banwa. Nagapangabay man diri si Police Lieutenant Colonel Margarejo nga hindi man paglantawon sang ipag-generalize bala ang mga kapulisan diri sa Capiz kay man ang ilang hinimuan nga duha wala nagapresentarya sang kabugusan nga organisasyon sang Capiz Provincial o Capiz Police Provincial Office. Amo ni so far mga balita diri sa amon syudad kabugus nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombolinsi. Salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on kag good morning Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapangunang nga balita diri sa banwa sang Kalibo kag bugos man nga probinsya sang Aklan ginbasura subong sang Office of the Ombudsman ang inibala nga kaso nga Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees o kunini nga paglabag sa Republic Act 7160 o kon Local Government Code of 1991 nga ginakalakutan nanday dati anay Aklan Governor Florencio Miraflores, re-elected Vice Governor Attorney Reynaldo Quimpo, kag ang mga dati kag re-elected man nga mga miyembro sang amon sini nga sangguniang panlalawigan. Ini bangod man sa kakulangan sang probable cause sang ini nga nagakaigo nga mga ebidensya. Di kon aton nga madumduman nag-ugat ang ini nga kaso kag aligasyon matapos ang pag-aproba sang Provincial Board sang isa ka resolusyon sang tuig 2018 kung sa diin nagahatag ini sang authority o kon otoridad kay dati anay Aklan Governor Joven Miraflores nga magsulod sa loan agreement sa Development Bank of the Philippines o kon DBP sang kabilugan nga 1.53 billion pesos nga may initial availment nga 153 million pesos nga pagagamiton man sa nagkalain-lain nga infrastructure projects. Di naabswelto sang ombudsman ang ini nga mga akusado nga sanday Miraflores kag Quimpo nga presente man subong nga Vice Governor, re-elected ini siya. Kag ang iya upod diri man ang mga re-elected SP members nga si Nemesio Neron kag JT Hada, SP member Seriaco Feliciano sang Liga ng mga Barangay, SP member Blessy Mundo sang Panlalawigan Federasyon ng Samahan ng mga Kabataan, Teddy Tupas sang Philippine Councilors League, Aklan Chapter kag ang mga nailiherman nga mga SP members nga sanday Emmanuel Soviet Russia de la Cruz, Lilian Tirol, Ramon Hilito, Miguel Miraflores, Esel Flores, kag Nelson Santa Maria. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, ang iniman bala nga dugay na gid nga ginapaninggitan, kag gusto man bala nga maaprubahan nga panibag-o nga building para sa amon sini nga Kalibo Public Market. Kay ti kung balaan man ninyo kag kung nakabisita kamo diri sa amon sa banwa sang Kalibo, gusto tuod nila nga maging syudad ang amon sini nga banwa, pero ang amon sini nga public market daw ka pigado gid no, way sang maparkingan kag kisa naga baha pa. Way bala sang and like for example, diri lang ang isda, diri lang ang wet kag dry nga mga baligya. Way ti kung kisa nagahalao-halo lang, may ara sang wet, may ara man sang dry karon nga mga products. Kag kung tig-ululan grabe man kaligna no, grabe man kalasa kag way gid or mabal naton nga indi gid manami no ang amon diri nga public market diri sa banwa sang Kalibo. Kay di sa naunang administrasyon sa bilog gid ini sa hatagan tani isang prioridad ni former Kalibo Mayor Emerson Lachica apang bangod man gani nga daw damo man nga kontra ay way ini na tigayon kag way na aprobahan subong ti kalabanan na mayor, vice mayor kag kalabanan sang sangguniang bayan member
ti isang partido lang sila kagarason nga basi mahatagan na gid man ini sang nagakaigo nga solusyon ay isang nagligad abing administrasyon kontra ang mayor kag vice mayor pati ang mga sangguniang bayan member ti lisod gid ang propose sang ini nga patingdog sang ini nga panibago nga Kalibo Public Market. Samtang dugang man nga balita diri sa amon maayo man ini nga resolusyon sang isa bala ka sangguniang bayan member dito man sa may bahin sa Banwa sang Banga kusa diin makaangkon sang pag-review sa ang ini nga Committee on Rules and Laws para makaangkon sang ini nga ordinansa nga ginatawag nga institutionalizing a drug-free government dito sa may bahin sa Banwa sang Banga. Ini ginaduso sang isa ka SB member agod nga ipaidalom sa drug testing ang tanan nga empleyado sang LGU dito sa ila sini nga Banwa agod nga limpyuhan kag masiguro kag maging example sila sa ila sini nga mga pumuluyo nga sila luwas sa ini nga illegal nga droga. Amo lang ni so far ang mga malagkuhan nga balita diri sa amon sa Banwa sang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gi kasalamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Subong adlaw ti Hulyo 6, 2022. Amo ang ika-56 nga founding anniversary sang Bombo Radio Philippines. Humalinya sang gintukod ini sang July 6, 1966. Nagapalayagi kan sa 24 ka mga key cities and provinces nationwide ang Bombo Radio nantukod paagi sa hindi matakos nga pagtinguha, dedikasyon, kag determinasyon ni Dr. Rogelio M. Florete ang chairman sang Bombo Radio Philippines. Halin sa tradisyonal nga papel sang radyo sa promosyon kag sa advertising, ang Bombo Radio has taken it to a new and higher level of direct marketing by way of its unconventional and effective hiking powers. Ang trademark nga ini sa patag sa marketing ang naghatag sa Bombo Radio Philippines sang bansag nga inventor of radio promos. Samtang sa iban pa namon diri nga mga balita diri sa may syudad sang Iloilo, tinagpangayo diri sang pasaylo sa pumuluyo si Iloilo City Councilor Romel Duron sa ginpatigayon nga inaugural session sa bahin sang Iloilo City Hall. Si Councilor Duron amo ni ang nag-sponsor sang local public transport route plan o kon LPTRP sa syudad sa Iloilo. Di sa speech sang natungdan, nagsorry ini siya sa mga pumuluyo nga naapektuhan sang pagpatuman sang LPTRP. Nagtisuno sa iya, handa ini nga mag-kooperar pananglitan nga may ara sang baguhon sa among nga pagsulundan para sa ikaayo sang tanan ilabi na gid sa mga commuters. Di matandaan nga daan nga ginulan diri sang pagpakamalaot ang Iloilo City Government umpisa nga ginpatuman ang LPTRP bangod madamo sa mga commuters kag drivers ang apektado. Sa iban panamon diri nga mga balita, nagkapabor diri ang alkalde sa syudad nga ipatuman na ang face-to-face classes. Kasunod man ini sa plano sang Department of Education nga ipatuman ang 100% nga face-to-face classes. Kaya nga full implementation sang face-to-face classes ang plano nga ipatuman sa Nobyembre subong nga tuig. Kagti nagapati man diri si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga nagakadapat tun-an sang maayo antes ipatuman ang 100% nga face-to-face classes. Di may ara pa kita nga daan nga ginapangatubang kuno nga COVID-19 ang pungsod nga mahimo makaapekto man sa mga estudyante. Pero ti mas maayo man ini nga mabalik ang face-to-face classes. Bombo Radio Western Visayas mangin 100% na kay titiun naman ini. Kaya mga kabataan subong
galagaw-lagaw na malanggani sa mga plaza kag mga mall. Kaya anong kinalain sa eskwelahan, abi? Mayo pagani sa eskwelahan kay may nagagiya sa ila, di ba Bomboan? Correct, Gid. Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Sakto na, no? Subong mga estudyante at kabataan, tanawa, lagaw-lagaw lang na tuod sa mall. Duha naman katuig na kaligad, mga kabataan, vaccinated naman. Kung tanawo naton, gidya sa tuod, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, duhay na malang ganin naton, ginasigulan nuna ng COVID. Kaya nga, tido ko okay na malang kita, vaccinated na kita. Kung ikaw ginikanan, kag pamangkuton, kaya kung ma-face-to-face classes, ang gusto mo, hindi kalabanan, siguro sa mga ginikanan, subong mahambagin face-to-face classes. Kay sa pagkamatuod lang, duha anak tuig, do, gidabi ang nahibaluan bla, ang na-learn sa mga estudyante. So, lain gidya kung face-to-face classes. Kag isa pa, do ka safe naman, kay vaccinated na kita, Bombolinsi? Kaya bugid Bomboan, kaya ti talatapo niya subong ang mga kabataan, hindi pwede nga ti pabayaan na lang sila nga hindi ya makabalik sa eskwelahan. Ang time nila abi subong kalabanan, ara sa atubang sang cellphone, ara sa atubang sang computer, ti hindi gidya manami. Mas maayo gidya nga may interaction face to face ang mga maestra kang mga estudyante, di ba Bomborita? Insakto na Bombolin si Crisanto anay nagaugtas ang mga ginikanan nga ti hindi nila makita sila nga balay ang ilang mga bata subong nauga-ugtas na kay ara na lang permi sa balay no ara atubang ang cellphone nawalos gani hindi makapaligo kay manti nawili na sa piti-piti sang ila dara nga mga cellphone man kagamo na gani sa pagkamatuod bala sa aton na natasyahan sa mga kabataan hindi man tanan pero do naghabol na kumbaga sa kutsilyo ang ilang ilang paminsaron bala pag-abot sa mga pagtulunan do hindi naman nami ang epekto sa mga modules or modular learning kay manti wala bala nila ginapagana gid ang ilang utak sa padalom sa ilang pagtulunan. Tis mas maayo nga mabalik sa Nobyembre tani madayon lang gid ang face-to-face classes sa bugos na naton nga mga eskwelahan sa probinsya or sa bugos nga pungsod Pilipinas, Bombolinsi. Kaya ang bugid kay ti malnami gani lang tawon subong nga ti ang mga graduation bala ginahimo na nga face-to-face. Ti ang 100% kapag bukas ni sang klase sa palaabuton nga November, isaman ini sa pamaagi nga ti ma-revive ang aton nga ekonomiya. I-exercise na ya ang new normal kay ti pero dapat bakunado lang ang mga estudyante amo man niya ang mga maestra agod nga may ibato kita kontra sa COVID-19 Bombo April. Tama ka dira Bombolensi no sa bilog gid ina sa makaprotekta sa ila pero maidugang ko lang Bombolensi lipay gid ang mga ginikanan kag ang mga nagabantay bala sa bata kung mag face to face na kay man nakapoy na hini sila nga magsinilabat sa modyol sang ila sini nga mga kabataan no kay ti sa tuod lang hindi man gid man tanan pero may ara gid ya no nga mga estudyante nga nakagraduar kag nakaangkon pa sang award kag honor pero ti gali ang tagasabat sang iya sini nga modyul si nanay si tatay o ko nang iya sini nga mga magulang Bombolensi. Ti dapat si nanay kag si tatay tong masaka sa stage pero hulat-hulaton tana ang ining department order sa Department of Education may kaangtanan man sa sining pagkatuman sa 100% nga face-to-face classes dariya sa aton. Sige, alang-alang na gid ang sige. O, kita yung mga kabe namin na bidin nga tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Zalde for the second kag Bombo Jaire de los Reyes. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas Consistent Overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol,
coffee kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 o kan alas 6 ang aga. Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental. Yari na amon pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yung nagabaga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sa Martes, petsa ang Merkoles, petsa sa isa buwan na sa Hulyo siningitig 2022. Kaga sa subong nga adlaw mga kabombo, ika-56 o kon 56 nga founding anniversary sang Bombo Radio Philippines. Kagkaroon sa ilo nakita sa mga ato na nga mga headlines ato nga balita lokal. President kag Chief Executive Officer sang Bombo Radio Philippines nagaimbitar sa mga tagpalamati nga maglaom sang isa pagid katuig nga masaligan nga source sang impormasyon. Malapit 3 million pesos nga balor sang suspected shabu na kumpiskar sa buy-bust operation sa Barangay
Singkang Airport. Bacolod City Mayor's Office may 22% na lang nga pondo tubtub sa katapusan sang tuig 2022. 3-year plan sang Negros Occidental Provincial Government ginplastar ni Governor Bong Lacson. Sa ito nga balita, National President Bongbong Marcos ginimbitar sang European Union nga magbisita sa Brussels. 100% face-to-face classes ginalauman nga mapatigayo na sa bulan sang Disyembre. Ngalan sang naiya, ginaduso nga islan sang Ferdinand E. Marcos International Airport. Sa balita sa International Sri Lanka, nag-ako na sang ilang nga bankruptcy, mag-aagwanta patubtub sa tuig 2023. Finland kag Sweden nagpirma na sang accession protocol sang NATO apang kinahanglan pa ang ratification. Sa balita sa negosyo, Presidente Marcos mas luyag nga padamuo ng rice ag corn production sang sa mag-import. Sa balita sa hinampang, Australian coach kampante nga malayo pang malabutan sang Pilipinas sa AFF Women's Championship. Sa balita sa entertainment, aktor nga si Terzo Cruz ginpili bilang bago nga pinuno sang Film Development Council of the Philippines. Sa balitang espesyal, empleyado sang isa ka kompanya sa Chile nagresign matapos aksidente nga nadepositohan sang iyang employer sang 330 kapilo sang iyang sweldo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang aga. Kagamuyad to mga kamubong aton nga mga headlines sa karon. Sa ilo nakita sa mga detalye na sa aton nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro da second kagkaron. Sa ilo nakita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal. Kadungan sa ika-56 nga anibersaryo sang Bombo Radio Philippines, ginimbita sang President kag Chief Executive Officer sang network ang mga tagpalamati nga maglaom sang isa pa katuig sang masaligan nga source sang impormasyon, makusog nga content, pata sa independent nga pananawan, maisog nga mga komentaryo kag mga programa nga naga-edukar kag naga-entertain kadungan sang pagpartner sang Bombo Radio sa local kag international news correspondents sa bilog nga kalibutan agud i-deliver ang mga current events direkta sa radyo, mobile o kon wireless devices kag sa internet. Sa speech sang President kag Chief Executive Officer sang network nga si Miss Margaret Ruth Florete, ginpasalamatan sini ang mga avid listeners kag viewers sang Bombo Radio Philippines nga nag-upod sa journey sang network sa nagliligad nga mga tinuig. Suna kay Florete, ang anibersaryo ang oportunidad agud i-recollect ang mga memories sa nagligad nga tuig kag i-cherish sa mga ini sa liwat. Sunod sa iya, makabig nga notable year para sa Bombo Radio Philippines ang tuig 2022. Bangod sa madamo nga mga rason, gindumdum sini ang pag-initiate sang network bangod sa blessings sang founder nga si Don Marcelino Florete sang 1966 sa ginpasa sa anak sini nga si Dr. Rogelio M. Florete nga mo ang amay ni Miss Margaret. Sunod diri bangod sa efforts ni Dr. Rogelio Florete, nag-expand ang network sa 31 ka makusog nga AM kag FM stations, kag padayon sa karon nga nagatubo kag naga-operate sa bilog nga pungsod, tubtob sa nga nalabot na sa karon ang 56 ka tuig. Sa nagliligad nga mga tinuig ang Bombo Radio Philippines ang nag-agi sa dalagko nga mga pagbag-o, kag isang digitalization, production restructuring, kag global reach. Bangod sa nasamit nga development ang network ang mas nangin accessible kag mas efficient pa sang sa nagliligad. Nag-adoptar man ang mga network personnel sa padayon nga nagabago nga tiempo kag paagi sa nasambit nga corporate culture kag mindset. Ang Bombo Radio Philippines na nangin resilient agud malampuwasan ang mga pagpanghangkat sa mga tinuig. Ginimbita sini ang mga kabombo nga maglaom sang isa na naman katuig nga maayo nga serbisyo kag ginpahayag nga na-appreciate sang network ang mga valued listeners kag viewers diri man sa Pilipinas o kon abroad. Nagapasalamat si Florete sa pagupod sa network sa extraordinary nga 56 ka tuig nga relentless kag pagserbisyo kag pagkabig sa Bombo Radio Philippines bilang kabahin na sang inyo nga mga adlaw. On this auspicious day, allow me to invite you all to look forward to another year of credible source of information, strong content, impartial and independent views, fearless commentaries, and programs that educate and entertain as we partner with local and international news correspondents around the world to deliver the current events of the day directly to your radio, mobile or wireless devices, and the internet.
Ang kabahin sang pagpahayag ni Margaret Ruth Florete, Presidente kag Chief Executive Officer sang Bombo Radio Philippines. Samtang masobra 2.8 million pesos nga balor sang suspected Shibung na kumpiskar sa isa ka babayi nga subject sang bypass operation nga ginpatigayon sa Purok, Bulacan 1, Barangay 5 Airport, Bacolod City kagabi. Ang joint bypass operation ang ginpatigayon sang Philippine National Police Drug Enforcement Group Special Operations Unit 6 kaga Bacolod City Drug Enforcement Unit. Ang sospetsado ang ginkilala kay Christine Balinario Dacumos alias Tintin, 36 anyos, high-value individual residente sang 27th Street, Calambas, Sigaya, Barangay 2, Bacolod City, apang ini ang nagarenta sa Magsaysay Road, Barangay 5 Airport. Nakuha sa paginakop sini ang 415 kagramos sang suspected shabu nga ginabanta nagabalor sang 2,822,000 pesos. Sa payag sang PNP DEG operative, si Dacumos ang wala sang trabaho, samtang ang bana sini ang nakahulong naman sa prisuhan bangod man sa pagbaligya sang ilegal nga droga. Madugay na Manila ang ginamonitor ang suspetsado sang yara pa ini sa Purok Sigay Barangay 2 apang hinali na lang ini nga nadula sa lugar. Natumod sa mga ini nga nag-arkila ini sang balay sa Barangay 5 Airport, gani sila ang nagtransaksyon tubtob sa napatigayon ang operasyon. Simple naman ang pamaagi sang suspetsado sa pagbaligya bangod ginapakadto lang sini sa ila puloy ng buyer. Wala naman sini ginapagamit bilang drug den ang balay bangod kaupod sini ang iya mga kabataan. Aron subject si Christine Tintin sa Dacumos. 2,822,000 ng aton nga standard drug price ang aton nga na-recover sa iya. Ara sa 415 grams ang suspected siya bunga na-recover ta siya. Ang monitor naman siya wala ni sa obra, yan bana sa prisuhan. Mo lang yung transactions. Actually sa sigay ni sa naton gina-monitor galing kay ti nadula to sa nagkaano ta pwede ta makatransact sa iya di mo na napabaklan na sa. Garinta ni di sa dala laylo sa lugar ito. Napatian ang operatiba sang Philippine National Police Drug Enforcement Group. 22% na lamang sang budget sa Bacolod City Mayor's Office ang nabilin agud gastuhon humalin sa bulan sang Hunyo tubtob sa katapusan sang tuig 2022. Suno kay Attorney Bong Dilag, spokesperson ni Mayor Alfredo Benitez, sang bulan sang Mayo ang balance sang City Mayor's Office sa idalom sang administrasyon ni former Mayor Evilio Bernardia ang yara sa 160,661,275 pesos and 28 centavos. Apang as of June 2022, yara na lamang sa 78,445,475 pesos and 28 centavos. Suno kay Dilag, yara sa 82 million pesos. Ang difference sa bulan sang Mayo kag sang Hunyo. Kung i-divide suno sa iya ang 82 million pesos nga gingasto sang City Mayor's Office sa 30 kadiya sa bulan sang Mayo. Ang CMO ang nakagastos ang kapin 2.9 million pesos kada adlaw. Wala naman ini nakahibalokon para lamang ini sa gastos sa job order, apang nagapati ini nga para na ini sa kabilugan nga gastos ang CMO apang 2 man gid kadako sang margin. Suno sa tagpamaba ila paiguon kag kini-kinion ang nabilin nga 78.4 million pesos nga budget sang City Mayor's Office tubtob sa katapusan sang tuig. The difference between June and May, to our calculation, is 82 million. Now, 82 million in a span of 1 month, from June to May, 82 million, you divide that by 30 days, that means the city government spent no less than 2.9 million per day. Ang kabayan sa pagpayag ni Attorney Bong Dilag, spokesperson ni Mayor Albi Benitez. Ginpatpat ni Negros Occidental Governor Eugenio Cebong Lacson ang 3-year plan sang probinsya sa inaugural session sang sangguniang panlalawigan sa Capitol Social Hall kahapon sang hapon. Sa seremonya ginpatigayon kahapon, ginpasalamatan ni Lacson ang mga board members kag si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa pagsuporta sa mga resolusyon kag hingyo sa executive branch ilabi na sa tion sang pandemic paagi sa madasig nga pag-aprobar sang sangguniang panlalawigan. Kahapon may 4 ka agenda sa nasambit nga seremonya ginalakipan sang paghatag sang otoridad kay Vice Governor Jeffrey Ferrer sa pag-aprobar kag pag-appoint sang chairmanship sa mga komitiba, pagpasar sang 2 ka mga resolusyon nga nagari-appoint kay Attorney Ray Frando Diaz bilang Provincial Administrator kag Attorney Roberto Nilias bilang Provincial Legal Officer. Gin-reiterate man sang gobernador ang mga proyekto kag programa sang administrasyon kaangay man sang iya speech sa inaugurasyon sini. I also would like to take this opportunity to thank the entire body for the solid and unfailing support
you have given to the plans and programs under the Avance Negrense Development Agenda. The recent years have proven that the swift passage and enactment of needed resolutions and ordinances proved to be very advantageous to the province and our people. Nabatian si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Nagpasalig kag nagpromesa naman si Vice Governor Jeffrey Ferrer nga magapadayon ang sangguniang panlalawigan sa pagsuporta sa mga plano kag programa sa Executive Department para sa kauswagan sang probinsya kag sa ikaayo sa mga pumuluyo. Ginhangkat man sini mga board members nga main kabahin sa crucial nga mga desisyon agud ma-uphold kag ma-promote ang welfare sa mga Negrosanon kag i-sustain ang collaborative kag purposeful nga direksyon sa ato nga sa executive kag legislative department. We will set our legislative agenda that is pro-people. We will legislate measures that are responsive to their needs. We will also support the proposals and programs of our beloved Governor Bong Lacson that are equally essential to the growth and development of our beloved province. Nabatian si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Samtang ginakalipay ni Anay Congressman Tiag-Anay Bacolod City Mayor Monico Puentevilla ang pagka-dismiss ang tanan niya criminal kag administrative charges batok sa iya kag sa 3 ka iban pa nga ginaligar. May kangtanan sa mga irregularidad sa procurement sang isa ka 61-seater bus kung sa diin ang engine ng isa ka 1994 model imbis kun tani nga bag-o. Ini na ang ikawalo nga kaso nga ginfile batok kay Puentevilla nga na-dismiss ang nasambit nga desisyon nga ginaprubahan ni Ombudsman Samuel Martirez sang Disyembre 2, 2021. Ang complaint ang infile naman ng Sanday Samuel Montoyo, Jerome Solinap, Head General Services Officer kag Chairman sang Bids and Awards Committee, Joseph Serna, Assistant City Engineer kag membro sang Technical Working Group, kag Harry James Magbanwa, isa ka Maintenance Foreman. Gindayaw ni Puentevilla ang Ginoo bangod sa pagka-dismiss ang iyang kaso. Kiginpahayag nga ini ang maatag nga propaganda agud siya ang perdihon ni Anay Mayor Evilio Bingner Diaz ang tinilikdan nga eleksyon. Sunod sa iya sa katapusan ng kamatuoran sa gihapon ang maga-prevail. Kinabisuan man ni Leonardia nga hindi na maghagay pagamo kag i-enjoy na lamang iyang retirement bangod ang kabuhi ang weather lang kag natapos na ang iya nga tion. Na-dismiss na so praise the Lord. Oh, nag-succeed ka lang mag-propaganda kung sa akon. Ginusar mo para pidihon niyo ko. Pero karon na-dismiss pa lang ulit eventually. Kaya mo na siling ko, in the end, the truth shall prevail. Ang kabayan sa pagpayag ni former Congressman kag Bacolod City Mayor Monico Puentevilla. Samtang ginsulod sang kawatan ng stockroom sa isa ka bangko nga ginabutangan sa mga armas luthang sa mga gwardya sa Guanzon Street, Barangay 1, Kabangkalan City. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief of Police ng Kabangkalan City Police Station, pasado alas 7 sang aga sang Hulyo 4 na diskubrihan na lamang sang security guard on duty nga ginsulod sang wala pa makilalaan nga suspesado ang stockroom kag nag-agi ini sa buho nga ginkuhaan sang air conditioner kag gintabunan lamang sang plywood. Ang stockroom ang nahamplang sa second floor kag ang mga bala ang yara sa sulod sang drawers sang lamesa. Nakuha sang kawatan ng 13 ka mga live ammunition sang 12-gauge shotgun nga ginapanagyahan ni Gilbert Vinson, 11 ka mga live ammunition sang 12-gauge shotgun nga ginapanagyahan ni John Pabalan, kag napulo ka mga live ammunition sang nasambit nga armas luthang nga ginapanagyahan ni Arvin Cabacoy, lunsay mga security guard sang bangko. Ang nasambit nga mga live ammunition ang gin-issue sa nasambit nga mga security guard bilang kabahin sang ila trabaho. Ginkumpirmar naman ni Melgarejo nga hindi inside job ang natabo. Sa karon nagapangayo pa sila sang kopya sang CCTV footage sa management agod nga matumod ang suspetsado. Sa mga 7:30 na diskubrihan ini sang security guard nga si Reggie Llorin nga ang ilang stockroom ginsulod sang unidentified suspect. Sa paagi sa pagsaka sa second floor kag didto nagsulod sa gin detach nga aircon nga gintabunan sang plywood. Nabatian si Police Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief of Police sa Kabangkalan City Police Station.
Kag sa ito na katapusan nga balita lokal na identify na sa Bacolod Police Station 2 ang suspitsado sa pagpangluthang patay sa negosyante sang baboy sa 18th Street, Barangay 5, Bacolod City sang Hulyo 2. Madumduman niya ang biktima ang kilala kay Jory Adeva. Legal ang edad kay residente sang Purok Tumpok, Barangay Handumanan, Bacolod City. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Paul Vincent Pedon, ang station commander sa Bacolod Police Station 2, nakatipon na sila sa mga ebidensya kag ilan na na-identify ang suspitsado. Apang sa karon hindi pa ini mapangalanan para man sa proteksyon sang pamilya. Suno kay Pendon Santos sa mga ebidensya nga ilan natipon, anay nga mag-abyan si Adeve kay ang suspitsado. Kag isa sa mga motibo sang krimen mo ang daan nga hiliguttanon angot sa transaksyon sa illegal nga droga kag kwarta sa nasambit nga negosyo. Sunod diri nagadumot ang suspitsado sa biktima bangod may ginhimo ini nga malain may kantanan man sa illegal nga droga. Sunod sa station commander ang suspect ang isa sa mga key players sang illegal nga droga sa syudad sa Bacolod kag kun mapabayaan ini siya ang padayon nga magadako. Sa karon ginahibalo pa sa mga otoridad kun ano kadako ang volume sang droga nga ginauyatan sini. Sunod naman sa pamilya ni Adeva, mabuot ang biktima kag apang nagaduso sang illegal nga droga. As of now, we cannot name the suspect, the confidentiality and the safety of the family. As a background, upod sila kag miguhay sila before. Kag sang before sa matabo sini, may hiligatanon ang suspect sa aton biktima. That's the reason nga ginahimo sang suspect naton ni sa aton nga biktima. No? It's a personal grudge gaangot sa droga. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Captain Paul Vincent Pedon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabubong na tipo nato niya mga balita o kon balita lokal. Diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo News and Views Morning Edition. Dugay-dugay ato naman niya katuan ang aton nga mga balita national, international kag iban pa. Sa aton nga pagpanumbalik, makaligad gid lamang sa pila ka mga importante nga pahanumdom. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic,
mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell. Standard time, 25 minutos na nakaligat sa taknang alas 5. Ako na alas 6 sa aga. Sa gihapon ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kisaliwat kami nyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kakaron. Saylo na kita sa detalye na sa aton nga panguna nga balita national. Ginimbitar sa European Union na kon EU si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magbisita sa ila headquarters sa Brussels, Belgium agud niya madiskusyonan ang foreign policy issues kaya ang pagpabaskog pa sang bilateral relations sa tunga sang Pilipinas kag sang bloc. Ginpalabot ni EU Council President Charles Michel ang imbistasyon kay Marcos pinagi sa sulat nga ginrelay ni EU Ambassador to the Philippines Locke Vron nga representante sini kasubong man ni European Commission President Ursula von der Leyen sa inaugurasyon sang presidente sang Hunyo 30. Suno kay Michel nagalaw mini nga magapartisipar si Marcos sa EU ASEAN Commemorative Summit sa Brussels nga natalana sa Disyembre. Suno kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles sa karon si Marcos ang wala pa sa scheduled engagement sa abroad na ibaluan niyang Pilipinas sa EU ang nagperma sang Partnership and Cooperation Agreement o PCA sa 2018 nga nagahatag sang enhanced legal framework nga nagapahanugot sa duha ka partido nga mapabaskog ang bilateral relationship partikular na sa bahin sang political, social, ug economic matters. Ginpayagman sang intergovernmental organization nga gina-step up sa mga iniyang ilang strategic engagement sa Indo-Pacific region bangod ginakilala nila ang nagadako nga ekonomiya, demographic ag political weight nga importante nga player sa paghuman sa international order santo sa pagsulundan kasubong man sa address sa global challenges. Samtang ginpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ginlantaw na sa Department of Education ang pagumpisa sang face-to-face classes sa pila ka mga eskwelahan sa Setyembre antes ang pagpatigayon sang 100% in-person schooling sa Nobyembre. Ginpatigayon ni Marcos ang announcement matapos ang labing unang cabinet meeting sa idalom sa iya administrasyon. Suno kay Marcos, may mga butangas lang nila nga gilayon nga ma-access gani mahimo na sila nga makaumpisa. Dugang pa sini nga isa sa halimbawa sini ang mga announcement ni Vice President Sara Duterte nga ang mga Education Secretary natuhoy sa plano nga full face-to-face sa Nobyembre subong nga tuig. Pahayag ni Marcos nga ang vaccination batok sa COVID-19 kag iban pa nga mga issue ang pagatun-an na antes pa man ang plano nga face-to-face classes sa tanan nga elementary kag high schools. Pahayag sang DepEd nga 38,000 ka mga eskwelahan ang handa na para sa face-to-face classes sa pagsugod sang school year 2022 to 2023 sa bulan sang Agosto. There are some things that are immediately accessible in the sense that we can start doing something about it already. The first thing, as an example of that, was Inday Sara's announcement that we have a plan for full face-to-face by November of this year. September, we will start a face-to-face schooling, and face-to-face will end up in early November as already 100% attendance ng mga bata. Nabatian si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang isa kahag na ang ginfile sa Kamara de Representantes na tuwi sa pag-ilis ang pangalan sang Ninoy Aquino International Airport o NAIA, agud himuon nga Ferdinand E. Marcos International Airport, ang House Bill No. 610 nga ginfile ni Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. Kung sa diin ginpahayag sini nga mas nagakadapat nga isla ng pangalan sang NAIA sa persona nga nag-contribute sa ideya kay execution sa nasambit nga proyekto. Sunod sa mamalida ang airport ang ginhuman sa termino ni late
President Ferdinand Marcos Sr. nga ang may isang karon presidente sa Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ibuluan nga sadto Manila International Airport o kon MIA ang pangalan sa nasambit nga airport apang sa 1987 ining ginislan sang Ninoy Aquino International Airport o kon NAIA pinaagi sa Republic Act number 6639. Natabo ang pagbago sa termino ni late President Corazon Cory Aquino nga asawa ni late Senator Benigno Ninoy Aquino Jr. Ginpangalan kay Ninoy ang MIA matapos ang nagluntad nga assassination sa anay senador sa nasambit nga airport sa tuong Agosto 21, 1983. Matapos nga ini ang nagpauli sa Pilipinas gikan sa pila ka tuig nga pagka-exile sa Amerika, si Ninoy ang leader sang oposisyon kay kilala nga kritiko sang rehimen ni Marcos Sr. nga napahalin sa pwesto pinaagi sa EDSA People Power Revolution sa tuong 1986. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, gin-file na ni first term Senator Robin Padilla ang iyang 11 nga napulo ka proposed legislation nga ginalkipan sang access sa medical marijuana kag pagbalik sang Mandatory Reserve Officers Training Corps o kuna ROTC sa mga estudyante. Sa post ni Padilla sa Facebook, ginpahayag sini nga na-file na niya ang napulo ka prioridad nga hagna sa Senado para sa 19th Congress. Dugang pasiningay niyang panugod pa lang bangod pagatutukan, tunan kag igaduso sini ang mga advokasya nga magasabat sa nanari-sari nga isyu nga tuman nga nagaapekto sa mga pumuluyo, kaangay sang presyo sang gatong, mga problema sa agrikultura kag food security, kasubong man ang lapnagon nga diskriminasyon. Si Padilla ang nakaangkon sang pinakamadamo nga boto sa mga senador sang May 9 elections, ang nag-file sa mga hagnang ang ginalkipan sang Suspension of Excise Tax on Fuel, Medical Cannabis Compassionate Access Act, Magna Carta of Barangay Health Workers, Equality and Non-Discrimination Act, Civil Service Eligibility for Casual and Contractual Government Employees who have rendered at least 5 years of government service, Regionalization of Bilibid Prisons, Mandatory Reservers o kuna Reserve Officers Training Corps Act, kag ang amending the Rice Tarification Law. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 30 minutos na nakaligat sa tak ng alas 5 sa aga. Karon kadto naman kita sa ato nagapangunang nga balita sa luwas sang pungsod. Kadto naman kita sa Sri Lanka. Ginkumpirmar ni Sri Lankan Prime Minister Ranil Wickremesinghe sa atubang sang parliament nga natigayon na nga mabangkrap ang pungsod kigang kasakit nga dala sang economic crisis. Ang ginabanta nga magadugay tubtob sa katapusan sang masunod nga tuig. Ang 22 ka milyon nga populasyon sang island nation ang nag-antos ang binulan nga inflation kag malawi gon nga mga power cuts matapos nga naubusan sang foreign currency ang gobyerno kag hindi na maka-import sang ginakinahanglan kag importante nga mga produkto. Suno kay Wickremesinghe nga ang anay manggaranon nga pungsod ang magapaidalong sa malala nga recession subong nga tuig kag magapadayon ng acute shortage sa pagkaon, gatong kag medisina. Sunod sa premier silang magapangatubang sang kabudlayan tubtob pa sa 2023 kag amo ang realidad. Pagsining ang nagapadayon nga bailout talks sang Sri Lanka sa International Monetary Fund ang nakadepende sa pag-finalize ang debt restructuring plan sa mga nagapautang sa Agosto. Sunod kay Wickremesinghe nga sila ang nagpartisipar sa karon sa negosasyon bilang bankrupt na nga pungsod. Bangod sa yara sa state of bankruptcy ang pungsod, ginakinahanglan ang mga ini nga magsumiter sang separado nga mga debt sustainability plan. Sarang lang ang mga ini nga makalabot sa kasugtanan kung masatisfy na sang ilang nga plano ang IMF. Kag sa katapusan nga balita international, nagpirma sa accession protocol ang 30 ka mga kaalyado sang North Atlantic Treaty Organization o NATO para sa Finland kag Sweden nga nagapanugod sa duha ka pungsod nga makigbahin sa Nuclear Armed Alliance sa tion nga ma-ratify na sa parliaments ang desisyon. Ini ang ginakabig nga pinaka-importante nga expansion sang alyansa humalin sang 1990s. Ang pagpirma sang NATO headquarters ang ginpatigayon kasunod sang kasugtanan sa Turkey sa NATO summit tinalikdan nga semana sa Madrid, Spain, kung sa diin ginbawi na sang Ankara ang veto sa Nordic membership bids. Kasunod sa pasalig ang duha ka pungsod ang mas magatrabaho pa sa pagpakigbato sa terorismo. Suno kay NATO Secretary General Jens Stoltenberg, samtang katupad ang foreign minister sa duha ka pungsod nga ini ang makabig nga maragtason nga hitabo kung sa diin 32 ka pungsod ang nagatubangay sa palibot sang isa ka lamesa nga nagapakita sang ila pa nga pagbaskog. Ang protocol ang nagakahulugan nga ang Helsinki
kag Stockholm ang sara nga makapartisipar sa NATO meetings kag makaangkon sang mas maayo nga access sa intelligence apang silang hindi pa protektado sang NATO Defense Clause tubtob nga wala pa naisayran ang ratification. Sa NATO Defense Clause ang sinuman nga kalyado nga pungsod nga ginatake ini ang pagakontrahon sang tanan nga kabahin sang NATO alliance. Ginalantaw naman nga magalawig pa sang tinuig antes matapos ang ratification. Kag sa balita sa negosyo, ginpahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga mas luyag sini nga pasakaon ang produksyon sang bugas kag mais sa Pilipinas sa iyang administrasyon sang sa mag-import agod nga ma-stabilize ang presyo sang pagkaon. Suno kay Marcos ang iya administrasyon na magapangita sang pamaagi nga gamay lang mapatigayon nga importasyon. Suno sa presidente nagauyat sang portfolio sa Department of Agriculture nga ang importasyon ang gingamit na bilang price stabilization measure rason ko nga iya ini nga pagalikuan. Panindugan sini ang himuon sang DA amo ang pagpasanyog sang produksyon sang bugas kag mais sa masunod nga 2 ka quarters tubtob sa Paskwa. Sa kampanya ni Marcos, ginpahayag sini nga luyag niya nga panubuan ang presyo sang bugas sa 20 pesos kada kilo. Pahayag sini nga kinahanglan sang pungsod nga mapasanyog ang corn production agod masiguro nga supisyente ang supply sang feeds para sa broiler production. Suno sa presidente nga kung supisyente ang produksyon, hindi na magasalig sa import substitution measure ang pungsod kag ini ang iya makabig nga strategic food supply measure. Samtang sa foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 9 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 2 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 39 pesos and 47 centavos, ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 14 pesos and 68 centavos, kag ang euro ang may baylo nga 57 pesos and 42 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sang 81 pesos and 55 centavos, tubtob 82 pesos and 34 centavos, ang premium ang nagabalor sang 82 pesos and 30 centavos, tubtob 84 pesos and 74 centavos, kag ang diesel ang nagabalor sang 86 pesos and 33 centavos, tubtob 89 pesos and 62 centavos. Samtang sa naman nga balita sa hinampang, ginalauman ni Australian coach Melissa Andriata nga liwat makita ang Pilipinas sa AFF Women's Championship matapos nga ang iyang nga team ang nakaangkon sang 0-1 nga kalutusan sang Lunes sa Rizal Memorial Football Stadium. Nadaog sang Pilipinas ang hampang pinaki kay Sarena Bolden nga nakapunta sang 60th minute sang hampang nga nagresulta sa pagganar sang pungsod sang full 3 points sa ilang first game sa torneo. Suno kay Andriata nga may squad nga ginabugusan sang under 23 players nga dikit kag mataas ang kalidad sang nanginahampang. Ang duha ka team ang naghampang sang patas kay wala sang punto sa halftime apang ang Pilipinas ang nangin mas agresibo makaligad sang pahuway nga nagresulta agud nga nagresulta sa malaba nga throw in ni Eva Madarang nga gin-convert ni Bolden. Ang Matilda sang Australia ang mayara pa sang tsansa sa 70th minute apang nakahimo sang duha ka saves si Olivia McDaniel nga nagpreserbar sang lead sang Pilipinas. Payag naman sang Australian coach nga wala na ini nakibot sa performance sang Pilipinas nga ginakabig underdog sang masulod sa paghampang apisar pa nga wala ginpasulod sang Australia sa kompetisyon ng ilang mga senior team. Payag ni Andriata nga ginpakita sang Pilipinas ang ilang ikasarang sa Asian Cup kung sa diin ang team nga makadaog sa maragtason nga kampanya batok sa India sang Pebrero kag sila nakakuha sang pwesto para sa FIFA Women's World Cup sa masunod nga tuig. Dugang pasining nga nadugangan pa ang ikasarang sang Pilipinas matapos nga una nga beses nga makahampang sa atubang sang home fans matapos ang ilang historic world qualification kag pangangkon sang bronze medal sa SEA Games. Kag sa balita sa entertainment, sorpresa ang ginpangalanan sang Malacañang ang veterano nga aktor nga si Tirso Cruz III bilang panibago nga pinuno sang Film Development Council of the Philippines. Sunod sa source sa Malacañang, nagpanumpa si Tirso sa atubang ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang incoming chairman kag chief executive officer sang FDCP kabaylo kay Liza Dino. Suno kay Tirso wala sini ginalauman nga siya ang igabutang sa pwesto. Suno sa 70 anyos nga aktor nga kaangay sa iban nga taga-showbiz, nakibot man ini nga siya ang ginpili sang Malacañang para sa film agency. Suno sa aktor dako ang pasidungog para sa iyang mapilian apang pahayag sini nga kinahanglan man niya ang bulig sang council sa mabugat nga responsibilidad.
Apang panindugan sini nga dapat intindihon man sang publiko nga ang pagkaartista gihapon ang iyang bread and butter o kon pala nga buhian. Matapos ang oath-taking, ang aktor ang magabalik sa taping sa nagapadayon nga TV show kag sa iban pa sini nga mga ginaprobahan nga proyekto. Payag naman ni Dinyo nga nakibot man ini sa appointment ni Tirso bangod bag-o lang siya naka-renew bilang FDCP chairman nga may termino kung tani nga tubtob tuig 2025. Apang bukas man sini nga ginbaton ang desisyon sa Malacañang kag turnover sang matawhay ang operasyon sang FDCP kay Tirso. Hingyo lang sini nga tagan siya kang iya nga mga kaupdanan sang nagakaigo nga tion agud nga matadlong ang mga detalye sang pag-turnover sa aktor. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, madamo sa aton partikular na sa mga lalaki ang makitaan sa mga nagaulbo o kung nagabukol nga mga ugat sa kamot. Mahimo nga may iban sa aton ang nagapamangkot kung inibala senyales sang medical problem. Sa masami ang nagabukol nga ugat sa mga kamot ang normal lang o kung isa ka cosmetic issue kung sa diin normal sa gihapon ang function sa nasambit nga mga ugat. Apang kung kisa ang pagbukol sa mga ugat ang sintomas sang mas dako nga problema, may pila ka mga rason nga nagatugas ang paghabok sang mga ugat sa kamot. Ini ang ginalakipan sang manubo nga body fats. Ini bangod kun kulang ang fat sa kamot, ang ugat ang mahimo nga mangin mas prominente. Samtang sa pagsaka sang edad, ang panit ang kadungan man nga naganipis. Kaya nagakadula ang elasticity nga nagresulta agud nga mas nagakitaon ang ugat. May kaang tanan diri ang pagsaka sang edad, ang valve sa mga ugat ang kasubong man nga nagaluya nga nagresulta sa pagtipon sang madamo nga dugo sa ugat sa malawig nga tion nga nagaresulta sa paghabok sini. Samtang sa pag-exercise, ang blood pressure ang kasubong man nga nagasaka kag ang ugat ang ginaduso palapit sa panit. Sa tion nga ang blood pressure ang nagpanaog sa normal nga level, ang ugat sa kamot ang amat-amat man nga magatahaw. Apang masami nga pag-exercise ang sarang man nga magresulta sa pagka-permanente sa paghabok kag kitaon nga mga ugat sa kamot, partikular na kung nagabuhat sang madamo nga strength training exercises. Ang masami nga paghakwat sang bugat ngay sa gym o kon sa trabaho, ang masami nga nagresulta man sa pagsaka sang blood flow kag pagtig-a sang muscles nga nagatugas ang prominent vein o kon prominent veins. Kung mayara sang miyembro sang pamilya nga may nagahabok nga ugat sa mga kamot, dako man ang tsansa nga ini ang masunod. Ang varicose veins naman ang masami nga makita sa batiis ang sa kamot, kaya giniya makita kung nakita lang sa kamot kung magluya ang valve sang aton nga mga ugat. Kag sa balitang espesyal, kung ikaw makabaton sang kwarta sa imo nga payroll account nga masobra 300 kapilo sang sa imo original nga sweldo, magapabilin ka pa bala sa trabaho? Isa ka empleyado sang Chile-based cold meats manufacturer nga Shal Alimentos ang hinali na lamang nga nadula sa iya opisina matapos aksidente nga na-deposit sa iyang employer ang sweldo sini sang 330 kapilo sa iya payroll account. Ang nasambit nga empleyado ang isa ka dispatch assistant sa Shal Alimentos kag masami nga nagbaton sang 500,000 Chilean pesos o kon 29,750 pesos kada payday. Apang sang Mayo 30, nakabaton ang empleyado sang 165,398,851 Chilean pesos o kon 9.8 million pesos bangod sa payroll error. Gilingin pahibalo sang empleyado ang iya deputy manager tuhoy sa overpayment kag report naman ini sang manager sa Human Resource Department sang kumpanya nga nagmando sa empleyado nga magpadulong sa bangko kag ibalik ang pondo. Apang wala ginbalik sang trabahante ang kwarta kag hindi na makontak apisan nga ginatawgan kag ginapadalaan ini sang mensahe sang Shal Alimentos sa sulod sang 3 ka adlaw. Ang anay dispatch assistants ang nagpadala sang iya resignation letter paagi sa iya abogado, samtang nag-file naman sang complaint ang kumpanya batok sa iya bangod sa misappropriation of funds. Samtang sa ato naman nga lakat sang panahon, ang Intertropical Convergence Zone o kon ITZZ ang makaapekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Visayas, Bicol Region, Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula kag Palawan ang makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan kag pagpanaguop tugas ang ITCZ. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sa magulugal-umon. Tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga
pag-ulan kag pagpanaguob dala sang ITCZ kag localized thunderstorms. Ang bilog nga pungsod ang makabatsyag sang mahina tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangit. Padulong sa nabagatnan nakatungdan tubtob na bagatnan na sidlangan. Ang baybayon ng mangin makanay tubtob sa may kasarangan nga pagbalod. Samtang sa ato naman nga antad sang temperatura sa Metro Manila 24 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 56% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 3 kilometros kada oras with clear and periodic clouds. Ang Kawayan ang may 24 to 32 degrees Celsius, 87% ang tsansa sa pagulan, may kabaskugon sang hangin nga 2.3 km per hour kag may light rain. Clouds. Ang Davao ang may 23 to 31 degrees Celsius, 88% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 1.7 km per hour kag may overcast cloud. Sa Bacolod City, 24 to 30 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 86% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 1.9 km per hour with overcast clouds. Ang adlaw ang nagbutlak alas 5:31 subong nga aga, kay magatunod alas 6:15 karon sa gabi. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabumbong aton nga mga natipon nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 6 sa bulan sang Hulyo sa 2022, subong nga adlaw 56 founding anniversary sang Bombo Radio Philippines. Kag sa katapusan kami nyo mga nangintag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro de Second para sa mamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News analysis ngin pala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo. Hakot. Nagaginuto ka mga katawhan. Nagpadulong agud ila ngalan mabutang sa listahan. Agud sa palabuton nga barangay kag SK election sila ang makabuto sa mga kandidato nga ila gusto. Apang ila gid man bala gusto kun napilitan, bangod nga sila ang nahakutan. Sunod sa panaysayon sa pinaka mga natungdan kay may yara kuta ang mga kabaranggayan. Ano naman bala ini nga kababalaghan? Ginapananaw ko nga may magic na naman nga matabo sa piniliay nga palabuton kay subong pa lang masyado na kahilmunon. May mga nagparehistro nga nagikan sa banwa nga malayo. Ginpamangkot kalawigon sa ila pagtiner diri sa syudad, iya sabat sang pinalang kaadlaw nga nagligad. Makaluluoy man ang syudad kung sa pagpili sang lider laktan sang abilidad. Sa pagpangdaya agod ang pwesto makuha kag maangkon ang poder nga makailila. Ang ini ang pangunahuna pananawan nga ginpadala ni Juanito Bailon sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radio Bacolod, bombo_bacolod@bomboradio.info. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, magaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure. Sa ngala sa Shatter Saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition adlaw sang Miyerkules pet sa 6 sa bulan na sang Hulyo sa mga tig 2022. 56th founding anniversary sa Bombo Radio Philippines subong July 6. Ato na pagka-welcome sa aton mga suki ng mga taga-palamati diri sa maya syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa Belogan Negros Island sa Belogman ng Western Visayas sa din ka mga bahin na sang kalibutan nga nagatutok kanapi ng agi sa amon sa nga Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod sa liwat. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Subong nga aga manginakaupo ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Updala kita hasta alas 7 ang atak na subong nga aga. Sugdulong nga sa inyo sa nga dugang nga mga balita lokal. Ikatatlo na ning adlaw subong nga balina sa nga nag-resume ang voter registration na banwa. Mas nagdamo pagid ang numero sa nga mga nagapila subong nga para nga makaparehistro adra sa may Commission on Elections sa Bacolod. Kaya kahapon na to hasta sa may halin sa may dalan sa Nuwan nagaliko dira sa may baligyaan sa nga Bulak pasulod na sa may Comelec office subong asa nagid sa mall dira sa may reclamation na area. Kamo sa pinakaulihi nga ginuhos sa dira Bombo Gracelyn Labaton sa report kamen. Bomberlin live kita diri subong sa dalan San Juan kag ang sitwasyon diri kung kagapon madamo gid ang nagpila diri sa Comelec sa Bay Center. Subong Bomberlin do nagtriple pagid ang pila kay halin sa puno gid dito sa igdanan bala padulong sa Comelec office. Padulong na din hasta na di Bomberlin sa likod ko sa isa ka mall diri sa reclamation area. Tuman nakalapa ang pila sa oras sang alas 6 no, alas 7 na gani. Ang kalawaran sa ilang Berlin kagapon nga wala na dayon bala nagbalik subong adlaw. Kag alas 9 sang gabi ari na di sila ang wala kagapon na tigayon. Okay. So, ang iban diri sa ilang Berlin nagdugang-dugang lang so kalabanan diri may taga Barangay Banago, may Barangay 28 kag are mga katong tabi kadali lang ang pila di ka mga kabataan mostly mga lamharon pa ni ang edad. Bomba Arlene, good morning. Pangalan ta? Kenny. Kenny, ano pala ta? Duhailo. Kenny Duhailo, pila ng edad ta? 18. Taga diin ka? Taga Barangay Singkang. Kagapon, ari ka man. Ari kami di kagapon, mis mga alas 2 ang kaagawon. So wala kami kano, nabalik na lang kami di subong. Di alas ano kasabang nagbalik? Alas 12 ari na kami di kagina. Mga 1:10 ari na kami di kagina. Hindi ka mo nagtulog? Sus, grabe, yes. no? Yes. Sa balay ka mo na ninyo nagtulog, balik lang ka mo. Wala kami miss nagtulog, gagabalo kami ng damo-damo, gadya kagina tao. Ang tao ginaasta na dito sa may SM. So nagparik-parik kami ni kadto, nagpulaw kami miss para makakuha sang number. Kaya sta lang 350 number. 350? Wala Sino nagdulong sa ila da? Yes, Ma'am Arlene. Sino nagdulong sa ila dira? Sino nagdulong sa inyo? Kami lang miss na gano'n lang kami nag-commute lang kami tricycle. May biyahe pa na sa motora, alas 12. Ara akong tiyo, gabiyahe man. Dagin na ko, parang na lang siya. Nga gusto niya gid nga makaboto, ha? Yes, Ma'am Arlene. Nga gusto niya gid makaboto. Nga gusto mo gid makaboto. Syempre as a first time voter, syempre kailangan man natin sang tinlo bala nga barangay captains sa aton nga mga barangay tangod nga para masolusyonan ng bala ang mga hinain sa akon mga kabarangay. Syempre ang iban nga mga barangay officials do wala lang gid bala gipadalagan pero nagdaog sila tod wala man sila gabulig sa. May plano ka padlagan? Miara, Miss SK Kagawad sa among barangay, pero gaduwa-duwa pa ko. Wala pa, hindi pa sure. Okay. Thank you, Gida. Oo, hopefully,
May cheerleader, may mga cheerers pa, no? Yes, Pero Ma'am at least, Marlene. mayo man na. Yes, mayo man kay bisan bala nga pila nila layo pa kag ma-suffer lang tatay Ma'am Marlene, no? Kay tindog na tindog sadya man din sila nila mga friends. Oo, grabe yung pag-hi nila sa Facebook. Bombo Grace. Amo na may mentaha. Subong kati bisan na din kaya nga parte sang kalibutan ng mga mata nila. Makalabay sila din sa camera. Makita sila to, Bombo Grace. One of the innovations ng Bombo Radio Philippines. At least mas damo pag yun ang ma-update natin sa mga katabo dito sa ating syudad. Definitely good Bombo early, no? Kag makita ta nila nga every time bala nga live bog energize sila Ma'am Marlene kag amo na gahambal sila nga nagatutok gid sila sa aton perme. Di na ni kamuasta padulhog dani sa may mall? Yes, Ma'am Marlene. Hasta na to sa isa ka mall sa kilid basang fence labot na ang fence sa isa ka mall. Grabe, no? Di kadamo ginanda ini mga komodaro subong. Yes, Ma'am Marlene, kadamo gid. Kakagapon mga 300 to 350 siguro Ma'am Marlene kay ang information din nga nakuha ko sa ila hasta lang kuno sa 300 to 350 ang inakomodar kagapon. Laban niya, mga pamatanon Bombo Grace, kahit yung 15 pwede na makaboto mo. Yes, insakto gina Ma'am Marlene kag kalabanan diri para sa edad nga 15 to 18 years old, no, ang nagapila. Halin to sa tubangan, tub diri sa likod ko, sa punta, Ma'am Marlene. Bombo Grace, thank you again. Yes, Ma'am Marlene, lagdiri sa Dalan San Juan, ini si Bombo Grace din na ba to, nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn na labato na direkta dara sa may Dalan na San Juan. Nag-quadruple pag yun subong ang numero sa mga nagapila para nga makaparehistro dara sa may Commission on Elections. Kaya tatlo lang nga na kasemana ang pagparehistro magtako pa naman sa Hulyo 23. Alas sa 8 sa aga hasta alas 5 sa hapon amo ni ang pagbaton o pag-akomodar sa COMELEC sa mga aplikante. Alas or Lunes hasta Sabado including na holidays. 1 minuto banwa ang nabilin antas ang alas sa shuttle sa aga. Standby kamo dugay-dugay magasulod ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtog 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit Sa namang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Hulyo 6, taong 2022, sa lahat ng kasapi ng Bombo Radio Philippines sa pamumuno ng aming chairman na si Dr. Rogelio Mirasol Florete at President Margaret Ruth Florete, ang amin pong pagbati sa ika-56 anibersaryo ng Bombo Radio Philippines. Sa ulo ng ating mga balita, itong pagtaas sa presyo ng pagkain, isa sa nais agapan ng Marcos administration kasabay ng pagtiyak sa food supply ng bansa. Ang pagtaas naman ng presyo ng food at non-alcoholic beverages, malaki ang kontribusyon sa mabilis na inflation rate noong buwan ng Hunyo ayon yan sa PSA. Si
Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos inaming maraming paksa ang hindi pa natapos sa nagdaang cabinet meeting. Pagkikipagpulong naman sa bumisitang Chinese official, hindi lang tungkol daw sa territorial issues. Ilang pagbabalik tanaw, abangan mamaya kaugnay ng ika-56 na anibersaryo ng pagkatatag ng Bombo Radio Philippines. Sa ating international news, US President Biden inatasan ang paglalagay ng half-mast ng kailang watawat sa naganap na July mass shooting. Sa ating pong sports balitang, Philippine football team hindi raw magpapakumpiyansa sa pagharap nila mamaya sa Singapore. At sa ating entertainment news, bagong theme song ng Binibining Pilipinas 2022 ipinakilala kahapon kasabayan ng press presentation ng 40 kandidata. Ang mga pageant guru may iba't ibang bet sa mga makakapasok sa top 4. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa retalye ng ating mga balita. Isa ang pagtaas sa halaga ng pagkain ang tinututukan ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasabay ng paninigurong may sapat na supply ng pagkain ang bansa. Sa ginawang pagharap ng Pangulo sa mga mamamahayag sa Malacanang, sinabi ni itong punong ehekutibo na maraming elemento ng food price crisis na hindi maaring makontrol ng pamahalaan. Batid naman anya kung ano ang epekto sa mga mamimili ng increasing food prices. Kahit marapat lang, sabi ng Pangulo na ito'y paghandaan. Muli ring binigyang din ng Pangulo sa naging pulong balitaan nito ang kahalagahan pa rin ng food supply na isang mahalagang bahagi ng agrikultura. Wala niya masyadong magagawa kapag hindi na palakas ang sektor ng agrikultura, kung kaya't tutugunan niya ng gobyerno ang tungkol sa bagay na ito ng buong ingat. Ang tumataas na presyo ng food and non-alcoholic beverages naman ang itinuturo ngayon ng Philippine Statistics Authority sa mabilis na inflation ng buwan ng Hunyo na umabot sa 6.1% mula sa dating 4.9% noong buwan ng Mayo. Kung maalala, kahapon nang iulat ng PSA, ang annual headline inflation ay bumilis pa ito ng 6.1% noong June 2022. Ito na ang pinakamataas na inflation mula noong October 2018. Sinabi ni Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na ang mabilis na pagmahal na mga bilihin at mga serbisyo ay dahil na rin sa mabilis na pagtaas ng presyo ng karne at iba pang bahagi ng tinatawag na slaughtered animals gaya ng manok na may 8.1% at bigas na 2%. Ang mga prutas, particular ang mangga at nuts, ay nasa 1.1%. Ang second commodity group na nakapagtala ng mas mataas na inflation noong June ay ang transport na mayroong 17.1% share sa pagbilisyan ng overall inflation. Ang gasolina ay nakapagtala ng 53.9% noong June mula sa dating 47.2% noong buwan ng Mayo, habang ang diesel naman ay 92.5% mula sa dating 86.2%. Samantala, ang alcoholic beverages naman at tobacco product ay bumilis din sa 7.8% dahil ang sigarilyo ay nakapag-contribute ng 8.9%. Ang beer naman ay 6.2% at ang spirits or liquors ay nasa 5.2%. Para naman sa NCR, ang inflation ay bumilis ng 5.6% noong June mula sa dating 4.7% noong buwan ng Mayo. Narito pakinggan natin si Undersecretary Dennis Mapa. Okay, yung ito naman kasi average ito no sa lahat ng mga probinsya sa bansa. Yung June 2022 dito sa National Capital Region, ang average jeepney fare natin first 5 kilometers na record ng ating mga data collectors at 11 pesos and 50 cents no. So year on year ito ay tumaas ng 9.5% na. Yung areas outside the National Capital Region, kasi nagbabari naman yung pamasahe nila, ito ay na-record namin nung June na mga nasa 14 pesos and 50 centavos.
ang first 5 kilometers at ang increase niya ay slightly lower compared sa National Capital Region. Yung presyo na to ay tinitingnan namin na magkakaroon din ng impact itong buwan ng Hulyo. So continuous yun, and our data collectors are continuously tracking it. Inyong napakinggan si Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General. Sa iba pang mga balita, todo ngayon itong panawagan ng grupo ng mga nurses sa Marcos administration na taasan ang sahod ng mga ito para hindi na sila umalis dito sa bansa. Sinabi po ni Filipino Nurses United Secretary General Jocelyn Andamo sa panayam ng Bombo Radio Philippines na posibleng madagdagan daw ang bilang ng mga nurses sa bansa na mapipilitang mag-resign at mangibayong dagat na lamang kapag minimum pa rin ang entry level ng kanilang mga sahod. Anya, ang entry level daw kasi ng nurse sa Pilipinas ay minimum lamang at ang pinakamababa dito ay nasa 12,000 pesos kumpara sa hinihiling nilang 50,000 pesos para mabuhay ng disente ang pamilya ng mga nurse sa bansa at hindi na iiwan ang kanilang mga pamilya para magtrabaho sa ibayong dagat. Noong kasagsagan daw ng COVID-19 pandemic ay problema na ito ng mga nurses dahil masyadong mahaba ang kanilang trabaho pero sila naman ay underpaid. Sinabi po ni Andamo na karamihan sa mga nurses dito sa bansa ay pinipili na lamang magtrabaho sa ibayong dagat para mairaos ang kanilang pamilya. Narito pa ang tinig ni Filipino Nurses United Secretary General Jocelyn Andamo. Ang mensahe po ng Filipino Nurses United, ang mga nurses po ay matagal nang naglilingkod sa ating pamayanan, sa ating mga ospital. At marami po sa amin ay hindi satisfied, pero hirap na po, pero patuloy na naglulingkod. Bakit? Dahil sa kababaan ng sahod at sobrang bigat ng trabaho dahil sa understaffing. Hindi po matatapos ang problema ng understaffing kung hindi po tayo magdadagdag ng mga staff sa ating mga healthcare facilities na merong nakabubuhay na sahod. Kaya po yung aming panawagan, sana gawing 50,000 pesos kada buwan ang entry salary ng mga nurses. At ang mga contractual po ay dapat gawing regular. Hindi po sila dapat i-terminate. Mawawalan sila ng trabaho, kawawa ang mga pamilya nila, at kawawa po ang ating mga taong bayan na walang maglilingkod sa kanila sa ating mga healthcare facilities. Yan po si Filipino Nurses United Secretary General Jocelyn Andamo. Nagbabala rin ng Secretary General na madaragdagan pa ang bilang ng mga nurses na magre-resign sa ospital, sa mga ospital po at mapipilitang pumunta na lamang abroad kung hindi maibibigay ang kanilang hinihiling. Samantala sa panig naman ng Department of Labor and Employment o DOLE, ang mga panukalang taasan daw ang sahod ng mga manggagawa ay kailangan pa rin pag-aralan ng mabuti. Darito ang tinig ni Labor Secretary Benny Laguesma sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Lahat naman ng mga mungkahi dapat ating pag-ukulan ng pansin at pakinggan. At nais nating makita ano ba mga batayan nun. Hindi naman siguro pwedeng sabihin na agad ay hindi pwede, hindi kaya. Dapat siguro ipakinggan at nang sa ganun, sama-sama namin mapagtulungan upang tayo makarating doon sa sitwasyon na ang kalagayan na kapakanan ng mga manggagawa, lalo na itong ating mga healthcare workers, nabanggit mo yung mga nurses at yung mga katulong nila doon sa pangangalaga sa kalusugan at kaligtasan ng ating mga manggagawa at kanilang pamilya. Siyempre kasama din doon yung mga namumuhunan, mabigyan natin talaga ng masusing pansin at sana, hopefully, there will be a formula, an arrangement na makakatugon ka doon sa pangangailangan ng mga manggagawa, ng mga nurses. At ganun din naman, papalakas mo rin, magiging viable din ang operations, lalo na ng mga private hospitals. Yan po si Labor Secretary Benny Laguesma sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Sa mga sandaling ito po, si Pangulong Ferdinand Marcos ay hindi raw kontento dito sa natapos na cabinet meeting. Bakit kaya? At yung pagkikipagpulong naman sa bumisitang Chinese official ay hindi raw tungkol dito lamang sa territorial issues. At nasa linya si Bombo Dennis Samito. Aminado si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na marami pa ang hindi natapos sa kanilang inisyal na pagpupulong o yung cabinet meeting na isinagawa nitong nakalipas na araw.
Dahil dito ay nais nga ng Chief Executive na maging madalas ang kanilang mga pag-uusap, lalo na kung may mga hinihimay ng mga sensitibong paksa at kinakailangan ng mabilisang tugon. Layunin umano ng mga cabinet meeting na i-address ang mga problema sa lalong madaling panahon at pagtulungan ng mga ahensya ng gobyerno, mga partikular na suliranin tulad na lamang ngayon ang issue ng food crisis at iba pa. May kaugnayan dito ay kinakailangan tulong-tulong ang mga ahensya ng pamahalaan para ito ay agarang maresolba at kung hindi pa man nangyayari ay alam na umano ng pamahalaan ang magiging tugon sa kasakaling ito ay maitala na sa ating bansa ang food crisis. Narito ang bahagi ng naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Essentially what we spoke about were the concerns that we have immediately, the immediate concerns that we are facing I'm talking about 6 months, the next 6 months, the next 2-3 quarters. Yun ang aming pinag-uusapan na pag sinabi naming immediate. And that, of course, when I was in the Department of Agriculture, that was mostly concerned with the food supply in the next 2 quarters. I'm sure you are all aware of what's happening around the world. You have all seen the effects of the increasing food prices to all consumers everywhere. And this is what we are anticipating could happen if we are not well prepared. Many of the elements and many of the variables that have caused this food price crisis, there is enough food, but the price is too high. The food price crisis, many of the elements, if not all, have been variables over which we have no control. Yan ang tinig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At Bombo Gerald, Bombo Jane, may nakaschedule din na pakikipagpulong ito si Pangulong Marcos sa bumibisita na si Chinese Foreign Minister Wang Yi. At dito ay naasahan ng ilang mahalagang paksa na kanilang matatalakay at maliban pa doon sa mga ina-expect na daw ng publiko yung tungkol sa territorial issue, hindi lang naman nagtatapos dito ang mga usapan pagdating sa pagitan ng China at Pilipinas dahil maraming pagsasamahan ng dalawang bansa na higit na kinakailangan din sa panahong ito, lalo na sa pagtugon sa panahon ng pandemya at kung sakasakali man ang issue ng West Philippine Sea ay i-address umano sa harap ng iba pang mga claimants sa naturang bahagi ng karagatan upang ito ay ganap na maresolba, lalo't hindi lang naman Pilipinas ang claimant at hindi lang din China ang siyang dominant dyan sa naturang bahagi ng karagatan, kaya kinakailangan ang presensya din ng ASEAN countries na ating mga kapitbahay din na may claim sa naturang bahagi ng karagatan. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Will be to strengthen ties between China and the Philippines, and of course to find ways to work to resolve the conflicts that we have. And one of the ways that I have consistently suggested is that we have our relationship not only on one dimension, yun lang West Philippine Sea. Let's add to that. Let's have the cultural exchanges, educational exchanges, even military, if that will be useful. Of course, the GTG has always been there. The private sector joint ventures have also been there. But I think that the more we do of that, the more it will help resolve the issues. I will also mention that it's an important player, an important actor in all of these in the region, in terms of the regional geopolitics, will be ASEAN. And even APEC, because they have an interest. They are stakeholders in this. So I think we can say that we need for those for ASEAN, especially to be active for their member countries.
Bahagi pa yan ng naging pagpapaliwanag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kauna-unahan niyang pagharap bilang ganap ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas dyan sa Malacanang press corps. At maliban dito, Bombo Gerald, may iba pang mga paksa na natalakay din tungkol doon sa mga pinaplano ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ganon din yung tungkol doon sa mga libreng sakay at iba pang programa na kinakailangan din sa ganitong panahon. Samantala, Bombo Gerald, pagdating naman sa vitamins ng mga kids, alam niyo ba na may cherry pear syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis ay hindi papayag sa pwede na. Kaya naman, ang cherry pear ay gumawa ng cherry pear syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by cherry pear na para sa mga kids. Ang cherry pear syrup fortified with zinc ay lemon flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine, merong zinc. Kaya naman, ang goodbye na dun sa pwede na. Dahil ika nga nila, pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms knows best. Mahalagang paalala, ang cherry pear ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo Dennis. Yes, Bombo Gerald. Parang medyo nakukulangan itong si Pangulong Marcos dito sa isinagawa nilang cabinet meeting dahil maraming hindi pala natakel. Though sinabi naman ni dating Justice Secretary Menardo Guevara na ngayon ay nasa opisina ng Solgen or itong OSG, Office of the Solicitor General, na fruitful naman, Bombo Dennis. So ano pa yung mga hindi natalakay na gustong talakayin sa susunod na cabinet meeting, Bombo Dennis? Well, ang sinasabi naman ni President Bongbong Marcos ay productive din yung naturang pakikipagpulong sa kanyang mga miyembro ng gabinete. Yun nga lang, ang sinasabi ay hindi natapos. Ibig sabihin, nahimay naman yung mga nasa agenda. Yun nga lang, ay may mga kinakailangan pa na may mga report kasi na hinihingi pa si Pangulong Marcos mula doon sa mga miyembro ng kanyang gabinete at yung iba ay hindi pa available yung mga dokumento. So yun yung kinakailangan. So pagka tinakil mo kasi ang isang particular na paksa, dapat nandyan din yung mga dokumento para alam kung paano tutugunan dahil hindi lang ito tungkol halimbawa sa issue ng Department of Agriculture, may mga ahensya na naka-attach dito at ganoon din yung iba pang mga tanggapan na connected din ang usapin. Katulad ng Department of Trade and Industry, syempre tungkol pa rin yan sa mga bilihin. So kung ang pinag-uusapan naman inflation, maraming konektado rito, Bombo Gerald. Kaya hindi lahat na tackle tungkol dun sa mga paksa na yun. Pero at least nagkaroon na ng idea ang Pangulo hinggil dun sa kasalukuyang sitwasyon sa iba't ibang departamento ng pamahalaan. Ang kinakailangan na lamang pagka naging mas madalas yung mga pagpupulong ay kumpleto yung mga dokumento at magpa-participate din yung iba pa na mga stakeholders sa Bombo Gerald at magsusumitin ang kinakailangan mga komentaryo etc. Para kahit papaano alam ng lahat ng miyembro ng gabinete yung kasalukuyang sitwasyon. Kaya siguro gusto ng kasalukuyang administrasyon na magkaroon ng 2 cabinet meeting per week. So final na ba yun, Bombo Dennis, or panukala pa lang? Well, yun naman, Bombo Gerald, ay magbabago-bago pa. No? Depende sa pangangailangan. Kapag raw sabi, may urgent na kailangan tugunan, emergency situation, ay baka mas madalas nga yung mga pagpupulong ng gabinete. So dito ay nakadepende naman yan. Ay baka kung wala namang masyadong issue, ay mas maluwag din naman ang schedule ng mga pinuno ng mga ahensya sapagkat kinakailangan din minsan nandun yung kalihim na halimbawa ng DepEd, nandun mismo sa ground, ano? Ganun din yung sa hanay ng mga magsasaka, dapat napupuntahan din ng iba pang mga secretary, USEC, etc. Kahit pa paano ay alam nila yung nangyayari sa ground, Bombo Gerald. Kaya mahirap din naman na napakadalas ng mga cabinet meetings, baka maapektuhan naman yung ibang operasyon ng mga ahensya. Saka bago kasi, Bombo Dennis, kaya siguro kailangang medyo habaan yung mga cabinet meeting dahil bagong upo pa lang. Well, anyway, saan ngayon? May lakad ba ang Pangulong Marcos ngayon? Mayroong mga engagement ngayong araw, Bombo Dennis? Yes, Bombo Gerald, yung tungkol dito sa kanyang pakikipagpulong kay
kay Chinese Foreign Minister Wang Yi at ganun din yung iba pang mga aktibidad na related. So antabayan na natin, ibibigay natin mga update hinggil dyan, Bombo Gerald. Oh, at least pala, Bombo Dennis, hindi gabi yung cabinet meeting unlike noon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano, Bombo Dennis? Kung sakasakali ay mas madali para sa pagtutok ng publiko, kumbaga pag nagbigay siya ng public statement ay maririnig na sa Bombo Radio Philippines at may lalahad na din natin na Bombo Gerald yung kabuuan ng aktibidad. Pwede nang i-live natin sa ating mga platforms, iba't ibang digital platforms. Unlike dati, kahit ma-ere ng hating gabi, kinakailangan pa rin na iparinig natin sa araw sapagkat yung karamihan sa ating mga kababayan, siyempre araw naman nakatugay-gay dito sa mga kaganapan na ito. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Mas Radio Bombo! Samantala, todo ngayon yung panawagan ng Commission on Elections o COMELEC sa ating mga kababayan na samantalahin daw itong isinasagawang voter registration at paliwanag ni COMELEC spokesperson John Rex Laudianco na ang registration kasi ngayong buwan ay hindi lamang magagamit itong naturang registration para sa barangay at sangguniang kabataan or SK elections kundi pati na rin sa mga susunod pang isasagawang halalan. Anya, maigi rin ngayon pa lamang na ikatlong araw ng registration ay pumunta na itong ating mga kababayan at huwag nang hintayin ang huling araw ng registration para makapagrehistro. Kung maalala, nagsimula ang voter registration noong araw ng Lunes at magtatapos siya sa Hulyo 23. Narito pang paliwanag ni COMELEC spokesperson John Rex Laudianco. Tandaan po natin, nasa saad po sa Republic Act 8189, talaga pong localized po ang ating registration. Kasi po, kailangan doon sa opisina na may jurisdiction sa inyong lugar, doon po kayo magre-rehistro at kayo po ay manunumpa doon sa election officer na nakakasakop sa inyong lugar. So hindi po tayo pwedeng mamili kahit saan po. Talaga po kasi ang records ninyo ay dapat manatili at unang-unang maitala doon sa lugar ninyo po. Tandaan po natin, nasaad po sa Republic. Una rito, sinabi ni Laudianco na naging maganda raw itong kinalabasan ng unang araw ng voter registration noong araw ng Lunes. Ang muling pag-resume ng registration ay bahagi ng paghahanda pa rin ng COMELEC dito sa eleksyon na isasagawa sa buwan ng Disyembre. Inaasahan ng COMELEC na aabot sa 300,000 hanggang 400,000 na eligible Filipino voters ang magpaparehistro para sa local elections na isasagawa sa December 5. Naobserbahan din umano ng komisyon na naging generally peaceful at maayos ang unang araw ng registration. Umaasa ang COMELEC na magtutuloy-tuloy ito hanggang matapos ang registration sa July 23. Kapag natupad ang kanilang target ay magiging 66 million na mahigit na ang mga registered voters sa Pilipinas. Ito po yung naobserbahan naman ng COMELEC dito sa isinasagawang registration dahil madami-dami na itong mga nagpaparehistro. Sa ngayon, nasa 23 million voters daw na may edad 15 hanggang 30 years old ang posibleng makaboto para sa SK election. Ipinaliwanag ni Laudianco na pagdating ng botohan sa December 5, ang mga botanteng may edad 15 hanggang 17 anyos ay tatanggap po yan ng isang SK ballot lamang habang ang 18 hanggang 30 years old naman ay makakatanggap ng parehong SK at itong regular na barangay ballot. Ang mga edad 31 pataas naman ay tatanggap lamang ng barangay ballot. Kasabay dito muling nanawagan na si Laudianco na samantalahin itong isinasagawang registration. Narito muli ang tinig ni spokesperson Laudianco. Ang boboto po kasi talaga sa SK po ay yung mula 15 years old hanggang 30 years old. So by December 5 po, ganito ang mangyayari. Yung 15 to 17 years old po, ang tatanggaping balota ay isa para sa SK. Pero yung 18 years old hanggang 30 years old, dalawang balota po ang tatanggapin nila. Isa para sa SK at isa para sa regular na barangay. Yung 31 and above para lamang po sa barangay. Kung maalala po, noong May 9 elections ay gumawa ng kasaysayan ng bansa dahil nagkaroon ng 83% na voter turnout. Katumbas ito ng 55 million mahigit mula sa 65 million na registered voters
Pinakamataas daw itong turnout sa automated election history sa Pilipinas. Ipinanukala na raw ng ilang mambabatas sa House of Representatives ang panukalang 1.5 trillion pesos economic stimulus measure. Layo ng panukala na makalikha ng milyong sustainable jobs at mapabilis pa ang pag-recover ng bansa matapos bumagsak ang ekonomiya dahil sa pandemic na dulot pa rin ng COVID-19. Kabilang na rin dito ang epekto sa presyo ng petrolyo dahil sa digmaan ng Russia at Ukraine. Sa inilabas sa statement, sinabi ni Camarines Sur Representative Luis Raymond Villafuerte, Chuyushi Anthony Horibata at Miguel Luis Villafuerte, Bicol Saro Party List Representative Nicolas Enciso na inihain nilang House Bill No. 271 o ang Proposed National Economic Stimulus and Recovery Act of 2022. Ito ay bilang suporta na rin sa plano ni President Ferdinand Marcos na comprehensive all-inclusive plan para sa economic transformation. Sa naturang panukalang 1.5 trillion pesos appropriation bill, ilalabas daw ang 500 billion pesos sa unang taon kapag ito ay naaprubahan na. Ang karagdagang 500 pesos billion naman ay ilalabas sa ikalawang taon at ang 500 billion pesos ay ilalabas naman sa ikatlo at huling taon. Paliwanag ni Villafuerte na sa pamamagitan ng Bayan Bagon Muli Bill Stimulus Package ay magkakaroon ng pagkakataon si Marcos na gamitin ang mga resources na available sa closing period ng 2022 at ipasa ang measures na kinakailangan para sa pandemic. Una rito, sinabi ni incoming Speaker Ferdinand Martin Romualdez na ang priority legislation ng 19th Congress na Bayan Bangon Muli ay ipapattern yan sa dalawang bayanihan laws na naipasa noong taong 2022 bilang tugon sa pandemic. Ipiniliwanag pa ni Villafuerte na ang panukalang 1.5 trillion na stimulus package, malaking tulong ito sa bagong administrasyon para masustine ang unmatched high spending sa infrastructure development na sinimula ni dating President Rodrigo Duterte. Samantala, inimbitahan ni European Council President Charles Michel si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na dumalo sa Brussels. Sa sulat na ipinadala ng opisyal, nais niyang imbitahan si Marcos para talakayin ang ibang mga usapin. Kinabibilangan ito ng mga bilateral relations ng EU-ASEAN. Ganon din ang pagpapalawig ng foreign policy issues at ang pagsuporta sa rules-based international order. Ipinarating ni European Union Ambassador to the Philippines na si Luc Verona ang sulat bilang kinatawana ni Michel at itong European Commission President Ursula von der Leyen. Sa dagdag pang balita, ang BFAR nakatutok sa pagpapataas ng produksyon ng isda. Suporta naman sa mangingisda, pinatitiyak ni Pangulong Marcos. Alamin ang detalye sa report ni Bomboy Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Gerald, ito nga meron ng mga ginagawang hakbang yung iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan kabilang na yung BFAR o Bureau of Aquatic of Fisheries and Aquatic Resources kaugnay sa hinaharap natin na food crisis o food shortage sa hinaharap. At kaugnay nga niyan, Bombo Gerald, Bombo Jane ay nakaangkla ngayon ang hakbang ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa produksyon ng pagkain. Sinabi ni BFAR Chief Public Information Officer Nazer Briguera, nakatoon ang kanilang pansin ngayon sa pagpaparami ng supply ng isda. Ayon kay Briguera, maigpit ang bilin sa kanila ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tiyaking sapat ang supply ng isda sa palengke sa murang halaga at abot kaya ng mga mamimili. Sinabi pa ni Briguera na malaking hamon sa kanila kung papaano matulungan ang mga mangingisda sa gitna ng walang humpay na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo dahil nga karamihan sa mga bangka na ginagamit ay gumagamit ng gasolina o kaya ay diesel sa kanilang pagpapalaot sa karagatan para mangisda. Mayroon niya silang mga programa para bigyan ng suporta ang mga mangisda gaya ng pagpapalakas sa kanilang kapasidad sa magitan ng pamimigay ng malaking bangka,
para magamit nila sa mas malayong katubigan at mapataas ang kanilang produksyon. Bibigyan din daw nila ng fingerlings ang iba pang mangisda para may maalagaan, mapalaki para pagkakakitaan. Ito, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Briguera, ang ating Pangulo, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., na ang kanyang administrasyon ay tutuon din para sa mga programang sisiguro na mayroong pagkain ang sambayan ng Pilipino. At dito po aangkla ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ang aming mga programa po, gaya ng banggit kanina, ay tutuon sa pagpapalakas ng kakayahan ng ating mga mangingisda, siguraduhin na meron silang gamit sa pangingisda, at sisiguraduhin din natin na likas kaya ang paggamit ng ating katubigan. Patuloy po naming isusulong ang mga conservation programs katulad po ng close fishing season. Ito pong patimpalak nating malinis at masaganang karagatan na kung saan nakikatuwang po natin ang mga local government units sa pangangalaga ng kanilang karagatan. Ang latang ito po ay at the end of the day ay sasagot doon sa tinatawag nating challenges pagdating po sa food production. So dito po aangkla ang hensya sa food production at masiguro natin na sapat ang isda ng sambayan ng Pilipino. Yan, Bombo Gerald, Bombo Jane, ang bahagi ng pahayag ni Nazer Briguera, ang siyang tumatayong spokesperson o Public Information Officer ng BIFAR. Ang malaking challenge na lamang ngayon, syempre, hindi lamang sa production, kundi yung pangingisda sa ating teritoryo. Sa loob ng West Philippine Sea, kung saan pinakamalaking kaagaw o karibal rito ay yung mga mangingisda ng China. Bombo Gerald. Bombo Raymond, ano yung criteria ngayon ng pagbibigay ng sinasabing bangka dahil yung mga maliliit na mga mangingisda, kailangan pa ba nilang magmiyembro dito sa may mga asosasyon yata yan, Bombo Raymond, para makakuha ng mga bangkang ito, Bombo Raymond? Well, usually, ganon yung sistema, Bombo Gerald. Meron silang, parang sa mga magsaka, meron silang parang mga grupo, kumbaga para sila, o kooperatiba, para isahan yung pamamahagi. Doon naman nalulugi yung mga hindi kasama sa asosasyon o yung kooperatiba. So tingnan natin, yung Bombo Gerald, yung kanilang diskarte dito. Dahil matagal lang problema ito. Actually, dahil yung iba nagtataga na lamang sa 4K, di ba? Yung makina, yung bangkang demotor na 4K lamang. So hanggang ano lang yan, ilang siguro milya lamang yung kayang abutin, tapos hanggang 2 gabi lamang yan yung kanilang kaya na isus-shoulder na mga gasolina. So yan ay kumpara doon sa mga malalaki na mga fishing vessels ng China, talagang dehado tayo rito. So yun ang panawagan ng ilang mga grupo, Bombo Gerald, na pagtuunan yung proteksyon ng ating mga fishermen sa ating loob ng teritoryo sa West Philippine Sea, Bombo Gerald. Dahil kapag mas malayo, Bombo Raymond, mas maraming isda, mas malalaki kaysa yung kung ilang 4 na kilometro lang, Bombo Raymond, or 5 kilometro lamang from shoreline, talagang hindi sapat yung mga isda na makukuha nila dyan at maliliit lamang yung kanilang bangka na paglalagyan ng mga makakalap na isda, Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Gerald, dahil particular, classic example, doon sa Bajo de Masinloc, ilang milya lamang sa atin ang layo mula sa bahagi ng Pangasinan at sa bahagi ng Subic area. Pero pahirapan dahil malilit lamang yung ating mga bangka. Yung layo natin sa Bajo de Masinloc na fishing area ay nasa 200 miles lamang o kilometers ang layo sa atin. Kumpara sa China na 600 kilometers yung layo. Kumbaga, kayang-kaya nila dahil yung kanilang fishing vessel ay parang, vessel na ng Philippine Coast Guard natin, Bombo Gerald. So, yun yung pagtuunan dapat. I-invest natin na, bigyan ng sapat na mga equipment yung ating mga mangingisda, Bombo Gerald. Dyan sa kinaroonan mo ngayon, Bombo Raymond, sa baba niyan, mayroon yung mga mangingisda din dyan na parang maliliit yung kanilang bangka. So, dapat
pati sana yung mga ganyang mga mangingisda mabigyan din, hindi lamang yung mga kasali sa kooperatiba dahil naghahanap buhay din yung mga yan. Ano, Bombo Raymond? That's right. Sa aking likuran, Bombo Gerald, merong mga maliit na bangka. Ito, hindi de motor. De sagwan. So, mano-mano. Ang nakukuha rito, yung mga tilapia dito sa ating likuran. At may mga ilang mga bangus din. Kumbaga, bangus sa tabang. Hindi galing sa dagat, Bombo Gerald. So, eto, mga kababayan natin, nagtitaga lamang sila, yung gawa lamang sa kahoy na bangka na sinasagwan para lang makuha. Siguro pinakamarami na makuha, 2 kilo maghapon, Bombo Gerald, para lamang may ipambili sa aking harapan. Doon sila nakapwesto ngayon, nagbebenta ng tingi-tingi. At mamaya, tingnan natin, makadaan tayo ng pwedeng iprito, Bombo Gerald. Oo, Bombo Raymond, siguro bilang tulong na rin, Bombo Raymond. Actually, marami din nagbebenta dyan sa tabi-tabi dyan, Bombo Raymond. Pwede rin pangkain sa alagating pusa. Paborito na yan, yung mga galing dito, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Okay, so yan ating babantayan. Hindi biro ito yung kinakaharap natin na food shortage o kaya food crisis, hindi lamang sa mga produkto agrikultura, kundi maging sa produkto o mga galing sa ating mga pangisdaan, Bombo Gerald. Otherwise, tayong lahat ay hindi makasurvive dito pag walang sustainable na paraan ng Marcos administration. Live mula pa rin dito sa Pasay City, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa araw na ito po, Hulyo 6, 2022, ika-56 na anibersaryo po ng pagkakatatag ng Bombo Radio Philippines. Mula nang ito ay unang sumahimpapawid noong Hulyo 6, 1966. Sa himpapawid mula sa 24 key cities at provinces nationwide, ang Bombo Radio ay nalikha mula sa mahigpit na pagpapagod, dedikasyon, determinasyon at pagsisikap ni Dr. Rogelio M. Florete, ang chairman ng Bombo Radio Philippines. Mula sa simpleng pinagmulana sa isang himpilang itong himpilang radyo lamang, ang Bombo Radio Philippines ay namayagpag bilang #1 radio network in the country, kung saan ay binubuo na ito ng 31 na malakas at nangungunang AM at FM stations, kaalinsabaya ng paggabay naman at pamumuno ni Dr. Rogelio M. Florete. Sa pagpasok sa digital technology, ang Bombo Radio Philippines ay naglaan ng milyon-milyong investment sa mga innovations para maibigay ang dekalidad ng mga programa sa bawat taga-subaybay sa lahat ng digital platforms nito. Ito rin ang naging daan upang higit na pumailan lang ang Bombo Radio, kung saan ang iba pang nagtatangkang makahabol ay nananatiling bigo sa technological advancement. Dahil sa ngayon, ang Bombo Radio ay natatanging technologically capable na radio network sa ating bansa. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mensahe ni Bombo Radio Philippines President at CEO Margaret Ruth C. Florete. Warm greetings to all the men and women, as well as the avid listeners and viewers of Bombo Radio Philippines, who have been following our journey through the years. Anniversaries are the opportunities to recollect our year-gone memories and to cherish them again. I value you all who are sharing this special day with me. It is right to say that it does not matter where you go in life, but what matters the most is whom you have beside you all the way. The year 2022 is a notable year for Bombo Radio Philippines for so many reasons. We initiated this network with the blessings of our founder, Don Marcelino Florete, in 1966, and later passed on to my father, Dr. Rogelio M. Florete. It is due to the fervent efforts of Dr. Rogelio M. Florete that this network have expanded to 31 strong AM and FM stations and growing, operating throughout the country to this extent
that we are celebrating 56 years of its commencement. Over the last several years, Bombo Radio Philippines has undergone massive changes such as digitalization, production restructuring, and global reach. Because of this development, our network has become accessible and more efficient than ever before. Our network personnel too have adapted and transitioned to the changing times. And it is through this corporate culture and mindset that made Bombo Radio Philippines resilient to withstand the challenges all these years. On this auspicious day, allow me to invite you all to look forward to another year of credible source of information, strong content, impartial and independent views, fearless commentaries, and programs that educate and entertain as we partner with local and international news correspondents around the world to deliver the current events of the day directly to your radio, mobile or wireless devices, and the internet. We are most appreciative to you all, our valued listeners and viewers here and abroad. Maraming salamat po for being with us in our extraordinary 56 years of relentless service and for always making Bombo Radio Philippines a part of your day. Basta Radio, Bombo! Napakinggan si Bombo Radio Philippines President at CEO Ms. Margaret Ruth C. Florete. Sa mga karagdagan pa pong balita, inirekomenda na ngayon ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang pagpapaganda pa sa serbisyo ng Metro Rail Transit Line 3 matapos ang isinagawa nitong sorpresang inspection sa rail line. Sinubukan ding sumakay ng walang usual entrance si Bautista po mula doon sa Kamuning Station patungong Taft Avenue Station. Maliban po sa inspecting sa MRT3, ang sorpresa umunang inspection ay naging daan kay Bautista para magkaroon daw ng first-hand experience na mag-commute gamit itong mass transport system. Inihayag din ng opisyal na dahil tuloy-tuloy ang libreng sakay at siguradong mahaba ang pila sa mga stations ay sisikapin nilang mapaganda pa ang serbisyo ng MRT Line 3. Iniulat din umano ng DOTR at ni itong Bautista ang kanilang karanasan sa pagsakay sa naturang MR3 sa unang cabinet meeting na pinangunahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos sa Malacanang kahapon. Ipinanukala raw dito ni Bautista ang gusto niyang improvement dito sa MRT3. Ang kopya naman ng kanyang obserbasyon at rekomendasyon ay ibinigay na niya kay Undersecretary for Rail, itong si Cesar Chavez at Ofelia Astrera, ang OIC General Manager naman ng MRT3. Kabilang sa mga obserbasyon ni Bautista ang pagkakaroon ng malinis na restrooms at sapat na water supply. Dagdagan pa raw ang platforms waiting seats para naman sa mga senior citizens, maging itong persons with disabilities at mga buntis. Dapat ay mayroon din umanong accessible na consumer welfare desk sa lahat ng mga pasahero at karagdagang x-ray machines. Kailangan din umano ang full ticket counter complement, availability ng emergency medical technicians sa lahat ng stations. Nais din itong i-promote ang stored value tickets sa halipa na single journey tickets para maibsan ang problema sa mahabang pila at ang enhancement pa sa onboard announcement. Naitala naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang red tide sa 5 lugar sa bansa. Ayon kay Nazer Briguera, ang BFAR Chief Information Officer, nakita sa naturang mga lugar ang paralytic shellfish poison o ang tinatawag na red tide. Dahil dito nagbabala si Briguera sa pagbebenta at pagbili maging na mga pagkain sa mga shellfish mula sa mga coastal waters ng Milagros, Masbate, coastal waters ng Dawis, Tagbilaran City, Bohol, Dumangkilias Bay sa Zamboanga del Sur, Litaw
Dalit Bay sa San Benito, Surigao del Norte at Liangca Bay sa Surigao del Sur. Lahat daw ng klase ng shellfish, kabilang na ang mussels, oysters, maging ang maliliit na hipo na galing sa nabanggit na mga lugar ay hindi ligtas kainin. Pero sinabi naman ni Briguera na pwede pa rin namang kainin ng mga residente ang mga round cod, squid, shrimp at crabs. Sa kabila nito, siniguro naman ng BFAR na patuloy ang pagsisikap para siguruhing sapat ang supply ng isda para maabot ang fish sufficiency ng bansa sa pamamagitan ng pagtataas sa produksyon. Sa ngayon, patuloy daw ang pamamahagi nila ng mas malalaking bangka sa mga local fisherfolk para dumami ang kanilang mga huli. Sa sinasabi namang food crisis, hinihimok nito ang mas nakababatang henerasyon na ibahagi ang kanilang kaalaman at gawin ang kanilang parte para sa food sustainability sa pamamagitan ng pagkuha nila ng scholarship. Sinabi nitong ang mga kwalipikadong scholars ay makakuha ng libreng tuition, book allowance at thesis writing support. Samantala po, yung grupo ng mga magmamanok umaasa pa rin mabawasan daw ng gobyerno ang importasyon ng mga manok para hindi na raw maapektuhan yung kanilang negosyo. At ma-report si Bombo Jovino Galang. Hindi masisisi ang ilang mga magmamanok na tumigil sa kanilang negosyo dahil sa ilang mga factors. Ito ay gaya ng pagtaas ng mga presyo ng feeds. Sinabi ni United Broilers Raisers Association President Elias Jose Bong Insyong na dahil sa patuloy na pag-angkat ng gobyerno ng mga manok mula sa ibang bansa ay napipilitan ang ilang mga magmamanok sa bansa na magnegosyo na rin ng mga imported na manok. Nangangahulugan lang na sa pinakmataas na prioridad ang agrikultura, pagkain. Yun naman ang hamon na madalian at pangmatagalan at maganda ang kanyang mensahe. Umaasa kami na susulong tayo at magiging matagumpay sa larangan ng pagkain, kabuhayan, lalo na sa kanayunan. Maraming hamon at ngunit dahil sa kanyang mga binabanggit, sa kanyang mga mukhang sinasandalan na pagsusuri at landas na nakikita niya na tama, kasi may binabanggit siya na parang lilihis doon sa mga nakagawian na patakaran. Mahalaga yon. Ibig sabihin ay nakikita niya yung mali. Nauna rito, itinuturing ng grupo na kaya mababa ang supply ng manok sa bansa ay dahil sa pagsabay ng pananalasa ng avian flu sa ibang bansa. Kaya mangilan-ngilan na lamang sa mga bansa na pwedeng pag-angkatan ng manok. Umaasa rin ang grupo na matugunan ni Pangulong Marcos ang problema ng agrikultura para lumakas ang kanilang produksyon. Yung kapakanan ho namin nakayakap din o bahagi rin doon sa pangkahalatan at kasi hindi niyo ho kami mahiwalay halimbawa sa crop sector, sa mais. Kailangan ho namin yan. Sa tingin namin ay ipatupad lang ho yung mga batas. Tingnan ho niya yung mga batas para sa sektor ng agrikultura at tulungan niya ang unang-una yung corn farmers, rice farmers. Eh makikinabang na ho kami doon. Yung sa amin ho, sa sektor ng manok o broilers, pwede naman nung pag-usapan yan. Ang prioridad ho yung talagang napapalaban talaga yung corn farmers, rice farmers, yung mga mangingisda, yung mga nasa coconut industry. Kami ho ay kung makinabang ho yung mga yan, ay makikinabang na rin ho kami. Yung iba ho naming hinaing tungkol sa importasyon ay malalabanan na ho namin kung matulungan niya ho yung mga yan. Kailangan pagpulungan at konsultahin ho kami. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, 3 minor de edad kasalukuyang nagpapagamot matapos masagasaan ng isang bus passenger area doon sa terminal. May pag-uulat ng Bombo Radio Cebu.
Yes, Bombo Jane, patuloy na ginagamot ang tatlong mga minor de edad na sinasagasaan ng series bus sa loob mismo ng series bus terminal sa Barangay Kalindagan, Dumaguete City kahapon. Ang tatlong mga biktima ay ating nabatid na magkakapatid ito na naghihintay sa kanilang biyahe. Sa ating eksklusibong panayam kay Police Lieutenant Colonel Juson Faralyag, ang hepe ng Dumaguete City Police Station, na agad na isinugod ang mga biktima sa Holy Child Hospital sa lungsod. Samantala, kinilala naman ng pulisya na si Joby Lahot. Dagdag pa ng hepe na nasa kustudiya na ng Dumaguete PNP ang driver para sa patuloy na investigasyon. Napag-alaman na nakaranas ng malfunction ang unit na sangkot sa nasabing insidente. Ating pakinggan si Police Lieutenant Colonel Juson Faralyag. Yung nangyari po doon as per sa traffic investigation natin na kuan po sir, bali na according sa kanya na nawalan po ng brake yung series from doon sa tinatawag na waiting area nila hanggang doon sa parking area. So reveal lang yung tinatawag nila sir hanggang doon po sa parking area kung saan pwedeng doon nasasakay yung mga pasahero. Po with regards naman po sir sa sabi po niya is nawalan po talaga ng preno. And, dito naman po tayo sa side ng mga biktima, sir. Ito po mga biktima ngayon is halos po mga minor, 3 lang po na nagkaroon po ng mga minor injuries. Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Juson Faralyag, ang hepe ng Dumaguete City Police Station. Sa kabilang banda, Bombo Jane, Bombo Gerald, humingi ng paumanhin ang Via Car Transit sa nangyaring insidente. Sinabi ng kumpanya na nasa loob ng 15 taon na hindi pa nakakaranas ng ganong kalaking insidente ang driver. Bagamat binigyan pa nila ito ng zero accident incentive. Tiniyak kumpanya na tutulong sila sa pamilya ng mga biktima. Bombo Okay, go ahead, Bombo Cebu, Bombo Z. Alright, maraming salamat mula rito sa North Bus Terminal. Ito si Bombo Sugat sa Bacasarapos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas sa numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio! Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang bagong theme song ng Binibining Pilipinas 2022 ipinakilala kahapon kasabayan ng press presentation ng 40 kandidata. At ang mga pageant guro may iba't ibang bet na mga makapasok sa top 4. Narito ang aking report. 40 mga kandidata mula sa iba't ibang bahagi ng bansa ang nagpasiklaban ng kanilang kagandahan at kaseksihan sa isinagawang press presentation ng Binibining Pilipinas Charities Incorporated. Sila ang mga final candidates para yan sa Binibining Pilipinas 2022. Ngayong taon, sino kaya ang tatanghalin sa kanila bilang Miss Intercontinental, Binibining Pilipinas Grand International, Binibining Pilipinas International at Binibining Pilipinas Globe? Bago ang kanilang presentation sa National Costume sa July 16 at Parade of Beauties sa July 23, kahapon isinagawa ang kanilang runway kung saan nakarampa sila na suot ang swimsuit sa Novotel Manila, Araneta City. Ang kanilang stunning swimsuit ay gawa ni Justine Aliman at ang kanilang shoes naman ay gawa ni Jojo Bregais. Maliban sa mga miyembro ng media, kasama rin sa audience ang judging panel na kinabibilangan ng Binibining Pilipinas Charities Incorporated at executives ng Binibining Pilipinas 2022 sponsors. Inilabas din sa nasabing event ang bagong teaser ng Binibining Pilipinas theme song na kinanta ng P-Pop Kings SB19. Where did you get those lovely eyes? This pretty lady and that exciting winsome smile. This beanie, where did
What magic does she have? Hindi rin nagpapahuli ang mga reigning Binibining Pilipinas 2021 title holder na sina Miss Intercontinental Cinderella Faye Obenieta, Binibining Pilipinas Grand International Samantha Panlilio at Binibining Pilipinas International Hannah Harold bilang mga host sa nasabing event. Sinasabing sa taong ito maglalaban-laban ang mga kandidata na kinabibilangan ng mga outstanding student at graduates, artists, sports, fashion enthusiasts, celebrities, and working professionals. Pero kahit lahat sila ay maganda, sexy at matalino, ang mga pageant guru o mga eksperto sa pageant ay hindi magpapahuli sa pagpili kung sino ang kanilang bet na makapasok sa top 3. Ang publisher ng Philippines Best Magazine at beauty correspondent of People's Journal na si Richard Ferdinand Hinyola ay bet na makapasok sa top 3 ang mga binibini na ito. Actually, I picked 3 lovely ladies. One is Tagbilaran, which is Chelsea Hernandez, and then Miss Payumo, and then San Pablo City, Miss Tamundong. Yun po ang aking bet for top 3 winners this year's 2022 Binibining Pilipinas. Well, actually, kasi I've been doing mga press cons and coverage for Binibini. Isa to sa mga matitinding labanan this year. Ang dami talagang maganda, halos lahat may kanya-kanyang galing. Kaso lang, syempre, there will be winners talaga. Samantalang pageant guru naman na si Jay Pataw ay ito ang mga kandidata na bet niyang makapasok sa top 3. I can see number 40, Roberta Tamundong from San Pablo City. And there is also number 31, Iliana Aduana, who is also from Laguna, representing Laguna Province. And number 17, Chelsea Fernandez from Tacloban City. Kasi I can see them as parang they have trained so well based on their profiles and always on the feed, on the news feed. And they are pageant veterans, except for Iliana, who only joined last year in 2 other pageants. And they have been training holistically. So I've heard and so I've read. And they are also trained by the most renowned pageant camps that we have here. Sobrang this year I think it has the strongest contenders na kung pipili ka ng 4 winners, and there will be 4 winners, parang may tapon may sayang. May sayang. Who I hope could join again next year kasi ang dami talagang, they call it bardagulan sa Binibini for 2022. Dahil grabe talaga. Mga kabombot ka Star Nation, kapag ikaw ang isa sa mga hurado sa the most prestigious beauty pageant sa bansa, mahihirapan ka talaga pumili sa pinaka-the best dahil sila ay the best na. Ngunit malalaman ngayong July 31 ang best of the best sa gagawing Grand Coronation Night sa Smart Araneta Coliseum. Aabangin natin kaninong pangarap ang matutupad sa larangan ng beauty pageant. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po tayo ng piso kontra pa rin sa ibang currencies. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa kanyang katumbas ng 55 pesos 9 centavos, ang Hong Kong dollar 7 pesos at 2 centavos, ang Singaporean dollar 39 pesos at 47 centavos, ang Saudi Arabian Rial ay 14 pesos at 68 centavos, habang ang euro ay 57 pesos at 42 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperator. Merciful and compassionate Father,
we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan nakabuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Joy Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 3 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa bagbangalagad sa palatunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Miyerkules petsa 6 sa bulan sang Hulyo sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Miyerkules sa kapitong bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa aton mga suki ng mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, sa bilog Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas, sa nga mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sabong nga aga manginakaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Updanan kita sa Lasan Nueva Media ang atak na sabong nga aga sa dulong sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa man, mga balita sa batag sa ginampang kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Sa buong adlaw ang ika-56 nga founding anniversary sa nga Bombo Radio Philippines. Kami nagapasalamat sa 56 katuig nga inyong nga pag-upod sa amon kag pag-suporta sa taran nga mga programa kag proyekto sang Bombo Radio. Sa sulod sa nga pila na katuig mas na-expand pagid, mas nagdamo pagid ang aton sining reach banwa because sining pag-innovate sa nga Bombo Radio sa buong yara na kita sa digital platform sa Facebook kag sa YouTube. Meron kita karon na dira liwat balik-balikan nato na kung paano ginatukod ang Bombo Radio at the same time sa buong yara na kita sa 24 ka mga key cities and areas sa diri sa pungsod Pilipinas. Sa iban pa nga mga balita lokal,
Ikatatlo na ning adlaw subong nga humalina sa nga nag-resume ang voter registration kag mas nagadhamo pagid ang numero sa mga nagapila. Daw pinasay ni Abid diri sa aton sa maya syudad sa nga Bacolod kay kadamo gidaya. Ning bati naton may mga quota kuno tagsa ka mga barangay. Ano na yung kay sino naman ang mga pakulo nga mga panghakot-hakot naman kamo alin sa mga banwanan. Sa iban pang mga balita lokal, ibanoon nato na karon ang monitoring sa Provincial Veterinary Office sa sining numero sa supply sa manok diri sa ato sa maya syudad sa Bacolod and then sa probinsya sa Negros Occidental kaya mayara sa na-report ang shortage sa manok sa iban sa sining mga merkado sa ato na pungsod. In fact, sa nga tinalikdan nagapahayag diri ang isa ka fast food chain nga hindi sila makaserbe sang chicken banwa kay kataas gid sang demand at the same time medyo kulang gid ang supply. Pati check na nato na karon mga nakaupod nato ng aton acting provincial veterinarian Dr. Placida Limana. Ang tatlo ka mga napilasan kahapon matapos nga arado sa bus sang Ceres dira sa may Dumaguete Terminal sa Negros Oriental. Yara naman subong sa stable condition. Nagapalabot naman na diri sa pakig-unong ang Vallecar Transit Incorporated. Although tiglang klaro naton way man sa mga nagkalamatay or way sa napatay sa sining insidente kay base kun way gid imbes nga prino ang napakan sa nga driver base gasolinador ba lang napuga niya. I-check na nato na karon na kamera diri sa nga pahayag ang VTI with Bombo Gracelyn Labaton. Sa mga balita nasyonal, Presidente Bongbong Marcos wala nagakumporme sa report sa Philippine Statistics Authority nga 6.1% ang inflation sa bulan sa Hunyo. Pero na lang niya kung yung patihan na Big Philippine Statistics Authority. Sino na lang nga siya sa gobyerno nga magapagwa sa mga nagakaigo nga mga data. Kaya kahapon na mo ni ang pinakamataas sa sulod sa tatlo ka tuig banwa nga inflation rate diri sa aton sa Pilipinas. In fact, ginpahayag man sa PSA nga ang balor subong sa piso, ang piso naton sang 2018 pagka 2022 ini siya ang nagabalor sang 87 centimos. Ang presidente nato na di sa time nag-serve bilang tigilikom sa Department of Agriculture ang nagpahayag banwa nga mag-import kita sa bugas kag mais as little as possible kundi nga iga-boost naton ang food production. Chinese State Councilor and Foreign Minister Wang Yi nag-abot na sa Pilipinas kagabi para nga makigasapol kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang European Union nag-imbitara naman na diri sa kay Bongbong Marcos nga magabisita sa ilang headquarters dito sa Brussels para nga makadiskusyon sa pila ka mga foreign policy issue. Anong mahambala bin ninyo si Banwa because ginaduso sang isa ka lawmaker nga islan ang pangalan sang Ninoy Aquino International Airport himuon nga Ferdinand E. Marcos International Airport. Sa iban pang mga balita national, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpahayag nga ginatuyo sa ngaton sining gobyerno banwa ang ining pagpatigayon naton sang 100% face-to-face classes sa Maya bulan sang Nobyembre. Payo na giman niya, kaya time na giman ni parang ibalik na sa classroom bala ang klase sa mga kabataan o kung sa mga estudyante kahit total subong nga ganin din tinipon-tipon naman ang mga tao ti okay naman ang kaso sa COVID.
Ang mga kabataan ni apektado gid ang kalidad sang edukasyon na bala nga nakuha nila sa sulod sang 2 ka tuig yet sang eleksyon sang campaign period ginpanugutan naman sang gobyerno ang pagtelepon sang sus ginatos kalibo ka mga tawo. Samtang sa balita international, ang giyera sa Ukraine banwa ginatawagan na sa United Nations bilang senseless war and sila ang nagdemand nga untaton na ang nasambit ang giyera. Sige, higiban pa nga mga impormasyon kag mga balita banwa nga posible magluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 11 minutos banwa ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga Philippine Standard Time. May pila kita ka mga report ang nabaton may pila kuno ka mga fast food chains diri sa may Negros Occidental diri sa aton sa may syudad sang Bacolod nga daw ginakulanggid sa supply sang manok. In fact, sa iban gani sini nga parte sang pungsod Pilipinas amo man ni ang na-report nga mayara sang chicken shortage sa pila ka mga merkado. Apisar pa sa tindalikdan gid pahayag na sang Philippine Broilers Association nga wala man niya sang shortage kundi nga saka lang gid ang demand sang karne sang manok ilabi na sang campaign period kay syempre kung mga pag-telepon ang mga fans mga supporters sa bidra sang kandidato. So kinanglandon gid nila ang pagkaon sa ni isa sa mga bakal sang mga nagpadalagan sa tiyempo eleksyon. Ilabi na halin sang bulan sang Pebrero, mas labi pagid bulan sang Marso, and then Abril hasta na sa una nga mga inadlaw sang bulan sang Mayo. Paypila gani sini ka mga fast food chain nga nagapahayag sang tinalikdan, they are unable to serve chicken because of a surge in demand nga hindi ma-meet ang standard bala para sa supply sang chicken. Para diri sa pahayag ni Adi Hernandez, ang Corporate Communications Director sang McDonald's Philippines, we continue to serve chicken but there are certain stores that temporarily don't sell chicken. Although ginpahayag diri sa ato na gobyerno, particularmente sa my Department of Agriculture, nga wala man kuno sang shortage sang sining poultry supply, ang mga restaurant operator siling nila may ginasunod kami nga certain standard para sa amo ng produkto. Sa iban nga parte sa aton sa nga pungsod, nagsaka naman na gani ang presyo humalin sang bulan sang Enero. Ang bilog nga manok ni bala sa may Manila nagsaka sang 25% ang iyang presyo halin sang nagsugod ang bulan sang Enero. Base sa report or sa data halin sa Department of Agriculture, ang presyo sang pagkaon nagasaka subong sa bilog nga Southeast Asia. Kaga na igo sini or rason na sina because nga medyo ginakulang kuno or nagamay bala ang domestic supply and exports. Ang Malaysia gani tinalikdan lang nagaban na sila sang chicken export. Hindi na sila magbaligya sa iban sining mga kapungsuran kay nagasaka man ang presyo dito sa ila. So nagasaka ang local prices. And nagadutay ang poultry supply sa tupadan nila nga Singapore. Ang Pilipinas sa naga-expect sa chicken na production nga maganubo man kay mas nagmahal pagid subong ang feeds. So mataas man ang humidity or puwerte ka init bala
pwerte ka pa ang sang panahon, hindi ini siya favorable para sa mga growers nga nagareklamo man sa cost issue or kamahal gina bisang production cost. Imagineon mo na ang feeds mo palang yung daan amo nang isagid sa mga nagalamon sa budget sa mga broilers. So, si Elias Jose Ensyong, ang presidente sa United Broiler Raisers Association, ang nagpahayag nga gidalauman na ninamo ng pagganubo sa supply sa manok sa masunod ang mga binulan kay mainit sang panahon nga do hindi nagidbalay pareho sa nga tinalikdan natong mga tinuig. Dasig magmasakit ang manok, hindi siya po paborable para sa amon. Idugang mo pagid nga daan nga so superte man ang paggatimbo o kasang presyo sang feeds. Ang ining mga ingredients nga daan, especially mga gina-import naton na bala, may wheat na dira, may mga soybeans kani kag iban pa nga mga legumes wala nga ginaabot tanga sa may chicken feed. Amo ni ang apektado sinis nga bayara sang gera dito sa Ukraine subong nga way pagyapon na sinina tapos. Sang tinalikdan, gen panginwala sang Department of Agriculture nga mayara kita sang shortage sang manok adre sa aton pungsod. Kay magluwas nga ini siya ang nagsaka, subong ang presyohanay dra sa may central market naga-range banwa from 210 pesos. Amuni ang presyohanay subong dra sa may central market. 200 to 210 pesos ang kilo. Ang presyo nga na sang baboy nagtimbuok man mo no. Ang presyo isang baboy subong 290, pinakanubo 280 asa sa 300 pesos. It's because man nga nagmahal man ang feed sang baboy kag iban na pagid nga mga ginagastuhan nila. Ang iban sining nga mga public market sa aton pungsod, ang ilang retail price para sa manok is 190 to 200 pesos. That is in Metro Manila. Taas ini siya, mas mataas ang viante of 30 pesos sa presyo sa pareho man nga period June 2021. Meaning last year, ngayara gid lamang sa 170 ang presyo. However, subong June 2022, 190 to 200 pesos. Tidiri gani sa aton sa may Bacolod, kay na nag-check katadra sa may Central Market, 200 tub-tub, 210 ang kilo. Maayabi naman na ka mga restaurants ang mga nagreklamo nga ti ginakulang sila sa may supply sang manok and ti mas gonna prefer nila hindi lang na yung magbakala sang chicken because that is more expensive na subong ang ini mga nagabaligya balasang paborito ninyo nga bisan pang sumsuman manaya o kon sudan ang chicken wings. No, ang chicken wings labi na kun buffalo bala siya no. Medyo makahang-kahang sus gatalbo mo, no? Malingaw ka man kung muon mo siyang pulutan ang chicken wings. They were forced to temporarily remove chicken dishes sa ilang mga menu. Amo ni sa nasilingan na naton nakaina pila ka mga fast food chain outlets ang nagpahayag nga wayanay sila nagbaligya sa fried chicken bisan pa sa ila online application. Some branches sa iban pang mga popular chain na ginalimitahan Manila ang order para sa mga boneless chicken kag ining only wings. Kaya ti subong mo gini ang isa sa mga
problema sa may supply sang karne sang manok sa mga merkado diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. Kumusta diri sa aton sa Bacolod, Negros Occidental, yara sa piyak ka linya, our acting provincial veterinarian Dr. Placida Limana. Doc, live kita sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin, kag sa pamalati sining Bombo Radio. Oho. Abaning first interview naman. Programa. Yes, Doc, magkita-kita sa may Facebook and then sa amo ng YouTube channel. Abaning first interview naman sa imualin sa nagapunggo ka as our provincial veterinarian. So far, kumusta, Doc, ang imo first few days as our provincial veterinarian? So far, okay man, kay ang aton nga opisina in place naman sa talikdan sang aton nga previous nga provincial veterinarian, no, Dr. Desena. So ang opisina in place. Okay. However, Doc, may pila kay may dire ka mga palamangkotanon and pag-check kadra sa inyong mga data kay subong nga mo ning mga na-report sa pila ka mga merkado bala sa aton pungsod kada mayara kuno sang shortage, magluwas nga nagsaka ang presyo sang manok, mayara pagid sang kakulang sang supply. Pila subong ang presyohan na isang manok sa Bacolod and mga merkado sa bilog nga probinsya, Doc? Sa base sa amon nga monitoring, ang presyo sang aton nga manok wala man taas gid, no. Bali ang increase masyad hindi significant, no. So ang pinakataas naton nga presyo sang manok is 250 per kilo ang sa broiler na siya. Kag ang pinakanubo is 170 pesos per kilo. So nakita naton nga ang manok diri sa Negros Occidental hindi kita magka-problema kay because sa amon nga monitoring self-sufficient man kita sa aton nga chicken meat, no. So nothing to worry about, no. Kay according sa aton nga mga major players nga sila ni ang kwansang industriya, even though nga ang aton production medyo nagnubo because of the mga factors nga na apekto, no. Halimbawa ang sa mga movement sa pagkuan nila, slow down sa integrator, still ang aton nga supply sufficient sa aton kinangnanon diri sa Negros. Okay. Doc, ang pila ganitong lowest price natin, Doc? Ang lowest price ta is 170 per sa diin na siya. Kilo. So ang 170 nga ini makita naton sa Moises Padilla. Ang pinakataas ara sa Victorias, ang 250 pesos per kilo. Okay. So sa nakita naton ang nag-attribute sa sini nga increase siyempre ang production cost man sang aton nga manok, no, kay tungod nga nag-increase man ang feeds, nag-increase ang tanan. So ang production cost medyo nag-increase. That's why nag-increase man ang bilis ang aton nga manok. Okay. Ang ining sa Doc nga subong 250 pesos sa dira sa may Victorias. Mga san-o ini siya sang June lang? Actually, ang saka ni last week ang monitoring namon, no. So nagsulod din nga report sang Lunes. So eventually ang supply tani ma-increase naman kay tungod nga ang aton nga mga integrators, no, nag-anticipate man nga mag face to face na coming ang December. So ang ila volume of production gina-increase man nila, no. So far as per our record, actually naga-ship out pa man gani kita sang aton nga chicken meat aside sang aton nga local diri nga consumption, no. So nothing to worry because ang aton nga chicken meat is self-sufficient. Okay. So Doc, ini bembako because man nga nagsaka man nga danang presyo sa produktong petrolyo. So nagsaka ang transport cost nila plus pagid ang mahal man nga chicken feed. Oo, amo na nga nagasunod ang presyo sang aton nga chicken meat because sa production cost nga taas man.
no? So kay more or less nagasaka ang feeds ang mga 20 to 30% sa previous nga bili niya. So ang tendency magsaka gid ang presyo sa meat. So bisan nakita naton nga ang aton nga production medyo ang mutugin siling kokaina nag-slow down, pero wala ta worry kay ang aton diri nga supply sang manok is sufficient. Kay may ara kita diri local nga integrator kag may ara man nga national kag sa region, no? So wala kita problema sa aton nga manok. Kag nakita ko man kay tungod nga nagtaas ang presyo, so medyo may problema sa sa buyer bala kay tungod sa taas nga presyo sang sang manok. So ang kwandira is ang aton nga consumer nga medyo may kabudlayan man kay taas ang presyo sang manok. Oo. I understand that, Doc, kay since July 1 ka lang nagpungko, basi wala kita data for 2021 or 2022 nga comparative data, abi. But subong may ara, Doc? May ara kita nga comparison, no? Sa Sige, abi, last Doc. year nga the same month, so sang last year may ara kita ang aton presyo sang aton nga chicken meat is 180 to 160 to 180 per kilo. This time naga 200 up na ta. So dako gid ang increase kay tungod nga nagtaas ang aton nga production cost. Okay. Pero Doc, may mga nabato na kamo nga mga information na report, abi, kay tinalikdan ng adlaw, may mga nabato na kami diri pila ka mga fast food like Jollibee, McDo, ay di sila makaserve kuno sang fried chicken, Chicken Joy, abi dara, since nga basi ginakulang ang supply. Ano man gid mga information nga nadawat sa imong opisina? So far wala sing report sa opisina nga amo na siya nga wala sing supply kay as per report sang aton nga major players sa industry, okay man ang ilang production kag supply. As per report man sang National Meat Inspection Service, nag-dress kita more or less 1.6 million dressed chicken for a month. So we are producing mga 75,000 chicken a day. So wala sing sing pagkulang kay as per our analysis base sa aton nga population, Bacolod at Negros Occidental, more or less we are consuming mga 65 to 70,000 chicken a day. Okay. So we are producing 75,000 a day. So may surplus pa kita sa aton nga chicken meat. That's why maka-export pa ta sa other region. May surplus kita, Doc, ng mga 10,000, no, a day? Mga 5 to 10,000 ka-heads sang chicken, no. So sa aton diri sa province we have 5 accredited dressing plants. So sa ilan nga report, no, ang ginkuha namon sa National Meat Inspection Service, may ara kita 1.6 million nga gina-dress sa accredited dressing plant. Wala pa nalabot ang aton nga gina-slaughter outside sa accredited. Plus, ang aton nga colored chicken nga sa alternative naton nga amo nang project amo nang aton na program sa provincial government ni Go Blackson ang colored chicken. So dako gid ang contribution man sa colored chickens sa industriya, no, kay kay ang colored chicken tani na disseminate na ni bilog nga probinsya. So we have so many multiplier farms, more or less 17 multiplier farms. Amo ni siya ang source naton sa mga colored chicken, nga amo ni siya ang alternative source sang aton nga white chicken or broiler, no. So wala sing kakulangan sa aton nga chicken meat. Okay. Base nagkulang lang to sila, Doc, kay gabi na, no? But sa inyo yung monitoring dira and based sa data, ang aton nga ma-produce daily
lapaw pa sa aton daily consumption. Yes, lapaw pa sa aton kinanglanon. Oo. Kaya ang sa accredited sa ginambal ko nga 75,000 a day na, ang sa accredited pa lang 55,000 na a day ang gina-produce nila. Wala na labot silang po ang hindi accredited kag ang aton nga mga colored chicken nga gina-dress sa mga barangay, sa mga LGUs. Oo. Kag sa mga households ya dokte kung yes, sa mga households. Yes, sa backyard yan, mga uma-uma kaya magkasagod kaya manok ay panaya na dugang dira mo no sa sining commercial data. Yes. That's why subong gina-pa-increase na ni Gov ang pagpadamo sa aton nga colored chicken. Kay isa ini sa mga programa ni Gov Lacson nga makabuligid sa pamuluyo sa bilog nga probinsya, no? Kay ang colored chicken hindi masyado gastos ikumpara sa broiler, no? Even though ang broiler is short ang iyang period nga pagpadako, even nga ang aton nga colored chicken 3 months pa pero at least less ang gasto kag makabuligid sa aton nga mangunguma, no? So dako din iya contribution ang programa ni Gov sa industry. Mga sulusubra ka dira yang kanon, pwede mo lang mapatuka sa ila mo, mabubud sa ila mo. So yes, oo. So ang colored chicken nga programa ni Gov is hindi lang meat ang i-produce niya, pati man ang itlog, no? So kuno siya kanang para ginisa sa food security sa probinsya. Kung sa bagay gani Dok, mas marimis kuno ang kwan ang native balang manok. Yes, kag ang native nga manok is mas mahal siya ikumpara sa sa aton nga broiler, no? That's why ang native taya ang pinakamahal naton is 350 pesos per kilo. So ang pinakanubo sina is 190 per kilo. So medyo mahal gid man niya ang native chicken kay lawig man siya i-harvest nimo, lawig man siya more or less 3 to 4 months. Pero amo na ang growth niya hinanay pero marimis. As what you have said. Sa live weight na ya Dok ang up to 350 pesos nga native chicken? Bali, hindi. Dress na siya. Dress na siya. Oo. Kaya ang gina-recruit natin sa bong is ang dress. Kay ang live weight, iba naman na ang price. Kung sa bagay magtula ka bala Dok, chicken tinola ka bala do, mas namit ginang native chicken. Paraisan mo kapayas kag daon sa katumbal bla, no? Yes. Marimis. So ano na ang ginapropagate subong sa probinsya, no? Sa programa ni Gov sa food security, ginapadamo na nato ng aton nga colored chicken nga madangat gid sa barangay level kag less ang gasto sa mga farmers, no? So far damo nang natagaan naton bilog na ni nga probinsya ang kaambit sa programa ni Gov, pati na ang mga kalagyo nga mga barangay na na-upgrade na ang ilang mga manok, no? Tungod sa ning programa sa probinsya. However, subong nga bala Dok, because of the climate change, puwerte ka init, no? Nag-aapekto ni diba sa mga manok? So, ang opisina naton ready na sa amo na nga mga sitwasyon, no? Kay may ara kita programa nga ginadihon para sa pag-contain sa amo ni nga mga problema kung mag-abot, no? So ready na ang probinsya sina. So may mga ginaobra ang probinsya nga maghatag sa mga medicine, gahatag technical advice sa aton nga mga farmers kung ano ang dapat nila himuon, no? So isa na ni ang sa information dissemination paagi sa media, no? Paagi sa inyo Bombo Erlin nga ma-disseminate naton ang information how paano nila i-handle ang ila sapats kung maabot ang amo nga sitwasyon. Galing kung perte kainit, tagalidok do apektado ng pangitlog nila. Yes, kay tungod nga ang sapat may stress man, dehydrate, amo na bala. So proper management ang kinahanglan. So dapat ituduan ginato ng aton pumuluyo kung paano ni mag-raise sa gisakto sa ilang kasapatan. Kag may tubig gid bala dira nga mainom nila anytime kay perte kainit sa panahon.
Doc, na-mention mo kaina, may sobra kita 5,000 to 10,000 heads sa aton daily consumption sa probinsya. Mangandiin kita nga province nag-export, Doc Limana, ma'am. Base sa amon record, sa aton nga regulatory, no, ang shipment is nagakadto sa Oriental kag nagakadto sa Panay, no. So ang aton nga produce gakadto na dito sa Panay region kag sa Dumaguete nga side, no. Okay. So dira gakadto ang aton nga product. Pero subong niya, Doc, why kita nagapasulod because of the bird flu in Luzon? Sa subong, may executive order si Gov nga hindi kasulod ang live birds kag ang itlog, no, from affected area sa Luzon kag Mindanao. So gina-strengthen na nato ang borders kay aton dapat proteksyonan ang aton nga industriya, no. So ang sa dressed chicken from Western Visayas, pwede man na siya kasulod diri sa aton kay tungod nga ang Western Visayas is free sa bird flu. Okay, do green zone sila kumbaga, Doc. Yes. So we are free sa bird flu. So amo nang advantage sa isa ka province or isa ka city o isa ka region kung free sa mga transboundary diseases. That's why ang probinsya, through the leadership of our governor, gina-strengthen naton ang support ni Gov, grabe gid sa pag-strengthen sang aton nga ports kag sa mga boundaries para hindi kita masudlan sang mga balatian, no, especially ning bird flu kag ang ASF. So sa ASF naman na yung case, actually we are very privileged gidya kag na-enjoy gidya sang aton farmers ang benefit kung free ka sa mga transboundary diseases, no, like ASF and bird flu. Okay. Kaysa bilog na Pilipinas, only 3 regions lang subong ang free sa ASF. Amo ng Region 6, Region 7, kag siyempre ang Bangsamoro Island. So, 3 lang. The rest, na siya, affected na siya, no. So amo na nga ginasuportaran gid sang aton nga provincial administrator ni Attorney Diaz nga dapat may tawag kita sa mga borders para hindi kita masudlan. Kay kung masudlan kita sang balatian, good line na kay maguba ang 6 billion swine industry kag ang 8 billion poultry industry naton. So amo na subong ang atong ginatutukan, gid focus kita sa aton nga mga boundaries. Bentaha lang niya galing nga, Doc, on self-sufficient kita bala. Kaya at least kung may mga ma-detect ng mga virus or balatian sa other regions, mabuhi kita din, hindi kita pagkulangon sa supply. Yes, amo na ang target ni Gov, ang directive ni Gov na padamuon gid naton ang aton kasapatan diri sa Negros. Kay para maging self-sufficient kita at the same time kita pa ang supplier sa iban nga regions, no. So another livelihood man sa aton nga mga pumulugo diri sa Negros, no. So amo na siya ang tinutuyo sang probinsya nga padamuon naton ang maayo nga kalidad sang sapat, no. Kag amo na siya ang mga breeder animals, amo naman na siya ang aton ihatag sa aton multiplier farms, sa aton farmers para nga magnami ang produce naton. Amo na ang function sang aton nga provincial farms, mag-produce sang maayo nga genetics sang animals nga ginahatag sa farmers. Okay. Base mabilin ka, Doc, na mensahe sa mga involved rin sa aton livestock industry sa Negros Occidental. Subong ikaw ang aton provincial veterinarian. Go ahead, ma'am. Thank you, Bombo Erlin. So, sa aton mga kaugdanan diri sa Negros Occidental, hindi kita magkabalaka sa aton nga supply sang manok kay self-sufficient man kita. So, ginahangyo ko lang each one of us must be vigilant. No, vigilant. Mag-report kita kung ano da ang nakakatabo sa aton nga palibot para nga maagapan nato, no. Let us help
its other para nga ang aton industriya diri sa Negros Occidental mapasangkad pa naton kag ang aton diri nga pagkaon no magiging secured kita no, secured kita kay kung wala kita balatian, healthy ang pagkaon, maayo, healthy man ang tao, so wala kita balatian no. So we need your support no, nga each one of us must be vigilant enough para sa aton industriya. With this, Dr. Placida Limana, thank you so much sa time ni mo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod. Sa liwat mayong aga, ma'am. Mayong aga. Maraming salamat kay Acting Provincial Veterinarian na Dr. Placida Limana. Siya nagabulo sa kaya Dr. Rinante Descendang nga nag-retire sa Hunyo 30. Kaya tiyan mo rin subong pila ka mga problema nga na-report sa pila man ka mga merkado. In fact, sa pila man ka mga fast food chain nga daw ginakulang sa supply at tinalikdan na sining mga inadlaw. However, mayara kita sang self-sufficiency sa swine or sa pork and amo man sa may manok. In fact, 10 or 5 to 10,000 heads ang sobra sa aton ang daily consumption kay kadamo or bastante ang aton nga production na diri sang manok. So nag-export kita to other provinces. Wala ya sa nga kakulang sa nga supply diri sa Negros Occidental, syempre diri sa Maya Bacolod, kaya tining ginakaon naton o kung ginakonsumo diri sa Bacolod gina-raise man sa probinsya. Amo nang bentaha kon natagsa sa ni ka mga probinsya o kon natagsa ka mga region na bala mayara sang self-sufficiency, maangkon manaton ang 100% self-sufficiency and we have this food security sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kag kon magka-problema pareho na abis sa virus may magatuhaw nga mo ni sa dalasang balatian na bala sa sapat, hindi ya siling yang magka-problema ang isa ka rehiyon. Ang problema lang ya galing ang kamahal sang presyo sa produktong petrolyo kag ang ginapakaon sa manok. Ang ginabubod sa manok parang magdalaggo sila dayon. Kung sa native chicken naman, mahulat ka 3 to 4 months antes nga maihaw mo na. Adre sa may broiler subong nga ganido 28 days na lang ni 30 days gina-harvest na. Ang iban naman naton yung mga koturan, mas prefer ganyan nila ang native chicken. Ilabi na kunyara ka man niya sa kaumahan na may sulusubra ka dira yung kanon o bugas man na mismo ang ibubod mo sa manok. Pagkasunod nga mga binulan, may ibaligya ka naman. Mahal na yung danang native chicken mo. Yung iban naton sa mga koturan ng mga farmers, ginabaligya nila dito sa Banwa. And then ibakal naman na dira isda o kon bulad dabi uga kag maginamos para at least yung pang subak-subak ako tiga dugay mo konsumo no. Magyaw kay sa kamano kay sang kaon man lang. So dugang pa man nga source of income para sa mga farmers. Ang mga buhi nga na naton ti padiskarte man lang mo. Pwede ka kabalo magdiskarte te pierde kagid. So siguro kung may mga na-report sa tinalikdan nga ginabi nga may pila ka mga fast food chain na drink doon ni maka serve abisang fried chicken is because mas nagabihan na or gabi na bala kag ginakulang na sila sang supply because sa adlaw tido ka dako ginabisang bulyada sang demand. May banabi na darang ati mga pagatelepon bala or meeting or conference ti ang gina-order amo din sa mga fast food chain or may party ang bisbi ang isa ka pamilya. So, wag nag-order dira taga bucket man sang fried chicken. So, mayo gid ni ko na matutukan na sa ngaton sa nga Kapitolyo kay ang isa sa pinakadako nga problema sa ngaton pungsod amo ni ang sa pagkaon gid. So, hindi kita magka-problema sa
talamnan na diri sa aton pungsod kay muna siling nila balay nga bisan itila na ganaya sang fish mabuhi pagasunod ang adlaw lantawon mo to nagatubo ng liso nga iti sa fish ang problema lang gid ang ining kamahal sang production cost nga kung hindi mahatagan sa atensyon sa aton sa gobyerno banwa magka-problema gid kita. Mayo man ni ang pahayag ni President Bongbong Marcos kung pwede pa man lang ini kita mag-import sang pagkaon, which is a good sign, good move para sa Marcos administration. Kaysang tinalikdan nga administrasyon ang nadumduman nga solusyon sang mga departamento sang gobyerno, ilabi na sang Department of Agriculture kag sa aton nga mga lawmakers sa muni ang importasyon. Ginakulang nga kita sang bugas, ipasar ang ining rice tarification law nga nagkakas sang quantitative restrictions sa gina-import naton nga bugas. Ginakulang kita sang kalamay, bisan na pagani nga may bastante pang supply diri, hala mapasulod na naman ang Sugar Regulatory Administration. Ginakulang kita sang isda o kon mahal ko na sa mga merkado. Ma-import na naman kita sang marot. Igo mora basi ang ining marot nga ginabagsak diri sa aton halin man sa China to kag nang isda manang sila sa aton mismo by bayon sa West Philippine Sea. Ginakulang kita sang mga iban pang mga agricultural products. Bisa na pagani sa vegetables ba? Nagawa ang ganing report nga kanamo sa mga opisyal sang Department of Agriculture and Bureau of Customs imbolbado man sa smuggling. Timbes nga mabuligan ang lokal naton sining mga mangunguma, labi pa nga ginpatay sang mga ahensya sang gobyerno nga muni dapat ang mag-aalaga sa ila. Tuod nga mayara kita sang mabaklan, maka-import kita sang bugas, sang mais, sang karne, sang baboy, karne, sang manok. Pero hasta saan-o nga pwede kita makasalig sa ila. Nga kung magdugay banwa, why sang liwan na diri nga mahalitan kundi ang aton nga mga local farmers. Nagakadulaan sila ganda nga magpanguma kay magluwas nga kamahal sang abono ang baligyaanay sa merkado daw ginapangayo lang. Pwerte ka barato. Ti kun magsalig kita sa importasyon, maabot ang time nga basiway na kita kuhaan kahit yan nagadako man nga danang ilaso nga populasyon sa sining pungsod nga dra kita naga-import. Ang pasulabihon na nila syempre ang ilang man local consumption. Paano abi kun maigo sila sang kalamidad dito nga mapektuhan ang ining mga pananom, kita basi mahimo nga wala na sang may ma-import. Kagun madulaan sang gana ang mga local farmers naton, din kita masalig. Amo na nga dapat as early as possible salbaron gid sang aton nga national government ang sektor sang agrikultura. Hindi pwede nga gutom kita Once nga mayara sang food shortage, chaos gid ang matabo diri sa aton pungsod. Okay lang ina nga ang ining mga wants lang balan naton ang ninit, pero ang pagkaon hindi tagid pwede mapaiway. Bisan may kwarta ka pa kung way ka may mabakal sa merkado o kung sa mga supermarket dara, ti mailinaway gid kita. Maginagaway kita dara pagkaon para sa Sri Lanka. Subong ko generasyon na lang sang gobyerno nila ang mga imported nga mga products since hindi why na sila why na sila import why na sila dollars why na sila ikasarang bankrupt ang gobyerno. Ti nagasalig sila nga daan sa imported nga goods
Why sila kasarang mag-import? Ano na lang abi? Mag-experience kita famine, kagutom, banwa. So kung pwede pa man lang nga masalbar sa ngaton sa gobyerno ang sektor sang agrikultura, matutukan gidyan nato ng production rather than importation. So no, kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., abon na ang gusto naton nga batian nga mga Pilipino. Sang una kita ni nag-train sa mga kapungsuran nga subong dira kita nagabakal sa ila. Dira kita naga-import sa ila. We have Thailand and other countries, Vietnam nga diri nagtukon sa aton kung paano mapa-boost ang rice industry nila. Pero subong ang irony na kita nagabakal sa ila to. So kinakadlawan na lang nila kita nga may mahimo gidari ang aton sa national government para nga maulo-alibantar ang ini mga kamahalon na sang tanan kung imported yung nga daanti. May mga taripa pa nga ginabaydan, may mga taxes pa ginabayaran ang importers, kamahal man nga daan subong isang balor sang US dollar. Tibawion nila sa presyo man lang sa mga goods nga ilang nga ginabaligya. Sige, kita nagapati, it's not too late para sa pungsod Pilipinas. Kaya nang lanon lang gidnaton diri the political will sa ngaton nga mga opisyal sa gobyerno ang desisyon nila. A decisive leader nga makadesisyon, makapamatod gidya bala dayon ano ang makapaayo para sa aton pungsod sang amo ni maghalit sa aton nga mga local farmers. 10 minutos ang nabilin antas ang alas 9 sa aga. Pagbalik naton report ni Bombo Grace din Labaton kag syempre ang ining 56th founding anniversary sang Bombo Radio Philippines. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat niyo? Weather Saga. Pabalikan na diri sa pagpangalaga sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Subong adlaw Hulyo 6, ika-56 nga anibersaryo sang pagtukod sang Bombo Radio Philippines. Halin sang ini ang gintukod sa tong Hulyo 6 sa 1966. July 6, 1966. Nagaserbisyo sa kanginan sa 24 ka mga key cities and provinces sa bilog ng pungsod Pilipinas. Ang Bombo Radio natukod pinaagi sa pagpamuno isang chairman isang Bombo Radio Philippines kag Florete Group of Companies sa Dr. Rogelio Mirasol Florete. Saya nga hard work, dedication, determination kag perseverance. Sa humble beginning sang Bombo Radio Philippines, humalin sa isa pa lamang ka radio station, nagapangibabaw ini karon bilang number 1 radio network in the country. Ginalakipan na sang 31 ka strong and dominant AM and FM station sa pagpamuno sa ngaman nga chairman Dr. Rogelio M. Florete. Bilang kabahin sang pagsanyog sa patag sang digital technology banwa, ang Bombo Radio Philippines lubos nga nag-invest sa technological innovations. Agod ang tagsa ka mga tagpalamati kag viewer
ang magahook sa pagbasa kag paglantaw sa mga kaundan sa tanan nga mga digital platforms. Pinaagi sa multi-million nga investment sa technological innovations kag social media capabilities. Ang Bombo Radio Philippines pinaagi sa mga istasyon sini nga Bombo Radio kag Star FM wala sang kahadlok sa paghambal nga amo ini karon ang most technologically capable radio network kung ikumparar sa mga competitors sini Banwa. Sa sulod sang 56 nga katuig nga pagserbisyo sa nga Bombo Radio sa tanan halin sa Luzon, Visayas kag Mindanao, kami nagapasalamat sa inyong pagsuporta, pagsakdag sa amon nga mga proyekto kag mga programa sa inyo sining pag-support and kakapoy nga pagpamati sa aton sining mga programa both sa news and public affairs programs at the same time sa aton sining mga drama and for making us the number one, the undisputable number one diri sa Bacolod and Negros Occidental and sa iban pang mga areas nga yara ang Bombo Radio and the Star FM stations. Kita diri sa Bombo Radio Bacolod sang damlag lang sa Kantar Media Survey nagapanguna sa gyapon ang Bombo Radio Bacolod sa tanan nga mga istasyon nga ginapamatian sa mga Bacolod noon kag sa mga Negrense. Subong mas naglapad pagid ang aton sining reach Banwa sa audience since nga makit-an na ninyo kami sa Facebook Live kag sa aton nga YouTube channel. At the same time sa aton sining page updated kamo dira sa mga balita. Balik-balikan nato ang pagtukod sang Bombo Radio Philippines 56 katuig na ang nakaligad diri sa special feature na ginpreparar sang Bombo Radio Philippines. Pick up a stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. Welcome sa Bombo Reports First Edition. Bombo Diesel News Morning Edition. Bombo Hanay. Big time. Bombo Hanay sa untog. Kahapon lang ang program. Zona Libre. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for. We're accountable to all. Subong adlaw, Hulyo 6, 2022. Amo ika 56 nga founding anniversary sa Bombo Radio Philippines. Humalin sang gintukod ini sang Hulyo 6, 1966. Nagaparaya gikan sa 24 ka mga key cities and provinces nationwide ang Bombo Radio natukod paagi sa hindi matakos nga pagtinguha, dedikasyon kag determinasyon ni Dr. Rogelio M. Florete, ang chairman sang Bombo Radio Philippines. Gikan sa simple nga panugod halin sa isa ka radio station, ang Bombo Radio Philippines nagsaka agad mangin number 1 radio network in the country nga ginabukusan sang 31 ka mapag-on kag dominante nga AM kag FM stations paagi sa liderato ni Dr. Rogelio M. Florete. Sa pagako sa digital technology, ang Bombo Radio Philippines nag-invest sang dako sa technological innovations. Agod nga tagsa katag palamati kag tumalanaw ang hindi na magbuya sa Bombo bangod sa presensya sini sa tanan nga digital platforms. Sa minilyon ka pesos nga investment sa technological innovations, ang Bombo Radio Philippines wala sang duda kag kontradiksyon amo ang pinaka-technologically capable radio batok sa iya nga mga kakompetensya. To all Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all through. Aton balik-balikan sang makadali ang ginsukuran sang Bombo Radio. Nga ginbutang ang studio kag administrative office ng DYFM sa Florete Building sa Mapa Street, Iloilo City, samtang ang transmitter tower ang yara sa Barangay Sambag, Haro, Iloilo City. Una nga nanging kabahin ng DYFM sa Northern Broadcasting Corporation sang ginbato ni Don Marcelino Florete Sr.
ang Grand Old Man sang Bombo Radio ang imbitasyon ni Ana Ilocos Sur Governor Antonio Villanueva nga magpasakop sa isa ka joint venture. Nagdako pa ang network sang nakuha sang Florete Group ang NBC nga may napulo ka mga provincial stations kag duha ka affiliates sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Agud nga mangin maayo kag madinalagon ang pagpadalagan sa estasyon. Nagsulod ang Florete Group sa Management Alliance kaupod ang Consolidated Broadcasting System Incorporated ukon ang CBS Incorporated, People's Broadcasting Service ukon PBS kag ang New Sounds Broadcasting Network ukon NBN. Summer ng 1976 ang nagbulig si Dr. Rogelio Mirasol Florete sa pagpadalagan sang kompanya. Sa nga mga tuig, napatukod ni Dr. Rogelio Florete ang kaugalingon nga FM station. Ini ang gintawag sa dong DYRF. Kag subong, amo na ining kinatawag nga 99.5 SAR FM. Humalin sa do tub-tub subong, tuman kanamo nga mga AM kag FM stations ang napatukod sa nanuhay-tuhay nga bahin sa Pilipinas nga nagahatag sang kalingawan sa mga Pilipino. Nangin bandog mga programa sa Bombo Radio bangod man sa mga kahimuan sa mga personalidad nga ginhasa gid sa network. Sino bala malipat kanday Bombo Severino, Rino Arcones kag Bombo Eddie Suede, duwa sa mga Bombo Martyrs nga naghalad sang kabuhi sa ngalan sang sinumpaan nga katungdanan sa publiko. Si Bombo Eddie Suede ang naghatag sang pangalan nga Bombo, ang iligay noon sang tiraga nga bass drum. Halin sa traditional nga papel sang radio sa promotion kag advertising, Bombo Radio has taken it to a new and higher level of direct marketing by way of its unconventional and effective hyping prowess. Ang trademark ngayon sa patag sang marketing ang naghatag sa Bombo Radio Philippines ang bansag nga inventor of radio promos. Sa pag-develop sang teknolohiya kag sa kagustuhan nga makaserbisyo sa mga Pilipino, din man nga bahin sang kalibutan, ginlonsar sing network ang www.bomboradio.com, ang official website sang Bombo Radio Philippines. Yara man ang Bombo mobile application, ang Facebook live streaming, kag ang YouTube channel sa din makita ng tanan nga mga programa kung sa din hindi lang tingog ang mabatian kundi makitaan man ang nawong sa inyo paborito nga mga radio personalities. Masobra 5 dekada na ang nagligad apang ang pagserbisyo sang Bombo Radio sa mga Pilipino. Wala sang ginapili nga oras o kun panahon. Sa pagpasa ni Dr. Rogelio Florete sang responsibilidad kay Miss Margaret Ruth Florete bilang Presidente kag Chief Executive Officer, ang Bombo Radio Philippines padayon nga nagpanguna sa balita, issue, drama, promo kag serbisyo publiko. Sa 56 katuig nga pagpalayag sang Bombo Radio Philippines, tuman man kadamo nga pagpanghangkat ang nalampasan sang network. Isa na diri ang COVID-19 pandemic nga nagtilaw gid sa kapag-on sang Bombo Radio. Bilog nga kalibutan ang apektado sang pandemya, apang diri man gin pamatudan sang Bombo Radio nga masarangan sini atubangon ang anuman nga sitwasyon. Halin sa pagsirado sang mga negosyo, tubtob sa pagpuntat sa mga aktibidad, tubtob sa mat-amat na nga pagbalik sa normal, nagpabilin nga bukas ang network, agud magdulong sa mga balita kag impormasyon. Sa tunga sang krisis, wala gin kalimtan sang Bombo Radio nga tungdan ang papel sini bilang instrumento sa pagdulong sang bulig sa tanan nga tawo. Yara man ang mga Bombo International Correspondents nga nagdulong sa dalagko kag importante nga mga balita bisan din man silang bahin sang kalibutan. Direkta sa Ireland, ini si Bombo International Correspondent Stevie Mark Espinosa. Direkta sa Japan, ini si Bombo Samurai Correspondent Josel Palma. Sa Singapore International Correspondent Mercy sa Abedra Kakan. Diri sa United Kingdom, Bombo Correspondent Ramel Isugon. Direkta diri sa Warsaw, Poland, ini si Bombo International Correspondent Neva Intrepido Kessler. Diri sa Hong Kong, ini si Bombo International Correspondent Jing Bandarado Gabiason. Direkta diri sa Jakarta, Indonesia,
Ini si Bombo International Correspondent Gina Bellilimpin Kumla. Direkta diri sa Malaysia. Ini si Bombo International Correspondent Channeling Yanson. Gikan diri sa Sydney, Australia. Ini si Bombo International Correspondent Denmark, Sweden. Basta Radyo. Si Miss Margaret Ruth C. Florete, President kag Chief Executive Officer sa Bombo Radio Philippines. Warm greetings to all the men and women, as well as the avid listeners and viewers of Bombo Radio Philippines, who have been following our journey through the years. Anniversaries are the opportunities to recollect our year-gone memories and to cherish them again. I value you all who are sharing this special day with me. It is right to say that it does not matter where you go in life, but what matters the most is whom you have beside you all the way. The year 2022 is a notable year for Bombo Radio Philippines for so many reasons. We initiated this network with the blessings of our founder, Don Marcelino Florete, in 1966, and later passed on to my father, Dr. Rogelio M. Florete. It is due to the fervent efforts of Dr. Rogelio M. Florete that this network have expanded to 31 strong AM and FM stations and growing, operating throughout the country to this extent that we are celebrating 56 years of its commencement. Over the last several years, Bombo Radio Philippines has undergone massive changes such as digitalization, production restructuring, and global reach. Because of this development, our network has become accessible and more efficient than ever before. Our network personnel too have adapted and transitioned to the changing times. And it is through this corporate culture and mindset that made Bombo Radio Philippines resilient to withstand the challenges all these years. On this auspicious day, allow me to invite you all to look forward to another year of credible source of information, strong content, impartial and independent views, fearless commentaries, and programs that educate and entertain as we partner with local and international news correspondents around the world to deliver the current events of the day directly to your radio, mobile or wireless devices, and the internet. We are most appreciative to you all, our valued listeners and viewers here and abroad. Madamo gid nga salamat for being with us in our extraordinary 56 years of relentless service and for always making Bombo Radio Philippines a part of your day. Basta Radio, Bombo! To all Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. From the men and women of Bombo Radio Philippines, kami nagkapasalamat gid sa imo, Kabombo, sang bugos sa amon tagipusoon. Humalin sa una tubtub subong sa sulod sa masobra 5 na kadekada sa hindi maisip nga paghampak namon sang jump. Pila ka jumps naman ang nagkalaguba sa nagkalaylain nga mga programa apang magapabilin nga mapago ng tinutuyo sang Bombo Radio Philippines sa pagdulong sang dekalidad nga serbisyo sa tanan nga mga Pilipino. Madamo nga salamat. Bangod ka mo mismo ang nagapanindugan nga Basta Radio Bombo. Sa tanan nga miyembro sang Bombo Radio family sa AM kag FM stations sang the number 1 radio network in the country, isa ka malipayon nga ika-56 nga kadlawan sa aton nga tanan. To all Star Nation and Kabombo. Ako
Ako gali si Christine, para sa akon ang Bombo Radyo nagapukaw na samon sa aga. Nagakalingaw gid kami sang mga drama dira. Ako gali si G. Aragon, samon pag inopdanay dira sa nagabiyahe sa Central Market sang sikat ag tricycle, gatipon-tipon kami kag magmamati sang Bombo Radyo. Ako si Nanay Marlene Gilierga, kag diri nagapamati kami sang Bombo Radyo. Dason hindi kumpleto ang akon adlaw kunid ako kapamati sang bombo halin sa aga, kag hasta sa gabi magrosary tapos ang rosary. Wala na ko sang may napamatian nga iban. Basta Radyo Bombo. The Bombo Radio 56th Founding Anniversary Feature Story. Isa naman ka produksyon sa News and Research Department sang Bombo Radio Iloilo. Ang flagship station sang Bombo Radio Philippines ang pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo! Happy anniversary, Kabombo! Number 1 ang Bombo Radyo. Basta Radio Bombo! Madamang salamat sa inyong special feature. May kang tanan na sa 56th birthday, 56th founding anniversary sa Bombo Radio Philippines subong ang July 6. Nagasugod sa isa subong makita ng kita sa 24 ka mga key cities and areas from Luzon, National Capital Region, and then sa Visayas, kag Mindanao. Sa amon na sining mga kabombo, thank you so much sa padayon nyo nga pagasakda kag pagsuporta sa aton sa mga promo naton ginapatigayon sa nga Bombo Radio Philippines sa bilang nga pagpasalamat sa inyo sa inyong nga pagsuporta kag wala kakapoy nga sakdaga sa aton sa mga programa and mga proyekto diri sa Bombo Radio Philippines. Subong medyo nagnubo na giman ang kaso kag tinuhan naman na gani COVID mo no. Sa gani diri ni President Bongbong Marcos sa kinakonsiderar na namon ang pagbalik na sa face-to-face classes. By November, kabaya pa nga magatayo yun nga okay na nga to sa nakaimtangan kag mabalik ka naman as usual ang ini nga to sa mga programa or mga projects and promos sa Bombo Radio Philippines. In fact, bisan pa gani nga mayara sa COVID-19 pandemic halin sang 2020, 2021 and sa first quarter sa 2022 nagapadayon sa gyapon nga to sa mga promos parang makapian-pian sa inyong mga kinanglanon sa sulod sa balay. Ilabi na sa ato na sining mga avid listeners nga nagasuporta gid sa tanan nga mga promos sa Bombo Radio. Sa liwat, madamo gid ang salamat to our chairman Dr. Rogelio M. Florete and the President and Chief Executive Officer sa Bombo Radio Philippines, Miss Margaret Ruth C. Florete, sa tanan nga mga officers and sa mga personnel sa Bombo Radio Philippines. I'm always so proud to be part of the Bombo Radio Academy. 25 minutos banwa ang nakaligad sa takdang alas 9 sa aga. Okay, nagawang kaimtangan sining mga nabungguan na bala kahapon sa Ceres Bus dara sa may Dumaguete City sa Negros Oriental. Kinahibalo pa gina subong nga batuna naman agin na panginwala sa Valia Car Transit Incorporated nga may malfunction sa preno abidara sa bus. Amo to nga wide siya bala nakapundo before sa may passenger bay. And gendalasa sa bus halin sa may Bayawan or may ruta Bayawan Dumaguete ang ining mga pasahero nga nagabantay dira sa may terminal. Base kung makahimo manadra sa mga nagkaigo nga mga tikangang VTI o ng Valia Car Transit Incorporated nga may may railing sa antes sa mga pasahero nga nagahulat. Kaya kung ang tawon na to ng video banwa, may pilalang gidya balaya ka metros ang antad sang ginapungkuan sang mga pasahero o kanang passenger lounge nila dira sa ginapunduhan man mismo sang bus. So kung may malfunction or
sometimes human error man nga basi kung imbis nga brake balang malapakan mo ang gasolinador ila na yapa nalapakan or basi kung natuyo ti diretso gidadri sa mga pasahero, which is kung lang tawon na to na sa video ti delikado gimana katama banwa kaya magtirempo galagada ng bus ti diretso gidadra sa mga pasahero kay kung lang tawon ta pila lang gid gani kadupa sobra lang ni gani guro isa or duwa kadupa ti ara na dayon nagapungko ang mga pasahero amo ning mayara gida sa nga napilasan na kahapon. Mga magululutod ang ining napilasan nga susulo na tagban kaman sang espiritu nga gulpe ka lang yagyan na dumog sang bus. Pero ati okay naman ang ilaw siniyang kaimtangan. May lang managani direk kahit wala gyud sa patal bala. Pero kung lang tawon daton kuha ni gurong poste nga niyo layo pa ning nadangatan isang kwan. Layo pa ni nadangatan isang bus no? Sige, i-check na to na anong statement na diri sang Valyacar Transit Incorporated, Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bombo Arlene, yara na sa stable condition ang tatlo ka mga bata nga napilasan sa nagluntad nga aksidente kagapon nga adlaw dito sa terminal no sang Ceres Bus sa Dumaguete nga area, Bombo Arlene. According kay Ma'am Jade Ceballos, ang spokesperson sa Valyacar Transit Incorporated, nga nag-message sa iya, Bombo Arlene, ang admin manager no sang Dumaguete nga branch nga posible subong nga adlaw makagwa na sa ospital ang ini nga mga tatlo nga mga napilasan. Bombo Arlene nga nagaedad sa 14, 12 kag 7 no katuig. So ang gwa subong sa investigation sang mga kapulisan ta Bombo Arlene na may ara sang mechanical defect but ang standard sang Valyacar Transit Incorporated nga wala sang malfunction ang ining Ceres Bus nga na-aksidente kagapon nga kadto na diretso dito sa passengers lounge no nga gidatiniran sa mga more or less 10 persons, Bombo Arlene, o mga pasahero. So, ang ila sini nga patigayon kay ang driver Bombo Arlene posible mga karon guro, karon sining adlaw o kung bus makagwa na siya or na-release na siya sang pulis, no? Kag pagkagwa sini patigayon pa ang investigation sa bahin naman niya sang company no sang Ceres Bus kag para kung natawan nato na Bombo Grace ang video hindi man niya siling yang nalapakan sila mo kumbaga dugin tulod sila bala sang bus magluwas to sa isang naipit siya bala sa idalom pero magambal abi ang nalapakan why man niya mo dugmag dugin tulod sila bala sang bus. Kaya tinilagaman amo to yakat dasig ang iya nga dalagan mo. But ang pagtulod sila nakakaskit ang pulongkuan Bombo Arlene no pero according kay Ma'am Ceballos ang mga napilasan Bombo Arlene wala man sang serious nga injury only mga ni sila ila ba lang nga pilas Bombo Arlene ara sa lower extremities kag may mga lagob-lagob pero other than that nga serious abi wala gid. So ginapasalawatan nga asang dako sang bilog nga Valyacar Transit Incorporated no kag ganito nga hindi na masulit liwat no. Kag ang ila sining Ceres Bus Bombo Arlene ang involved kay base bala na pisukan bala ang driver or nano man kay man walang tawon nato ng record sang driver 15 years sa siya nga waay na involved gani sa aksidente Bombo Grace amo nagamayara siya sang zero accident incentive nga nabaton niya sang aga unfortunately ti amo ni ang natabo aksidente ang natabo sino man lang abi ang hungdon mo yang mang bunggo kaya yan sa mga pasahero dira nga nagabantay. Yes, Bombo Arlene, kag according gani kay Ma'am Ceballos, hindi sila ka-charge no gid sa driver nila. Muna patigayon nun ang investigation so samtang wala pa no sang resulta sang investigation, hindi sila
butang-butang no sa istorya kag ang bus bala bombardier kagapon nga na aksidente ni baligin view pa nila ako ng testingan bala no sa madamo nga tawo sa plain view lang sa mga ara kagapon okay man siya bombardier ang padalagan o kung I mean ang speed yes ang machine bala bombardier no okay man wala man sa problema but further kaya ginag-check man na nila antes magbiyahe ilabi ni nga medyo layo ni nga daan ang Bayawan is tupad na sang hinubaan so layo medyo malibot ka from Bayawan pakadto sa may Dumaguete. Kagang ila sini nga maintenance bombardier kabaluman kita nga sige na so further investigation ang paghahimuon sa sining kaso kay actually this is the first time siguro natabo no sa Bayacar Transit Incorporated. Ayo ba ni kon base ma-consider nila dira bala habong mo Grace butangan railing sa mga barandilya gidya bala before ang mga pasahero nga mga nagabantay kay hindi naton mapulong ang kondisyon man bala kon kay isa sang driver sa mga driver yung adanti dapat in good condition kagidya mo mag-drive ka bala. So, ang ining insidente was an accident. Wala sang sinuman nga gusto sini. However, ti kung kaisa nagakatabo gid sa why naton ginalauman. Ti ko lang tawon naton ang passengers lounge nila do kalapit lang gid bala sa ginapunduhan man sang bus. Ka in case may mga problema nga pareho sini, dumpugon kagid ya sang bus mo Grace. Waya sang siling abi ang mag-serve nga daw stopper bala nga at least kung amo sining for example imbes nga break abing malapakan ya nagagasolinador pagid hindi magdiretso gid dito ya sa mga pasahero. Although bombardier may gutter na bala or may pangpugong no in front bala sining palarkingan nila actually diri sa Bacolod City Northbound Ceres Terminal may ari na di bombardier pero may railings dira yan no gamay lang no hindi gid ya tanto gid ka taas man bala bombardier ate so kailan na baskin na below waist level siya abi so at least safe kaya gawa. Kay kung may mga railings inang makuan pa siya mo kung napiyungan ka dira makamarasmas bala ang driver until sa siya magdiretso gidya sa mga tawo. Sakto gina bombardier no ang kalayoon man diri sang passengers lounge sa ginaparkingan sa Ceres mag-abot o kung maghalin bala bombardier ano man do parehas man to sa video so mag-getting settings no sa nila nga terminal. So ginano pa mapataas-taasan bala nila siguro ang semento ni bala Bombo Grace kay kuan mo ni kanubo paano man lang na ya galatay la na yang bus dira unless kung medyo madugang-dugangan mo siya bala nga do maglakad bala nga hindi medyo naga-bounce balik ang kwan ang bus pero kuan mo siniyo ginalakad niya lang gani kaya makita sa video bombardier nga do nagano lang gid siya no nagtalas ang golpe ang series of diretso na dayon so do wala gani mga pila ka segundo nga naguntad pa diretso lang gid so diri sa Bacolod City nga terminal no sang series bus bombardier aton man checkon bala no sa dason no nga mga inadlaw kung kamusta kung may ara sila sang mga tikang mandire kay this is very important no sa aton sa nga mga pasahero kay kalabanan gid sa aton dira sa mga pulungkuan bala sa passengers lounge pa relax kita tapos golpe lang may amo na galing nga mga insidente no nga matabo. Di pareho sa mga pasahero nga mga nagabantay di syempre kung ay kabala obrahon niya nagaduko kag na sa imo cellphone. Sino man ang subong tawod na may cellphone na Bombo Grace. Di kita mapaiwan daw yung sudan mo at least okay lang basta may cellphone at hindi may kalingawan ka bala. Di kung nagahulat ka tuod kalingawan mo giba ng cellphone mo. Di gaduko-duko ka na may load ka na may data ka browse ka dira kag scroll ka sa Facebook malingaw ka gid
Yes, Sino man niya, Marlene. abe magadumdum yung dumpugon kada sang bus. Wala gid ka very unexpected sa natabo kagapon no nga adlaw Merlin kag ang ibang nga pasahero daan mostly man sa ato no kung gadali kita bala sige ta padulong sa service bus nga nagapakadto man sa aton gani. Ginasugata ta na. Yes. Amo man na sa nasugata. barko bala Bombo Grace. Yes. Nga hindi gid anay magtindog sa ginapungkuan kung wala pa naka-totally stop ang barko. So, ang nagkakatabo, once basta makita mo na yung puerto sa Bacolod, naga-linya na mo. Oo. Kung mga throttle, labi na for example, na nagka-problema, magabunggo sa may pier, nagabulonggo anay man ang mga ulo sa mga nagatilindog ng mga pasahero. Amo man sa bus, gapadulong nga palang kung isa nagaharaguyon na balang mga pasahero nga gusto man makauna sakay. Bisan gani ako ang Berlin, kis aga mo na. Pero may ara nga kung late dagit bala sa imo kadto, especially sa imo obra. Ako nagaano lang ang Berlin eh. Nagahulat na lang ko nga magkupas ang pagpanaog ko. Correct. Kung magsakay man kay sigurado man nga makakadto kagid kung makaabot kagid sa imong pagkatuan. Aha, mo gid eh. Marlene, pamatian ta ang pahayag sa spokesperson sa Fire Car Transit Incorporated, si Ma'am Jade Ceballos. Actually, kagabi nag-message sa ako ng admin manager to namon sa Dumaguete nga may possibility na ma-release na sa hospital today ang tatlo to ka mga injured mga injured. Before na sila namon i-release, i-make sure gina namon nga may na-check na gid siya thoroughly sa doktor kung ano pa ang mga problema kag kung may mga bulong na kinalanon binabakal na para nga dalo na lang nila kung magpauli sila no. So sa bahin sinaiyaway kita sang problema kay we really make sure na sila matagaan sila sa maayo nga medical attention. So stable na nila condition kag wala serious case. Yes, that's right. So ginlantaw to kagapon kag even sa pagdala sa ila sa hospital no why ito nagbiya ang amon nga company nurse para nga mag-check it dito gid kani nag-dinner sa hospital no para to make sure nga okay gid sila. So ilan yung pilas ma'am laban sa mga lower extremities man lang? Yes, may mga siya actually mga bunog wala mga lagub, mga something mo sina. Iti ko nakabunggo ka dira sa mga bangko. Kay ara natabo sa passenger lounge ang ang incident dito kagapon. So gapulong ko to sila. So siguro sa pag nila makalikaw sila so nagkalaigo ang nilang mga kamot, mga paa or anything parts ng lawas nila para maka-avoid ng incident. Bali ma'am sa bahin naman tabi sang driver ma'am ara pa sa Japan sa custody sang police. Yes, mga posible karon sa hapon or sining aga i-release na siya no. So kung ma-release na siya namon ipatawag na siya namon for investigation. Kay kami mismo hindi kami ka-echindi kung paano to siya natabo no. Considering pala nga pag ulang ito siya nagkuha sang iyang incentive ng zero accident. So meaning careful man siya nga driver. Kay for 15 years. So why gini siya sa mga major nga mga accidents bala. So kin-check man namon ang unit why man siya ga malfunction or anything kay kun ga malfunction siya hindi mo ni siya mapaandar or mapaandar mo siya hindi mo siya mapalakat. So ang possibility sa nga iguyuron mo siya but wala sa amo sa nakatabo kay ni siya namon no ginpalakat ni siya namon in plain view sa mga plain view sa mga tao. So para to prove lang nga hindi mechanical defect ang rason kun nga ang may natabo sa mga sa tunga incident. Okay. So ma'am ang investigation di ka police ma'am wala pa natapos. Actually, ang sa pulis siya, daw muna ang yung ginpagwa niya nga mechanical defect. But tungod wala pa man kami kakandak sa investigation sa iya. So, hindi kami pagwa sa statement regarding sina kay
ka-unfair man bala sa part ng driver namon. Although they we could consider tang akong salayaman, but we have to conduct an investigation first before siya namon i-judge. Ay empleyado man na siya sang management mo, hindi man pwede nga kaya mo itong natabo, ibasulon ta na siya nga basulon. So may investigation anay nga dapat ipagahiwaton. Okay. Sige, ma'am. May idugang ka pa, ma'am, na So mensahe. far, wala naman. So, mo lang na ginakalipay lang namon sa gihapon, no, nga atong injured to. Wala, gisang seryoso nga halit man sa ila. So, napasalamat gid kami actually sang dako man sa Dios na bisan sa amo na mga bagay. Hindi pala amo sina kadako ang problema gid nga natuga no nga mga minor lang gid na injuries. Kami gapati man kami kun ano kasagrado sa kabuhi mo. So hindi man na kami namian nga may mga amo sina nga mga insidente nga kakalata po. Okay, Mamo Grace. Marlene. So, amo na gani hindi man nato ni gusto ang insidente because aksidente to ang natabo. Sino ba lang abi ang gustong makahalit ka sa imo isig ka pareho. Kaya man kung ikaw gani ang driver bala, cargo de konsensya mong imo nga mga pasahero. At the same time, tika mismo gahalong man kay ara ka man daga sakay mo. So, hindi lang naton pag i-judge ang ining driver. Malay nato, hindi ka tatuya ka, hindi ta bala mabalaan kung ano tuya gid ang matuod nga natabo, siya lang tuya. It's either napiyungan siya o kung nanodra nga why siya nakapreno. So, nagdiretso dito ya sa mga pasahero. Ang ginapasalamatan ta lang because why gid natung-an bala, why gid natamaan ang ini mga pasahero. And base pa man lang may piladra ka mga munisiling ta, maligwat ta dra sang Ceres, Valyacar, base nga pataas-taas nila na before dra passenger lounge o mabutangan na lang gid nila railings. Kay tindi mo man mapaktan mo. Sometimes sabi mga driver base iway sila bla sa good condition pero ti kalayo naman ganin sang nabiyahe niya eh. Correct gid. Ma'am Arlene, kagati mo na sa nambahan mo, kita ka judge sa driver. So, tanan gid nga mga katawhan, mabaling nga naka-view ka ako sa video na shock, pero pampang tatong kagalingon, tagdugangan ang paghalong. Amo gani man sa mga netizen sa daraya, okay isang nga so gadasig bala mag-judge no. Hindi naton pag laiton dayon kag pagkamalauton gidya dayon ng driver. Kaya wag kita yan nakahibalo. Ibutang taman niya ang aton nga kaugalingon nga kita man abi sa side niya. Momo Grace nga na aksidente ka bala. Okay, sa mga driver yung first time nila na aksidente, that is a traumatic experience para sa ila. Eh kung isa maka-judge kita daw perfecto nagigita balaya. Ngaway kita nagasala. Yes, Ma'am Marlene, kag mayo mani sa bahin sang Valyacar Transit or Valyacar Transit Incorporated, Ma'am Marlene, no, nga both ang ilang empleyado kag mga napilasan kagapon o kung naapektuhan, ginaulikdan gid nila samtang wala pa nagwa ining investigation. Kaya ba kung kaisa, paro nabi bala napisukan ka or nanodara, Bombo Grace. Yes. Ngayon kati paliko naman na siya mo, hindi ka man makaliko, ginagurusto ko na piyungan ka. Kasi bala kung nag-rattle or ano dara, kati kung nag-drive ka, dapat matibay ang iyong puso, agad. Ako na mag-driving course ka, mo ganang natudlo sa imo, matibay ang puso at kung way ka sa kondisyon, hindi na lang gid mag-drive. Yes. Kung mag-rattle ka nga dan, imbis nga brake imo nga lapakan, accelerator, nagigani na lapakan mo. Kung sana pa, Ma'am Marlene, bawal ang nervyoso, no? Kung gusto mo mag-drive. Amogid. No, isa ko ikaw lang isa to. Wala ka makunod choice, no? Bombo Grace. Sige lang kung sa parts ng VTI, di ba ko na kaya kung nag-malfunction, titani, along the way pala alin sa may bayawan, na nagka-problema eh. Medyo na mo kalayo nga daan isang biyahe niya. Oo, Ma'am Marlene. Di mayo lang kay nga ang ining mga napilasan kagapon Ma'am Marlene makagwa na gid sa hospital kag ma-totally no mangin maayo ang ila sining kondisyon. Okay.
Sige, Bombo Grace, thank you, Ged. Yes, Ma'am Marlene, para sa pagpangalagad sa bambuhanay big time, ini si Bombo Grace, din Labaton nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Linda Labaton. I'm sure darati may hatag ba ng financial assistance sa sabto na sang Valia Car Transit Incorporated ang ining medical expenses sang sining mga nabungguan. Pero sa ato ng mga koturante aksidente ang natabo. Kung pwede pa man lang hindi na naton pag-ibasya ining driver kahit wala kita sa side niya mabutang taman ng aton mga tiil sa iya sapatos. Kung na kaisang sa mga netizens nga ni makalait kamundo ko perfecto na gid kamo yan o. Tuwagi kamo yan nagasala yan o. Sala na gidayon sang driver may mga factors ina. Kung nga ang nagkatabo and the incident was an accident. Sino man nga ang gusto nga ma-aksidente ka? Sige, 13 minutos ang nabilin antes ang alas 10 sa aga. Kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa udon. Narigid lamang sa matutod nga numero 1. Sa liwat, happy birthday! Happy 56th founding anniversary sa Bombo Radio Philippines. Upda na kita buwas sa maman sa gihapon nga oras sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napabatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinloan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinloan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa ton matahong na sugilanon sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Panter? Dire sa kwarto? Paano makaangkot sa panter dire sa kwarto namon ni mami ninyo? Nan, amo ina, kay permi lang mo nagalantaw sa TV. Gani kung ano-ano na lang ang ginadamgo ninyo. Wala pa kami nagkakatulog, Dad. Amo matuod, Dad. Nagasugilanan pa kami ni Kim. Pamatyagan na ninyo, ina. Kay man kung kay isa, nagkakatabo man ina sa akon. Ang dumdum ko kung may nabatian ako. Apang sa pensar ko lang gali. Pero, Dad... Anak, hindi na lang ninyo pagpalibugang ulo ninyo, ha? Nakita man ninyo, ha? Ako lang isang ari dire sa kwarto. Dad? Dali na kamo. Idulong ko kamo sa kwarto ninyo. Kag magpangamuyog kamo ha, antes magtulog. Para nga hindi kamo magdamgo sa malain. Noong nakaginhawa man ako sa halog, napabati ko sila, gapalamatin-an ang nilato. Kinahanglan ko gid nga maghalong. Kinahanglan gid. Dapat wala sa may kaibalos ang akon likom. Bisan pa ang akon pamilya. Hindi ako makaibalo kung anong buhaton ko. Kung makaibalo si Jessa sa bahin sa pagbag-os ng akong dagway. Hindi ko gusto nga makakita sang rason si Jessa agon nga bayaan ako. Matulog na ako. Agon magapahaway ako sa mayo.
para wala sang problema sa akong trabaho. Hindi ako makatulog. Hindi ko ginmalimtan ang nabatian namon. Hindi man ko magbati nga pala matindan ng namon na to ni Girlie. Pangusto man si Daddy. Wala man kami sang nakita dito sa kwarto. Pero kung pala matindan lang namon na to, nga makapilagit ka busy sao? Hinali lang ang naglibog ang ulo ko. Piliton ko na lang ang makatulog Kaya may klase pa kami buwas. Isa na lang kapasyente ang wala ko ma-check. Pagkatapos sa iya, mahimo naman ako nga makapahuway. Oh, ba? Nakabati ako sang gidaw ginasakitan? Dra naghalin sa ward sang mga nagabusong Oh, magkanto ako, dra. Basulot ako. Oh, ba? Ano ina? Ang babae nga nagabusong? Nagalubid sa kasakit? Nagasakit ang iya tiyan? Hindi. Animal. May nakita ko nga nagatuntun halin sa kasami. Kaya nagaungot sa tiyan sa manugbata nga babae. Ang gunting sa akong bulsa kwaong ko. Animal ka. Palapitan kong pasyente. Kag-ut doon inang nagatuntun si Atyan halin sa kasami. Ari na ako. Karuna. Utton ko ina sa gunting. Hop! Nakabati ako sang singgit halin sa kasami. Kag doon may nagasirko-sirko. Kag ato. Nagpalayo sang hinali. Oh, nakabati ako sang uwang sang ido. Oh, may kuring man. Nakabati ako sang hunis sang kuring. Kuna mo, nagtigbaliw sa kuring ang naghalin sa kisami. Kag nakita siya sang ido, gani nag-uwang ini. Oh, ang babae. Ara, nakabugtaw na siya. Nurse? Pwede makapangayo sa tubig? Daw nagamala ang akong tutudlan. Okay ma'am, okay ma'am. Madali lang ha. Madamo rin salamat ha. Wala sang anuman. Siguro nagdamgo ka lang sa malain. Gani nabatian ko nga nagaugayong ka. Amo na nga nagkadto ako diri. Kasakit sang tiyan ko Hindi ka magkabala ka, misis. Luwas na ka mo ni baby. Sige ha. Mabiling ko na ikaw. Mapainom ba ako sa mga bulong sa mga pasyente Good night, misis. Good night. Kag salamat, gid. Kamag-anas ang feeling ko. Tungod bisan paano nakabulig ako. Apang nakibala ko. Nga nakasalapo ako sang kaaway. Mortal nga kaaway. Gani kinanglan ko nga maghanda permi. Kagbangod nga hindi na makakasa kon pagkatao ang pagkaaswang. Amo na lang ining gamiton ko. Nga pangbato sa mga kasubong ko nga nagahimo sang kalakasan. Ako ang mangin kaaway ninyo. Ako matap na sa inyo. Tapnaong ko kamo nga mga ginsumpa nga kaliwat. Abi mo bala dati?
ang isa ko ka-classmate, nadula. Dason nagtuhaw. Dason napatay siya. Ano? Ano nga nadula? Daso nagtuhaw. Kag napatay. Ang buot ko silingon, Dad, ang akon bala isa ka-classmate, nadula. Tapos, wala na siya makita. Wala man nagpauli sila balay. Tapos, pagkadason nga adlaw, sa hapon, hinali lang siya nagtuhaw. Dason nagpauli siya sa ila balay. Dason tama siya kaluya. Dason nagigda siya sa ila kama. Dason napatay siya. Ano? Ang buot niya silingon, Dad. Ang anak bala nila ni Mr. and Mrs. Barcelona, si Dave bala. Atong tambok bala kag cute nga bata. Nadula siya. Wala sila makahibalo kung sa school siya nadula o kung sa diin. Ginpangita nila siya bilog nga hapon hasta mag-aga. Apang wala gid nila makita siya. Man, tama ka kulit sang bata nga ato mo. Dason, katig-a pa sang ulo. Gani ang abi nila kung naglayas. Nga naglayas siya. Kay ginakigan siya kuno sila. Dason, pagkahapon sina, isang madason nga adlaw, amo ang iya pagpauli. Apang daw wala siya kuno siya kaugalingon, Dad. Hindi siya may istorya kay nagakaurongan siya. Pagkaaga sina, nasa lapuan na lang siya nga patay sa kwarto niya. Oh, Uy. Kag ikatatlo na ni Dad. Pareho man bala siyang natabo sa ila ni Kevin kag ni Arlene. Anong oras pala nagapauli ang mga bata nga ina? Inang si Dave, anong oras siya nagapauli? Basta tanan sila. Madali na lang magtuang gabi sang nagpalauli. Saan ang lubong ni Dave? Buwas na, Dad. Gabi na. Kag malinong na ang palibot. Magwa ako sa balay. Kinahanglan mahulag ako samtang hindi pa ulihi ang tanan. Makadto ako sa simenteryo. Ari na ako sa sulod sa simenteryo. Karon, mapalipod ako sa mga matag-as nga pansyon. Oh. Ari na. Karon matigbaliw ako sa isa kadako nga kuring. Isa na ako kadako nga kuring. Karon, mapadayon ako sa paglakat. Sa unhan, may nakita ako nga isa ka lalaki. Ano'y na? Nagahimo siya sa isa ka ritual sa atubang sa isa ka pansyon. Nakahibalo ako sang ginabuhat niya. Animal ka. Ang pagay sa imo patyon. Ako din di ka na makapanghalit pa. Atakiyon ko siya. Kagkagton sa liog. Karuna. Animal ka nga, kuring ka. Agak mo ako sa liog. Kuyatan ko ikaw sa lawas kag ilang puso. Grating mo ano yan ang makakas. Ang yaliog. Apang hindi ko inipagbuyan. Hindi. Patyon ko ikaw. Patyon ko ikaw.
Wala na siyang nagahulag. Karon, matigbaliw ako liwat sa kinaandan. Agod maguyod ko siya sa masiot nga lugar. Kapag katapos, mangita ako sa matigang nga bagay. Gamahimo ko iwasak sa pansyon. Gaginhiwatan niya sang ritual. Nawasak na. Bata? Dave? Dave, ikaw ini? Shh, Dave. Shh. Karika. Hindi ka magkadok. Luwas ka na, Dave. Luwas ka na. Hindi mo ako pa ganon? Hindi. Ari ako agad buligan ka. Dali, magwa ka na dira. Kay idulong ko ikaw sa ila ni mami mo, kag daddy mo. Oo. Ari na kami sa punerarya, giginhayaan sa iya. Nga, diri kita nagkadto? Hindi man iniyang balay namon? Magsulod ka na, Dave. Ara dira si mami mo kag si daddy mo. Ano? Sige na, maglakat ka na. Oo. Kag salamat gid si mo ha. Madamo gid nga salamat. Masulod na ako. Masulod man ako. Kag manilag sa matabo. Ay, abaw, Diyos ko. Dave, anak, ikaw gid bala ini? Ako, mami? Ako? Dave, anak. Ay, salamat. Abang, paano natabo? Ang lungon, palapitan ko. Kaglantaon ko kung sino nga dira. Ari na, makita ko na. Hindi. Ang ari sa sunod sa lungon, among utod nga kahoy, gagin pabayuan. Sa ano matabo ini? Sa ano? Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang umagsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kon turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. You will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Eliasar, nga ginpasakop ti Tia Bining, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong paratuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say
ini ang unang kahigayunan nga ginbuhat mo ini. Sa katapusan napatawad mo na ginbala ako, anak. Kung kaisa, nagapabulag-bulag kita sa mga nagakatabo sa aton palibot. Tungod, hindi na masarangan nga batunon sa aton prinsipyo kag pagpati. Kag kung sino pang inosente, sila pang nagahatag sang kasanag sa aton kaisipan. Ay, dapat ginbuhat ko na inisabto pa. Mom, sorry. Sorry kung angin malain man ako nga anak. No, lovely. Ako ang dapat nga magpangayo siyang patawad. I never been a good mother. Anak, ginhakos mo ako. Mom, hindi na malahalon subong kung sinong nakasala. Ang malahalon, amo nga nakatuon ako nga magpatawad. Salamat! Madamo gid nga salamat, anak! Nagpali ng pila sa kasing-kasing ko. Napatawad ko na si Mami. Kag nangin malipayo ng pag-upod namon sa adlaw-adlaw. Kag si Kent, masako siya sa pag-asikaso sang kinahanglano namon para sa amon kasala. Sa pihak sang kamatuoran, naari pa sa kasing-kasing ko ang pagpangduha-duha nga magpakasal sa iya. Sa ginabatsyag ko. Gusto ko nga makaupod si Mama. Amuin na ang rason kung nga nagpasugot ako nga magupod sa iya. Apang hindi malikawan nga magbatsyag ako sang kahidlaw kay Papa. Kanami matuod sang kahimtangan ko diri. Walo ako sang ginabuhat. Kuni ang magkaon tulog lang. Tungod ari si Yaya kag Mami nga nagaasikaso sa akon mga kinahanglanon. Apang daw kulang gihapon ang kabuhi ko kung wala si Papa. Hindi gali mangin lubos ang akon kalipay kung wala siya. Ay, wala na gid pala sang kahigayunan mangin isa nga amon pamilya. Namiss mo bala si Papa mo? Ma? Daw kalayo gisang panulok mo eh. Kakadalom sang ginapamensar mo. Sigurado nga nang dumduman mo si Papa mo.
Hindi ko lang malikawan, ma. Apang hindi ka magkabalaka, okay lang ako. Good. Anak, I love you. Love ko man ikaw, ma. Kamudwa ni Papa. Malapit na lang ang birthday mo. Anong gusto mong iregalo ko sa imo? Ikaw na lang ang bahala, ma. Bisan ano, basta halin lang sa inyo ni Papa. Tuma na ina para sa akon. Sar? Aga ka pa nagbugtaw? Kagano inang ginabuhat mo? Naghahanda ko sa pagkaon nga saluhan naton, Chay. Kaadlawan subong ni Rihanna eh. Ay ho, gali no? Sus, nalipat gid ako Baw siguro malipayon gid siya didto subong mo. Kay piho nga bungga gid ang selebrasyon niya. Maayo man gani na, Chay. Para maka-experience man siya sang bunggang selebrasyon. Gusto ko lang bisan paano, mahandaan ko man ang kadlawan niya bilang pasalamat nga nagbago ng lakat sang kabuhi niya. Kanami isang tulog ko ba? Anay ka kani, kay mabangon ako. Kag magpabanyo na. Himuson ko nga akon kaugalingon, antes ako magwa diri sa akon kwarto. Nakatapos na ako panghusay. Magwa na ako diri Ba? May jutay nga regalo diri sa atubang sang pertahan ko. Ano palang unod siniman? Puluton ko. Uy! Kagamay man lang gali sang puto sini. May nabuta mga card. To Rihanna, dear. Happy birthday. Love, Mama and Tito Kent. Hala? Birthday ko gali matuod, subong. Nalipat gid ko Ano ba lang unod sa regalo nila sa akon man? Bukaron ko ini
namon ginandam nga salakyan ni Papa. Ay, si Mama, pangitaon ko siya. Basi ko na to siya sa komedor. Ma! Ma! Ma, madamo gid nga salamat ha. Oh, nga hinari lang nagsubo ang dagway mo. Hinali ko lang nga nadumduman si Papa, Ma. Kahibalo ka bala, Ma? Kung ano ang handom ni Papa? Ano, ina? Ang makator sa bilog nga kalibutan. Kag makabakal sang malahalon nga salakyan. Amat-amat na nga nahatagan sang katumanan ang amon handom, Ma. Pero narealize ko subong nga ang tanan gali nga ina wala sang pulos kung hindi kami magkaupod. Rihanna, anak? Ma, sorry ko nakahambal ako sina ha. Kag sorry man kung ginakahidlawan ko si Papa. Anak, hindi mo kinahanglan nga mag-sorry kung na-miss mo ng imo amay. Matarong mo, ina. Ma, saan o bala kita pwede nga mag-upod? Kita nga tatlo. Inang wala sang mabilin. Wala sang masubo. Wala sang masakitan. Kung tani, pwede mo nga pakamahalon si Papa, Ma. Rihanna, anak. I love you, anak. Inagid ang tandaan mo, Permi, ha? Palangga ko gid ikaw. Natandog ako sa ginhambal ni Rihanna kaina. Pila ka bulan nang nakaligad. Pila ka bulan nang na-experience ko nga palanggaon sang isa ka anak. Kag atipanon ang isa ka anak. Apang sa pihak sina. Nagapabili nga kulang sa kasing-kasing ko. Sa kasing-kasing ni Rihanna. Kag mas nagid sa kasing-kasing ni Zar. Nagpaiway siya para nga magmalipayon ako. Kaganda ko man nga buhaton inasubong. Karon nga nakahibalo na ako nga hindi mahimo nga mabugos ang kalibutan ni Rihanna. Nga walang pinalangga niya nga amay. Palangka ko ginang akon, anak. Apang nabilin ang kasing-kasing niya sa Pilipinas. Kag hindi ko mabatas. Napadayon nga ginaputlayan ang akon, anak. Hindi ko kaya. Tagsa nga mag-isahanon ako. Hindi balikawan nga madumduman kong tanan nga mga hitabo sang kahapon. Nagapanagilot sa akon kay si Pansy Lovely. Nadumduman ko pa sa to. Ato kami nga duha sa ibabaw sa bungyot.
Dito, hilway ako nga isinggit ang akong balatyagon sa iya. I love you, lovely! I love you! Hoy, ano ka bala? Hindi lang kitang ari diri sa bungyod bala. Babae lang ako ah. Gusto ko lang ipautwas ang akong kalipay. Tungod ginbaton mo ng pagigugma ko. Lovely. Wala sang tupong ang kalipay nga ginabatyag ko subong. Kag pangako, wala ka sang hinulsulan sa pagbaton mo sa akon. Pangako, ina. Lovely. Rihanna. Do ano ka budlay panason sa mga handumanan sang akon magiloy. Tuman ka budlay panason. Sa sina. Kung mapanas ko na kuntani. Mapanas naman ang kasakit nga padayon nga nagapaantos sa akon. Kuntani mahapos lang nga mapanas ini. Apang pinakabulan na nga amo ako sila. Wala ko sa ibang nga ginapaminsar kundi ang akon mag-iloy. Pagbugtaw ko pa lang sa aga, tuptup sa akong pagtulog sa gabi. Silang unod sa akong kasing-kasing kagaisipan. Saan pa bala matapos ini? Saan pa? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysay ni Eliasar nga ginpasakop ti Tia Bining kagaton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong pratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Direksyon Marnie Mungkal. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Basta Radio Bongo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan, huwag kang mag-alinlangan. Kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Sugiri ako. Ano ang butang nga nahibalan mo? Kalaway nga butang mamuli. Kag maayo pa nga hindi ka nalang makahibalo. Luyag ko nga makahibalo.
Sugiri ako kung ano ina. May nabatian ako nga balita, ma'am. Nga si Rosie kuno, hindi mo tunay nga anak. Ano? Si Rosie, hindi ko tunay nga anak? Amo man lang inang nabatian ko, ma'am. Kagang matuod niya kuno nga iloy. Amo ang babae nga naluyagan ni Peter sang una. Apang sang ulihi kuno, hindi na makasarang magsagod ang amo nga babae kay Rosie. Gani nga ginkuha ini ni Peter, kaginhatag sa iya asawa. Nagpasugot kuno ang asawa ni Peter nga batunod ang bata. Kay hatagan siya kuno ni Peter sang 5 ka hektarya nga duta. Apang ang pobre nga bata, ginapintasan lang sang iya madasta. Isugid sa akon ang babae ngayon ha. Isugid ko sino siya. Kay utdan ko siya sang dila. Ay, hindi na gani ako makatanda mamuli mo. Pero, hindi ina matuod, ma'am. Hindi. Si Rosie anak ko. Anak namon ni Peter. Ako ang iya iloy. Kung amo, ma'am, nga ginapintasan mo siya mamuli. Matuod siguro nga hindi mo siya anak ay. Ay, gaga ka karon ha? Hoy! Maghalin ka sa atubang ko usang, ha? Kibasi kung mapatay ko ikaw. Wala ako sang dungog. Kung isa lang kamutsyat siya ang mapatay ko. Gani, sige na. Bayay ako. Si Paon ta karon. Ati, huo ma'am huo mamuli. May nahibalan bala parte sa ako ng usang nga ini. Matuod ang yagin siling. Amo ina ang natabo. Nagpasugot ako nga kabigon bilang anak si Rosie. Sa ginatagan ako sang 5 ka hektarya nga duta ni Peter. Kag si Osang, may nahibalan gali partis sa akon. Nakaibalo siya sang kabuhi ko. Wala gid ako maguna-huna. Apang sino ang nagsugid sina sa iya? Sino? Kinahanglan mapasugid ko siya. Kinahanglan gid. Darrell, may pagbago sa aton plano. Ano ina? May nakaibalo sang akon likom. Likom? Sinong nakaibalo sing imo likom? Si Osang. Ang amon maid. Suno sa iya. May nakaibalo nga si Rosie. Hindi ko tunay nga anak. Anak siya sang ako. Apang mangun nga hindi na siya makasarang magsagod sa bata. Ginkuha ni Peter ang bata. Kaginhatag sa akon. Nagpasagot ako. Tagbilang kabaylo. Ginhatagan ako ni Peter sang 5 ka hektarya nga duta. Siling ni Osang, kutso-kutso lang ko na to. Sang dila nga makatol ang nagsugid sa iya. Apang amoy ng matuod nga natabo, Darrell. Ote, ano karon ang gusto mo nga buhaton? Basi ba na kung isugid niya kay Rosing kamatuoran? Kinahanglan, si Osang anay ang aton unahon sa pagdispatsar, Darrell. Ginpakadto ko na sa bagyo nga akong tao. Unahon anay naton si Osang. Kinahanglan, hindi makaibalo si Veronica nga utod ko. Okay. Ikaw ang mahibalo. Hari na ako, boss. Ngangagin pabalik mo ako. Nagbago nga itong plano. Nga, bossing ho. Sa baylo nga si Rosie ang patyon mo. Unahon mo anay ang iya maid. Maid? Sino nga maid? Ambot. Apang hindi siya maluyag nga magsinabad.
Gani, ay puson mo na lang siya sang dalayon. Ate, okay bossing. Dihin ko siya makita. Sa puloy anilin. Panilagi siya dito sang maayo. Ano pag ito nabatian mga kutso-kutso? Parte kay Rosie Osang? Ay, amo lang ato, ma'am. Amo lang man inang nabatian ko. Nga si Rosie, anak sang imo ba na sa iban nga babayi? Kag-amuin na nga daw sa indi mo anak ang imo balatyagon kay Rosie. Kay ti, amo man inang matuod mo, indi mo siya anak, ma'am. Ano pa gid? Kag gusto mo nga agawon ang palanublio ni Rosie. Amo na, ma'am, nga nagpangayo ka sang SPA sa iya abogado. Kag kinpapirmahan mo ini sa iya. Ano? Animal? Pati ikaw na kay balo sina Osang? Amo man inang nabatian ko, mamo. Wala gid ako maguna-huna. Nga tama ka detalyado sang kotso-kotso nga nabatian mo, Osang? Amo inang ginsiling nila, ma'am. Kani, amo may nang ginsugid ko sa imo eh. Siling nila, basta may kutso-kutso, may motibo. Kung may baga, may kalayo. Matuod ay hanang nabatian ko, ma'am. Maghalin ka sa atubang ko, ha? Maghalin ka. Halin! Ha? Ay! Aragoy! Aragoy, ma'am! Aragoy! Nagpamahog ang amay ni Hana, Veronica. Hindi siya magpati nga naglaya si Hari. Suno sa iya gintago nato nini. Kag ano ang natabo, primo? Ay, natural, nagpasalig ako sa iya. Nga pangitaon si Hari. Nagsiling siya. Nga kung siya ang una nga makakita sa aton anak, patyo na lang niya ini. Oh, Diyos ko. Primo, kinahanglan makapanagos ang maayos si Hari. Pero di inaayahan sa subong. Pabayan lang anay naton si Hari. Pabayan lang naton siya nga naglayas. Ginpaantaman naman naton siya. Nga hindi niya ina pagbuhaton. Ang ginapaligban ko subong amo si Muli. Siya na nag-aatipan sa asyenda. Kag madamo na sa mga tao ang nagareklamo. Kag nagsiling si Muli. Nga kung hindi sila magtrabaho, ibaligya niya ang asyenda. Ano? Hindi niya mabuhat ina, primo. Kilala mo gid siya, Veronica. Kilala mo gid si Muli. Kaya nagasulod subong sa ulo ko. Ngagin pahalin niya si Rosie. Agad nga mahimo niya ang iya gusto. Kag pwede niya mabaligya ang asinda bisan anong oras nga gusto niya. Magud suno sa iya, ginhatagan sa ni Rosie sang SPA. Primo, kinahanglan nga mapunggan naton siya sa iya nga plano. Wala na kita sang labot pa, Veronica. Wala na kita sang labot, tira. Ginpahalin na niya ako. Kaya sa ang ginabuhat ko sa mga nga napalakat ko ang akong jutay nga siya dito sa Banwa. Kag hindi na ako magpahilabot pa sa kay Muli. Bisan ano pa nga buhaton niya, hindi ko na siya paghilabtan pa. Kag... Veronica, may labot ayan si Muli sa
sa pagkadula ni Hari? Wala sang labot dira si Molly. Si Hari, naglikaw siya sang iya katungdanan nga magpakasal kay Hana. Kag timing man nga nagbakasyon si Rosie. Kag wala na kita makahibalo kung sa diin siya. Kag nagasulod sa ulo ko nga simuling may kaymuan sa pagkadula ni Hari kag ni Rosie. Bangon nga gusto niya nga wala sa may mabalabag sa gusto niya nga buhaton. Kag ano ang iya buhaton, primo? Ang makamol ang tanan niya manggad ni Rosie. Primo? Oo. Amoy na nagasulod sa akong pinsar, Veronica. Wala ko sang pamatuod. Apang nabatyagan ko. Nabatyagan ko, ina. Nga may hindi amo nga nagakatabo. Kag may kamot nga hindi makita. Nga nagabuhat sang hindi amo. Kag simuli, amo ang kamot nga hindi makita. Kag makaibalo siya mag-magic. Makaibalo mag-magic ang utod mo nga ina, Veronica. Pila ka adlaw pa kay maglungga ang bapor pakato sa San Fernando. Pila ka adlaw man ako nga manago diri sa balay ni Manong Tom. Salamat na lang. Kay nakilala ko siya. Kay bisan paano may nakadtuan pa ako. Kay hindi ako nabudlayan. Kung makaabot na ako dito sa San Fernando, mahimo na ako nga makapangita dito sa trabaho. Kag si Rosie, masami siya nagasulod sa akong kaisipan. Kung tani, aralang gihapon ako, malapit sa iya. Agod mabuligan ko siya bisan paano. Apang nagaantos lang ako, bangod hasala ako dira. Nagapabilin nga magpakaisa sa iya panumtuman. Mayo ini nagpalayo ako. Mahimo ko na siya nga malimtan. Kag si Hana, wala ako makahibalo kung nga ang natabuato. Wala ako sa may nalumduman bisan ano. Hari? Nagdungga ng bapor nga sakyan mo pakanto dito sa San Fernando? Matuod ng Tom? Oo. Galing ko na ko sa imo. Kung gusto ka nga makasakay pakanto dito, maghimos ka na. Kaya basib na kung maubusan ka sang teras dito. Balakat ako subunggid nung. Kag banamogid nga salamat sa imo kahayo ha. Ayhan, makitay pa kita sa pila kadlaw. Kag bakabalos ako sang kaayo mo nung. Wala sang kaso, Hari. Pero kinahanan nga magbalik ka diri ha. Bukas ang balay ko para sa imo. Sige na. Kibasi kung maulihi ka na. Kag kung ano gid man, magsulat ka lang sa ako na. Oo no nga. Kag salamat liwat sa imo ha. Ari nga ako napsak. Uribayon ko na lang niya. Tinong, salamat sa liwat ha. Amo na ako. Sige. Maghanong ka ha. Salamat nong. Ato na siya. Kabay pangamayon ang maabtan niya dito sa San Fernando. Ang San Fernando, isa ka tourist spot. Kagilakadtuan sa madamo ang mga turista. Madamo sa ubra nga makita dito. Apa nakita ko,
nga nagapalibog siya, kag masubo siya, kag napatod ko. Napilitan na sa kamagaling bago nagadikaw siya sa isa ka babae. Pareho sila nga doon ni Baldo. Giniinakop ko. Bago luyag ko lang nga makabayad man, bisan paano. Ang nabuhat ko nga sara kay Peter. Napatay siya nga wala sang pulos. Kag ako ang dapat nga masulon. Bago di na sa isa ka babae nga ginahikugma ko. Apang nagsala ako. Nagsala gid ako. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang Minuto sa nakaligad sa tag ng alas 11, welcome sa palatuntunan Bumbuhan ay sa Odto Pizza Size sa bulan sang Hulyo 2022.
Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa ato na pagapangalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita. Mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones, tubdubina sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa magkita ka babatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita banwa sa aton nagapanguna nga mga balita lokal, sa aton nga mga top stories of the day. Sa balita lokal, ang pinakatigulang traffic enforcer para nga nagadirihir sa trapiko diri sa siyudad sang Bacolod. Pila naman ka mga city mayors ang iya sininagyan kag way siya punaw. No, bisan nga mag-ilis ang bagong administrasyon, siya nagapabilin nga isa ka traffic enforcer. Mga nasamaran sa aksidente sa Dumaguete City nga nainvolbar sa isa ka unit sang bus ka Vallacar Transit mihimo nga makagwa na sa subong adlaw sa ospital. Pag tunga sa duha ka distrito sa siyudad sa Bacolod ang duso man karon sang kamera. Sa balita nasyonal, pag-istoryahan na ni Chinese Foreign Minister kag ni sang Chinese Foreign Minister kag subuman ni Presidente Marcos ginabantayan. United Nations nagpakamalaot sa Russia kag nagpayag nga untatana ang wala sang pulos nga giyera sa Ukraine. Nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Aton nga panglagad karon sa pang Miyerkules edisyon sa panatuntunan Bombohanay sa Udto. Andi sita magkuha sa nga pinaka mga reports gikan sa aton mga sa aton mga reporters diri kita anay sa aton nga lakat sa nga panahon. Ang mga pagulan-ulan nga gina-experience naton karon tuga ini banwa sang local o kung sang low pressure area sa Eastern Visayas nga nagdulot sa mga pagulan ka mga pagbaha sa pila ka mga lugar. Nagapaandam karon ang pag-asa nga may kung nagapaandam karon ang pag-asa nga may posible nga pagbaha tugas ang pagulan-ulan sa pila ka bahin sang pungsod bangod nga nasiplatan sini ang o kung may ara naman nga nasiplatan nga isa pa ka low pressure area. Natumod na ang sentro sini sa kalayon nga 365 kilometros sa nasidangan nga bahin sa Katarman, Northern Samar. So tiyan mo ni, no? Amo ang aton nga lakat sa nga panahon ang mga pagulan-ulan tungod din sa low pressure area. No, mga kabiyanan nga nasiplatan karon sa aton pag-asa. Ang kalayon sini 365 kilometros sa nasilangan nga bahin sa Katarman, Northern Samar. 26 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 11. Diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan Bombohanay sa Udto. This time mga kabanan ko na ito na yung report ni Bombo Grace Lee na Lubaton. Ini may kakangtanan sa isa ka traffic enforcer nga makapila na kabisis nag-ilis ang administrasyon masiplatan naton isa gyapon nga ara sa dala nagadirihir sa trapiko. Kaya mo gini siyang original nga mag-traffic gani may choreograph nga daw kung di mo lang tawon daw nagasaot. Hibalo natin karon kay may interview si Bombo Gracelyn Lubaton sa nasabit nga traffic enforcer nga ang sinidad sobra na si 70 anyos. 27 minutos na kaligan sa tayong ng alas 11 this time. Kuha na itong report sa Pia Kalinya, Bombo
Gracelyn Lubaton, please come in. Mabadan. Go ahead. Mabadan, masami naton makita na ang mga dalan diri sa syudad sa Bacolod may ara sa nga tawag nga traffic enforcer. But wala kita kabalo Mabadan nga sa tunga sang dalan kag sa idalom no sang init kung ulan man da Mabadan wala kita kabalo ko ano pagidang sa mga istorya. Kaysa ini ka inspiration ang aton nga interview bala no nga ginakabig man gani nga dancing traffic enforcer Mabadan no kag nagaedad ni siya sa 77 years old si Tatay Antonio Cordero no gaisahanon nga Antonio Cordero nga traffic enforcer diri sa syudad sang Bacolod nga nagdugay na gid sa pagpangalagad no sa pagpatigayon ra sang rules sa tunga sang dalan welcome sa traffic. Mabadan sa paglibot-libot diri sa syudad mga drivers kung mga traffic enforcers kung permi natin makita sa syudad Mabadan wala gid isa nga wala man nakakilala sa iya no halisikat kid tama isa tay Antonio Cordero. So Mabadan sa aton nga pag-interview sa iya ang years no nga nag-serve ni siya as traffic enforcer is mga malapit na sa 30 ka tuig. 26 years di kay nasugod ni siya 1995 no sang tuig bilang amo man puging bata Mabadan no kag until now para siya sa Japon no sa 1995 kagin bata. Yes Oh sus pagwa mo pala sa kalibutan nga nagauha-uha ka iniya si Cordero nagadupa-dupa niya sa dalan. Oo ano ba si Tatay Cordero nagpakitang gilas na sa dalan no nagabulag na sa adlaw kag nagasaot pa ni siya kuno mo magpatigayon sa balasang pag maneuver man no sa nga traffic sang dalan. So nagakalingaw ang mga drivers man sa iya Mabadan kag kadula pa lang stress ikaw pasahero tingin kuhaan mo ginisa sang litrato no kumalabihan mo siya subong ang iya sini nga tindig Mabadan wala lang pagbago do lang yapo no. Yes. Kagaya ka pagsik. Oo, makita mo siya Mabadan personal. Mabilib ka kay hindi balanon nga na sa edad nga 77 years old. No? Kag wala kaya Mabadan sang ginabatsyag si Tatay Antonio sa iya nga pagtindig sa iya paglakat-lakat nagadrive pa kay motor Mabadan eh. So, ang iya sining duty Mabadan subong ano siya mo hapunan siya no dira sa San Sebastian Lacson bala nga area na naga-duty but aga pa na siya Mabadan nagahalin sa ila balay no kag mag-check sa pila ka mga dalanon man pag muna launa sa gasugod. So ang iya sini nga obra sang una Mabadan before siya mag-traffic enforcer sa ini siya ka driver. So kung halin ka sa driver napadulong ka sa traffic enforcer nga obra medyo mahapos sa iya Mabadan no. Una sini volunteer mo na siya nagpatigayon or nag-undergo na siya sa seminar bala nga natawag hasta nga may nakahambal sa iya ng mga amigo yaman nga mag-apply bilang isa ka traffic enforcer kay doon nakitaan yun siya bala Mabadan sang sang skills diri no buka natural normal lang bala siya mag-amuna nga gasaot siya gani compare mo sa ibang nga traffic enforcers nga katindog lang no kag maghihog-higol sa ngamot siya more than that no kag hindi siya aware nga nagasaot na siya gali Mabadan according sa iya. So sa kagapon ang hambaya sa aton ang pagsulod din sa traffic enforcer medyo alanganin pagani kay wala kuno siya sang kilala no nga mapasulod sa iya at sa bulig sa mahal nga Diyos natigayon din siya kag talikdan na lang Mabadan ang kabuhi bilang driver no kag until now pinagapadayon siya halin sa Mabadan sa Linaldia administration no obra bilang isa ka traffic enforcer
kag sa paglakas ng panahon nga nagailit man administration and until now pamudan ara siya sa gihapon. Actually naka-retire na siya sa age nga 65 kag wala siya bumudan plano nga mag-untat sa pagserbisyo basta bakod lawas siya kag diri sa ga-enjoy pamudan, no? Kung ga-enjoy kasi sa kabagay kabud lagi balaboy. Gani. Basta bisan bisan kapoy pa ng obrado, hindi ka makabatsang kapoy basta naga-enjoy ka. Yes, mamudan. Para sumula sa aton, no? Isang kapoy is pero napili sayang magpadayon kay palangga sa aton obra. Mula si Tatay Cordero, mamudan. Isa ka inspiration, no? Kag sa mga bataon pag subong bumudandaan damo or tanan giddo bag-o bala mo ang mga traffic enforcers. So the more na kinahanglan gid naton nga si Tatay Antonio Cordero para magtudlo man sa ila, no? Kag mag-guide sa ila, babadan sa ila man nga pagpanugod. Amo na babadan, no? Siguro ang iya sini nga mission pa nga kung nga nagpadayon pa gid sa. Okay. Babadan pamatian tabala ang story, no? Ni Tatay Antonio Cordero. Almost 30 years na ko di sa pagserbisyo ko sa siyudad sa Bacolod. Sa 30, mga pila ng edad na sa nasuplitan? At least almost mga 47. 7 years Oo, pagsugod ko di. Oo, before sa pag-ubra mo sa bilang sa traffic enforcer, ano yung ubra? Sa nasulod ako 1995. Oo, but before ka pagsulod sa traffic enforcer, diin ka na yun, ubra? Driver ako. Sang jeep? Oo. Di pasahe. Okay. So, grabe yung driver, tapos ng traffic enforcer. Anong kinalain na tay? Ati, mas mayo gani nga halin ko sa driver, ay experience sa driver, magamit ko sa pag-obra ko sa traffic. Oo. Hindi nga nag-decider ka nga mabaylo ka obra nga. Di kay at the time nga ara ko sa biyahe ko abi sa round trip. Daw may asosasyon kami mo sa Punta Taytay. Tapos may gin-training kami nga nang mabulik sa syudad wala daw kuan lang yan volunteer lang magasugod sa traffic. Di ako training ko sa traffic mo. Di pag-training ko sa traffic, okay lang nga ako. Kung galing kayo may naghambal sa akon, sunod na lang sa traffic. Sir, para related ng imong ang imo driver ka, gara ka sa traffic. Sino nagkabasin mo na? Mga amigo ko man abi. Ang ambal ko, willing ko magsulod, pero sino ma-recommend sa akon. Okay. So, anong kasi kung administration, kasama na tayo kung tuman mo, sinong mayor ka na? Si Mayor Leonardia. Siya? Oo, tira ako nag-start sa iya. Pagsugod again? Oo. Ano itong year tayo? So, at least daw 1995 to mo. 1995? Oo. Mga 1 year na lang siya nga mag-abot naman ng eleksyon. Okay. Dason, hasta nga matapos or sa iyan ni katapusan, amo na. Oo. Pagdasulod ka naman sa batuhan. Oo, ara ko gyapon. Kay way ako sang time nga nagkontranay sila ni Mayor Uka, Verde Flor. Da medyo na perde siya si Mayor Uka naman. Ti ara man ko gyapon tungod sa pag-perform ko mo. Naghatag pa to award ya sa akong ganit si Mayor Uka. Model. Kaya ito yung award ko diya, siya ang award ko di mo. Damo-damo ko di award. Balik ko na natay ka pang terms tay ang nag-agi. Mo pagkadugtong. Halin siya kay Oscar Verde Flor. Ginbusla naman siya ni Mayor Valdez. Ara man ko gyapon. Sa pagkadasod sa to, si Mayor Leonardia naman nabulos kay medyo na kuha naman si Mayor Valdez. Oo, daso daw nag 9-year 9-year term si Mayor Leonardia. Di pag-abot siyang tiempo, kay 9-year term siya, daw nag-out siya, ang nag-bulos
nga nagpapili si Mayor Monico Puntibilla kontra kay Tadi Saigon. Ara man ko gyapon nga. Magaling. Kasi mo bitay ano ang rason gid nga retain ka lang Japon, ara ka lang na Japon. At ti kaya nga ako nga performance sa ako na tanaw nila, daw hindi nila masunod ang mga kwan ko bla. Kaya iti ginang iban gina-training ko ginatudloan ko gani. Inang babae nga si Nagar na bla nakita nyo nga daw ga dancing. Di ako man nag-train siya ko. Gasaot-saot. Oo. Kamu na galing sikat kapag Kadamo. Napagsaot-saot mo man sa dalan. Samtang nagapalikayon ka sa mga rules Oo. ng traffic na. Pero sa nabatsagan mo. ti enjoy man ko gid katama kay ti daw ligasi ko na mo. Tapos, ang akon nga siling nila, may ara ko sa mga magasin, sa mga news, nga dance trafficking ko. Pero ang ginakuan ko sa ila, siling ko, kung nag-traffic ko, why ko na siling nga sa isip ko nga daw sa utan ko. Daw hindi ko na, daw hindi na para sa akon daw respeto sa mga motorista. Kay masaot ka lang na guro kung daw wala ka problema, pero kung ligugulong mo, hindi mo na yung pagwa nga siling aksyonan mo. Kaya kung aksyonan ko gidya sang saot, sobra pa gidyang makita nila sa akon. Pero so far tayo wala man nagka-problema sa saot kabe, sa ano ka na sa tunga, wala man. Why? Ti halos na nag-appreciate sa akon, kag diin, kag lalabay na sa akon ding lugar, na kuhan ginada sa akon niya. Na more gani nga kasaot ka, na more Pero ang nakita nila nga, binili na gasaot ko ay movement ko lang na iya. Kaya ang kuhan niya sang akon pag traffic ya, daw magudlay sundon siyang kuhan, siyang tudloan ko hindi nila makuha. Daw kuhan na iya sa akon, daw gitid na iya sa akon bla. Pero ang pananaw nila sa akon na binila gasaot ko. Kaysa magasin, dance trafficking ko mo. Pero hindi ka So tayo, tayo. Kay tumot 77 years old ka na, tiniba niya, kay enjoy na iyang natapos or nag-retire na sila. Nag-retire ka naman din tayo. Oo, retire na ko at the age of 65, mandatory na na iya. Oo. Anong nag-push pa din sa imo padayon? Kay kainit sang panahon, tapos gaulan pa, wala ba siya? At ang mga opisyal man niya, iyang nagabulolo siya kuha nila kuya kung masigay pa kuya. Lingkutin masigay kuya, kaya ara nang enjoy ko mo. Enjoy. Oo, amo na yung gin daw medyo gintikap sa baba kuya, nga lingko kung makasulod ko sa traffic, ang akong lang yambal, amo lang ni. Kung mabaton kuya, kag makasulod ko, tiga serbisyo ko da. Ang serbisyo ko, mintras nga makaya ko ang traffic, hindi ko magalin. Kung hindi naging man kuya mapuslan sa pananawan kuya, di ako na mismo ang So para sa imo tayo energetic ka pa, may ano pa? May Ati ara kung isipon ko. Ara yang kwan. Titay, ano man itay ang nadala sa imo or nadulot sa imo isang pag-ubra man bilang traffic enforcer, mga bataan, kung pinakabilo? Anom. Nakatapos na, iban? May ara nakatapos, may ara man nga po siya, may pasaway man hindi mo na may bitar. Pero okay lang sila, kay gaobra ka, tigulang ka. Napabayaan lang ko yan nila, kay may siling masiling duro madambal sa mga bata ko abing amon aling ko hindi nyo lang kuya pagilagtan kay amon na dayang akon nga amon na dang kalipayan ko mo siling ko ang akon lingko daw kwan lang ni no daw lablawag mo lang ni o ko nano lingko kaway sigado kay tara lang ta sa natural lang nagapangabuhi pero lingko bisan tuod nga sulayon ako gataya-taya man ko sa luto. Lingko ko dapat ko pila ka milyon ara ko sa dalan mo. Ano ning mambal naman yan sa ito nga hinigot mga asawa? Ate, okay na intindihan niya na. Portado yan. Oo. Tiyan mo lang na ang ako lang pasalamat sa mga driver. Kay ako kilala nyo na kuya sa obra di sa traffic. Balo ko nga palangga nyo kuya tanan. Kaya kung mag-impusar kuya sa akong reglamento sa traffic, nabalaan nyo naman ang akon, hindi kuya nga siling mapinta sa mga amonedyo, tayo diferensya,
gina-explikaran pero pagani na sila eh. Tiga kuan na sila, nagaano na siya. Kag sa akon mga kopdanan nga mga enforcer, ako way man ko gasiling sa inyo nga ang akon niya ginahambal ikuanon nyo kay hindi man kuya leader nga opisyal. Ang ginapakita ko lang sa inyo kung ano ang ginahimo ko di sa traffic. Panilaga nyo lang kag paano nyo lang. Kung masunod nyo, sundon nyo. Kay hindi tama na hindi tanaya may bitar kay kada isa sa aton lain-lain panguna-una mo. Ang makarakuan na sa aton, makapenchindi lang sa aton, ang natawag tabla nga pag kuan sang aton bla nabalanay o explikanay o amo lang gina. Mamadan, tani makakita man ako sang kaangay ni Tatay Antonio, wala ka pang biya bala bombutan. May hugot din ba? Perte. Tani si Cordero na lang siya. Oo. Parang wala ka biya. Grabe ang dedikasyon ng papalangga bala sa obra bombutan. Tilak ka na Kailan lang kung sakto niya ka, tani highway ka na lang. Parang nga daw si Cordero man ko. Tani, no? Kaso ka hindi. Mo. So, tingnan na serbisyo niya ba? Tiyan mo ito siling kong ginabla pag initial mga presentar mo rin. Nga siling nagsugod sa time ni Kwan ni Bing. Siling ko tigulaw duga na ginis ka traffic enforcer. Oo, tama gali. Kaya tapos nabuslan si Mayor Bing ni Joy Valdez or ni Oka. Pagkatapos si Joy Valdez. Tapos si Mayor Bing naman liwat. Oo, exactly. Bombodan. Tapos nagmuniko pa gid. Oo. Kaya manigyapon, nagmuniko. Tapos nagbing naman liwat. Nagbing. Kag subong binitis naman. Yes. Oh. Di ara gid siya. Wala siya nagbiya, bombodan. Tigalain lang ko pag leksyonis, sarap pa sa gyapon. Hindi wala na bombodan kay siya man la. Di bombodan. Di kabay pa kung ikaw, madesider ka man. Ano, Bumbo Grace? Wala na lang bombodan, Oh. Hindi kay may nagkwandi sa ako no nga way ko kabati sa ginambal mo kay nakuan ko na to kay gina-remind niya ko may uka pa. Do nambal ko naman nga may uka pa gid. Nagkagi sa kay Bing. Tapos nag-uka, nag-Joy Valdez, nag-Bing liwat, nag-Monico, nag-Bing naman liwat, kaga subong nagbinitis naman. Yes. Tisiling ko ganyan, sumpon ko ganyan natin ko, basi mag-leksyon sarap pa siya. Ano, may plano mag-mayor? So, papiho man eh. O pa, siguro, ang mga mayor, kag kumbaskog pa si Tatay Antonio, willing din siya mag-ubra sa gihapon bilang isa ka traffic enforcer. May nagkuan ka dito no, may naga-message ganito dito sa Facebook Live. Modelo sa mga traffic enforcer, mabuhay ka Tatay Cordero. Yes, very true, guys. Kag-aniya sini nga asawa. Natural lang niya yung style iya sa pag-traffic, Bumbo Grace. Yes. Kay ituod man ang iya ginambal daw ay siya sila nga nagasaot-saot nga ginahungod nga magsaot. Daw ka normal lang gini iya nga pag-traffic ni daw way niya man niya ginahungod daw sa iya na ni daw duna na bla siya nga amo nang iya himuon niya nga mga galaw, Bumbo Grace. Yes, bumudan kay kung hundo niya lang gid nga masaot gid sa bumudan. Ba sobra pag iday pakita iya. Kaso kay natural yan na bumudan mo. Normal way bala. So may training man gani siya sini. Yes, Amo ni nga mga moves. So muna, bumudan no. Maliban sa pag-ubray ni meron man siya sang malipayon man nga pamilya pud sang iya man nga asawa bumudan. So, bamadan, amo na ang aton sining mahatag nga malita no, nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace and Baton para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat, Bombo Grace Lynn Lubaton. Sige lang kay Dason, ipakita nato ng video ni Tatay Cordero kung paano siya mag-rehearse ang trapiko. Nga kung ikaw nag-drive, kung isa kakadula man imong katuyo, kag daw makakuan ka man imbis nga mainit ulo mo sang kalawig sa traffic kung isa nagakalingaw ka man kay ka natural iya siya nga magkumpas iya nga mga kamot
kag sabay sang pag iya mga footwork siya katahom lantawon kung paano siya magtikang-tikang. Iyan nga trademark no ni Tatay Cordero nga amuning nagaserbi karon ako amuning pinaka na lawig nga nagserbi bilang traffic enforcer. Until now bisan siya nga retirable age ang iya lang edad nagretiro pero ang iyang physical nga lawas wala pa iya magretiro. Kay ara lang siya gyapon naga-dirihir sa aton nga dalan sa pagdirihir sa nga trapiko. 46 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 11 banwa sa sining masalimuot nga sitwasyon sa pungsod Pilipinas. Masalimuot nga sitwasyon tugas sa sining wala sang pahuway, wala sang untat nga pagsaka sang bili sang gatong ginupdan man sa pagsaka sa mga bili sa nagapanguna nga mga balaklon nga kung sa din pa nga dapat ang aton nga mga lawmakers magapalibog, magapalitik sa kung ano ang mga igaduso nga mga hagna nga makabulig para sa aton nga mga katawhan, makabulig sa pagpasanyog sa aton ekonomiya, makahatag sang nagakaygo nga proteksyon sa pila ka mga sektor. Ay ang isaya ka congressman dito sa Negros Oriental ang iya pinakauna subong nga hagna nga gapasar sa kongreso banwa amo ining hagna nga islan ang ngalan sang Ninoy Aquino International Airport paga-islan ini banwa sa Ferdinand Idralin Marcos International Airport. Pag-islan tikon okay man ni way man problema ngalan man ni siya pero sa kadamo bala sang aton nga ginaproblema subong mo pag ginang ginauna naton nga mga pag-ilis-ilis sa ngalan nga ako nilisan ang ngalan sang Ninoy Aquino International Airport ano ang igadulot sini nga kayuhan sa pumuluyo sang pungsod Pilipinas ano ang maayo nga igadulot sini Bumbukim no, kung islan ang Ninoy Aquino International Airport sa ngalan nga Ferdinand E. Marcos Sr. International Airport. Di ko nang ginaso naton nga ginislan man ganin na halin sa Manila International Airport, ginislan man ganin niya sa Ninoy Aquino International Airport. Di islan daw away man guro sang salada ko mag-ilis kita sang Ferdinand Marcos International Airport. Away giya question sa bayan sila dira. Pero ti ang pamangkot amo-amo na lang kita sinipirme. Kung sino na lang ang presidente mailis sa mata sa mga ngalan. Kay nagpresidente si Aquino, Ninoy Aquino International Airport, kay nagpresidente liwat si Marcos ibalita sa Ferdinand Marcos International Airport. Hindi ba lang ang panawagan naton unity, panawagan naton nga kinahanglan nga mahilom na bala, mapanas na, mapali na mga pilas, mga samad nga gintuga sa mga nagliligad nga panahon sa aton nga kasaysayan. Ti karon nagsige kita nagbalik-balik naman kita nga mabalos naman kita kay tiway katapusan nga binalusay ini Congressman Tives. Nano yang utok aton man? No? Congressman Tives? Ti panawagan man tabla sang unity, panawagan man tabla nga kalimtan na ang tanan. Ti kalimtan ta na nagbalik-balik naman kita ho. Kay ginislan na sa Ninoy Aquino International Airport. Ti karon kay Marcos naman, islan ta naman Ferdinand Marcos, nagapakita nga nagabalos kita nga may ara kita nagadumot kita. Ti hindi bala nga dapat dulaon ta na nato ng mga pagdinumtanay. Kay ma-unite kita. Tinanong nga utok ini abi sa aton nga mga tagpalamati. Way man sa siling nga ini kita kumpurmi sa pag-ilis sa ngalan kung islang giman na sa ngalan nga Ferdinand Marcos Sr. Pero insakto gibala nga panahon, insakto gibala nga tion, ano gibala ang signifikante nga natabo sa aton subong nga pungsod Pilipinas. Nga kinananong ginaton ibalik ibutang sa ngalan ni Ferdinand
Edralin Marcos Sr. ang ngalan sa Ninoy Aquino International Airport. Kaya wala naman na sang signifikante padra nga makita naton sa nga madulot para sa pagpangabuhi sa mga Pilipinohon. Di mambal pa si Congressman Tives nga kay total ang Ninoy Aquino International Airport nga sa una Manila International Airport ginpatindog ini isang presidente si Presidente Ferdinand Marcos. Tirong information ang Manila International Airport bumbudyas kung hindi ko magsala 19 na patindogan ni 1946. Doon 1940s ni saging patindog. Daw panahon pa ni Manuel Luis Quezon nga presidente sa pungsod Pilipinas. Nga damo na nga mga presidente ang naglabay nga ang iniyang airport na niya nga daan antes pa man nagpungko si Presidente Marcos bilang presidente sa pungsod Pilipinas. Di ko na mo ako nang basihan ni Tives tungod kay si Marcos ang nagpatindog sini. That's why butang sa Ferdinand Marcos International Airport ti wrong no? Oh. Way gina problema kasakon banwa sa mga Marcos supporters, so ihambal ko sa inyo why question iya sa pag-ilis sa ngalan Islanta Ferdinand Marcos International Airport. Pero ang pamangkot mo ni ano ang madulot sini nga ano gidya abi ang kayuhan nga igadulot kung isla naton sa ngalan nga kinananong gidaton isla ngalan kay para nga panason tanagid lang ang ngalan sang mga tawo nga nangin kabahin man sa kasaysayan sa pungsod Pilipinas, whether we like it or not, banwa kung bisan ano pa man naton ka disgustado sa mga Aquino, sa mga ginasiling sa mga Facebook o sa social media, mga yilotards, mga kung ano-ano pa dira. Bisan ano naton kaugot. Sa gyapon nagapabilin ang kamatuoran nga nagasiling nga nangin kabahin man sa gyapon sa kasaysayan. Subot sing ganun idulaon tan lang to ang kasaysayan nga si Ninoy Aquino gin tiro kagin patay dira sa may Manila International Airport. Dala sa gintiro, dala way na lana, kalimtan ta lana. Hindi ta na, bisan ni kalimtan ta pa na. Sa gyapon, magapanagilot na gyapon sa aton panghuna-huna, nga sa ito nga panahon, long time ago, ang iban nga nagapamati, di subong wala pa mabata sa kalibutan, may tao nga ginpatay nga ang ngalan niya si Ninoy Aquino. Ti kasaysayan na naya, tila nga lang na nga lainon ta na siya. Kaya mo na matutunan na tabo, yung mean to say, kay suya kita sa kay Emilio Aguinaldo, no? Suya kita sa kay Emilio Aguinaldo, kay may iban nga nagasiling nga nag-traidoran ni Emilio Aguinaldo, si Andres Bonifacio, nga siya nagpapatay sa kay Andres Bonifacio, para lang materialize iya nga kagustuhan nga magpresidente sa pungsod Pilipinas, una nga presidente. Ti you mean to say nga, kay lain naman ang nagpresidente sa pungsod ng Pilipinas, dulaon ta na sa kasaysayan si Emilio Aguinaldo kay bulos na lang si Andres Bonifacio muna. To hindi naman guro kag kun himuon ta na ano ang madulot sinabi nga kayuhan sa aton nga mga katawhan. Oh, ti Congressman Tives, imbes nga nagpangita kada sang iban nga mga hagna nga iduso mo para mapasanyog ang Negros Oriental. Halimbawa propose ka nabi magtukod din sa economic zone sa Negros Oriental, mas mayo patani. Kaysa nagduso kimo iya sang ilis-ilis sa mga ngalan, tido kung ginapakamalaot naton ang mga yiluhan, mga dilawan sa ilagin panghihimo, may mapag-ilis sa ngalan, ti tapos subong maduso man ta mag-ilis sa ngalan, ti pareho lang nilita sa mga dilawan Tives? Pareho lang ta sa mga dilawan. Oh. Grabe pa kamalaot naton sa mga dilawan, pero ang aton nga galaw man sa mga dilawan. Tanawab lang logic banwa. Nakita niyo yung logic? Nakita niyo yung logic dira? Ginawa nila ka pamuyayaw kag pagkamalaot sa dilawan, sa mga galaw sa mga dilawan.
Tapos subong kay Arina nadula na mga dilawan. Ti dula na gito na gani mga dilawan subongi. Dula na tapos sundon ta naman ang ilang nga galaw. Mamong di way nakatapusan, no? Basta gani nga magbutang ka sang kadumot sa imo iya nga dugan way na katapusan. Kaya gid na makatugas ang kayuhan sa imo iya kagalingon nga personal nga pangabuhi. Di much more sa ating nga pungsod Pilipinas. Imbis siya nga mag-move on kita, iya kay mag-concentrate kita paano mapasanyog nga aton ekonomiya, paano kita magbinuligay para nga malampuasan nato ang problema sa subong nga ginapananaw naton, may sobra pagid nga krisis ang palabuton. Kung ano-ano iya ang ginapaminsan naton nga himuon nga na o nano man. Nano man ya banwa man. Diriya sa siyudad sa Bacolod, ang ginaduso naman diya nga tungaon ang Bacolod, tungaon sa duha ka distrito, kundi isa lang ni ka distrito, isa lang ka congressman. Tungaon na Bacolod para may duha ka congressman. Although makasiling kita nga daw ka gasto na lang duha paging congressman. Pero kung sa aton kung ilang taon naton sa positibo nga side, ti duha ka congressman, ti duha man ka katawo ang magpangayo to sang pundo sa national government kung may mga project nga infrastructure project nga ipatuman diri sa Bacolod, ati kundi nagdasig. Kundi mapadasig ang pagdevelop sa syudad sa Bacolod. Imagine mo kumatigayon nga tungaon ang Bacolod sa duha ka distrito, duha ka congressman ang pangalagad sa syudad sa Bacolod. Sa pangayo ay asang grasya sa ibabaw to sa Imperial Manila. Sa pangayo ay isang ayuda dito, kundi duha ang matupa sa aton, imbis nga isa lang. Kay duha ka congressman mo, duha ka distrito. Amo na yang ang paminsaronta kung paano nga mapasanyog ang aton nga syudad, ang aton nga lugar. Hindi nga nagsagad kita ka kuti hato blatives sa Negros Oriental. Doon ka iritasyon, no? Abi tivis kuti hadang Negros Oriental. Sa kami kuti na ninayakin ng International Airport nga, ano yung kabulig sila sa mga pumuluyo sa Oriental man? Ay, panwa daw mataas ang alta presyon na sila. 2 minutos ang nabilin nga mga dagat kita sa tag ng alas 12. Sa ato nga pagpanumbalik, mangin kaupo na naton ang Bombo News Center para sa ato nga Bombo Network News. Standby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk. Pinas, ano bang oras sa buong mundo? Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon po ay ika-6 na sa buwan ng Hulyo 2022 sa ulo ng ating mga balita.
Ang Philippine Statistics Authority ay kinontra daw ang Pangulong Marcos kaugnay sa naging komento sa 6.1% na June inflation rate. Ang pagsipa naman sa 1,000 daily average COVID cases, hindi dapat ikabahala ayon yan sa isang disease expert. Dating pinuno ng Marina na sinasabing nag-appoint ng ilang illegal na mga OIC inabsuelto. Ang bagong DICT Secretary naman na sinabing bumilis at bumaba ang presyo ng internet connection sa bansa, pero ilang grupo kinontra ang nasabing pahayag. Sa international news, suspect sa mass shooting sa Illinois, USA, kinasuhan na ng 7 counts ng first-degree murder. Mamaya sa ating entertainment news, pagtatalaga sa veteranong aktor na si Tercio Cruz III bilang FDCP chairman, umani ng mga pagbati. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Muling itinalaga ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Babe Romualdez. Matatanda ang unang naitalaga itong si Romualdez bilang Philippine Envoy noong August 29, 2017 sa panahon yan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Siya ang ipinalit kay Ambassador Jose Quisha Jr. na itinalaga naman dati ni dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III. Nabatid na si Romualdez ay second cousin ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Wala namang nakitang conflict ang administrasyon sa appointment na ito ng envoy dahil nais lamang umano ng pamahalaan na magkaroon ng continuity sa ilang trabaho ng kinatawan ng ating bansa. Maliban pa sa magandang record naman ng naturang opisyal sa nakaraang 5 taon ng kanyang pamumuno sa naturang lugar. Samantala mga kabombo, kuha tayo ng update hinggil ho dito sa naging pahayag ng Philippine Statistics Authority. Kaugnay ho dun sa statement naman ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay dun sa 6.1% na June inflation rate na mukhang nagkokontrahan. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, nanindigan ang Philippine Statistics Authority o PSA kaugnay sa kanilang inilabas na report na pumalo ng 6.1% ang inflation rate nitong Hunyo ng kasalukuyang taon at ang naturang inflation rate ay dito yung pagbilis ng pagtaas sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Maglita kahapon sa kanyang press conference ay natanong itong si Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa kanyang reaksyon dito sa naitala na 6.1% na inflation rate nitong Hunyo. Pero sinabi niya na hindi siya kumbinsido at duda siya doon sa figure o numero na nakuha ng PSA. At sinabi rin na wala namang binanggit na dahilan itong si Pangulong Bongbong Marcos kung ano yung kanyang batayan ng kanyang pagduda o pag-question doon sa naturang figure na inilabas nga ng PSA, Bombo Dennis. Pero sa naging reaksyon ngayon araw nitong si PSA at Chief Statistician Undersecretary Dennis Mapa, sinabi niya na sila ay nanindigan sa kanilang naturang report at ito raw ay batay sa mga data na nakolekta ng kanilang mga encoders o yung kanilang mga researchers na nasa ground, partikular sa mga palengke. At ito nga, batay sa report ng naturang ahensya ay pumalo ng o kaya bumilis ng 6.1% nitong June mula sa 5.4% noong nakaraang Mayo at ito ay mas mataas malayo doon sa downwardly revised na 3.7% noong June 2021 dapat, pero hindi nga nangyari bagkus ay halos dumoble ang pagbilis, pagsipa ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Ito na ang pinakamabilis na inflation print o kaya pagtaas sa presyo ng mga bilihin simula sa 6.9% na naitala noong October 2018
at ganoon din kaparehong reading o record noong November 2018. Nato ang bahagi pa ng pagpapaliwanag ni Undersecretary Dennis Mapa. Well, una, yung mga first data natin, sabi ko nga kanina, kung titingnan natin yung datos, medyo ang slope trajectory natin sa presyo, yung overall inflation mula February, ito ay steep at sa tingin namin medyo hindi pa natin naabot yung peak, at based on initial information on the ground from our data collectors, every week kasi ang data collection efforts ng PSA, so ngayong week nagkakaroon na tayo ng data collection, nakikita pa rin namin na may initial, particularly dito sa food products, na patuloy yung pagtaas. So ito yung mga information sa ngayon, although ito ay ibabalidate pa rin kasi on a weekly basis tayo pumupunta sa mga palengke, yung ating mga data collectors all over the province, all over the country, yung ating mga probinsya, municipalities and cities, at ito ibabalidate namin. So sa initial information na nakuha namin, mayroon pa ring indikasyon na patuloy na pagtaas, at least for the first week, at yung indication from the data. Thank you. Yan, Bombo Dennis, yung bahagi pa ng pagpapaliwanag ni Undersecretary Dennis Mapa, ang ating Chief Statistician. At bati kasi ang sinasabi, ay we expect na tataas pa ng presyo ng mga bilihin sa first hanggang second week ng buwan naman ng July. Dahil bati sa kanyang trajectory, yung sinasabi ay yung slope, yung baga, very steep daw. So talagang matirik. Ibig sabihin ay pataas pa. So wala pang nakikita na indikasyon na in any time from now ay bababa yung ating o kaya babagal yung ating inflation rate. Lalo pa almost every week ay nakakaranas tayo ng pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo, na isa yan sa mga kumbaga factors, external factors na nagpapasipa sa mga presyo ng bilihin. Bombo Dennis. Okay. Bombo Raymond, itong Philippine Statistics Authority ay may direkta bang ugnayan sa Pangulo? Ito ba ay under the Office of the President, Bombo Raymond? Kasi parang nagkakaroon ng gap dun sa communication sa pagitan nila at itong data na hawak ng PSA, Bombo Raymond. Well, Bombo Dennis, ang PSA, yung Philippine Statistics Authority, ay isang independent body. At sila ay gumagawa, bagamat sila ay under sa national government o sila ay ahensya ng pamahalaan, hindi sila private entity, pero ay independent research para magkaroon sila ng projection. Ito yung kanilang i-report sa National Economic Development Authority o NEDA, na siyang gagamitin naman ng NEDA na batayan para sa pagbuo ng mga policy para matugunan. Like for example, kung problema yan sa presyuhan, sa supply, at ilan pa na may kinalaman sa ating ekonomiya, at iba pa na kailangang matugunan ay dito. Kumbaga, based on science ito, hindi to drawing, Bombo Dennis. Kumbaga, actual yan na nililikom ng mga data collectors mula sa ground yung mga data para ito ay magkaroon ng scientific result, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! 9 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan humamaya mga kabombo, yung bagong DICT Secretary, sinasabing bumilis naman daw yung pagmura o pagbaba ng presyo ng internet connection sa ating bansa. Pero may ilang grupo may ilang sektor ang kumukontra naman sa nasabing mga pahayag ng naturang opisyal. Alamin natin yan mamaya lamang. At sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, wala pa umanong dapat ikabahala ang publiko sa naitatalang 1,000 average COVID cases nitong mga nakaraang araw. Sinabi ni Infectious Disease Expert Dr. Redzil Salvania na mas mainam na pagtuunan ng pansin ang mga datos na inilalabas ng Department of Health kada linggo.
Anya sa Department of Health report kasi nakalatag maging ang bilang ng mga severe at critical cases kung saan nakasaad na kaunti lamang naman ang nagdagdagan na severe cases kada linggo. Sa nasabing report, nakasaad rin ang bilang ng mga nasasawi dahil sa COVID-19, maging ang healthcare utilization rate ay nananatiling mababa pa rin. Samantala, mga kabombo, aabot daw sa 58.93 million o nasa 54% ng kabuang populasyon ng ating bansa na 109.03% ang nais manirahan pa rin sa urban villages. Ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA, nadagdagan pa ito ng 7.20 million na katao kung saan ay ikukumpara ho yan sa 51.73 million na urban residents noong 2015. Lumalabas din sa report ng naturang tanggapan ng level ng urbanization o yung proportion ng kabuang populasyon na naninirahan sa mga barangays na mayroong klasifikasyon na urban, 0% noong taong 2020. Ang 5 rehiyon na nalagpasan ang national level ng urbanization noong 2020 ay ang Calabarzon. Meron ho silang figure na 70.5%, ang Davao na may 66.8%, Central Luzon 66.3% at ang Socsargen na may 55.5% na nakasama rin sa listahan noong 2015. Ang mga lungsod naman ng Angelesa, Pampanga at Mandawi sa Cebu ay mayroong highest level ng urbanization na nakapagtala ng tig 100 na bilang. Sinusundan ho ito ng Olongapo, dyan ho ito sa Zambales, 98.5%. At General Santos City sa Socsargen na meron hong 98.4%. Ang Davao City naman ay nakapagtala ng pinakamalaking urban population sa mga highly urbanized cities na nasa labas ng Metro Manila na mayroon hong 1.63 million na urban residents o ang katumbas na level para sa urbanization ay 91.8%. Sinusundan ito ng Cebu City na mayroon namang 908,198 urban population at 94.2% na level of urbanization at Zamboanga City na meron hong 869,929 na urban population at 89% na level of urbanization. Ang dalawang component cities at dalawang municipalities naman ang nasa klasifikasyon na entirely urban. Kabilang dito ang Santa Rosa at Cabuyao, dyan sa Laguna, Taytay at San Mateo sa Rizal, Marilao sa Bulacan, Hulo sa bahagi po ng Sulu, Santo Tomas sa Pampanga, Morong sa Bataan, Talaygod, dun ho ito sa Davao del Norte at Kalayaan Town sa bahagi naman ng Laguna. So pa tayo ng mga dagdag na ulat. Deployment cap para ho sa mga Filipino nurses, nais na talakayin din ni DMW Secretary Ople para ho sa susunod na DOH Secretary. Alamin ho natin ang ulat mula kay Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Jane, sa ngayon ay hinihintay na raw ni Department of Migrant Workers Secretary Toots Ople itong bagong itatalaga ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na Secretary ng Department of Health para pag-usapan itong patungkol pa rin sa issue ng deployment cap sa mga nurses maging sa mga healthcare workers sa ibayong dagat. Sa isang press briefing, sinabi ni Department of Migrant Workers Secretary Toots Ople na para sa kanya ay dapat itong matugunan dahil marami ng mga Pinoy nurses itong walang trabaho. Sa kanyang pananaw, ang ating mga nurses ay kailangan din i-apply itong kanilang mga trabaho kahit sa ibang bansa dahil hindi sila makapasok sa trabaho dito sa Pilipinas. Kung maalala nga, noong Disyembre ay tinaasan ng Department of Labor and Employment sa 7,000 itong deployment cap para sa mga Filipino healthcare workers sa ibayong dagat, pero ito ay para sa annual deployment limit. At narito pa si Department of Migrant Workers Secretary Toots Ople. Ako kasi Department of Health yung naglagay ng cap pero sa akin personal lang personal opinion as a labor advocate.
kung sino man ang health secretary, we will have to discuss this. Sa akin kasi profession yan eh. You cannot naman din prevent a Filipino from practicing his profession and then lalagyan mo ng boundaries hanggang dito pa lang. Parang ilang taon nilang pinaghirapan na makakuha ng degree at magkaroon ng specialization. But having said that, we are of course, sabi nga ni Secretary Benny, dito sa ilalim ng administrasyon ni President Marcos, teamwork ang kailangan. And kailangan isa lang kaming direksyon. So the prudent thing for me to do is really wait kung sino ang health secretary so we can discuss this. And may impact din ito kay Secretary Benny Laguesma kasi syempre may nagsasabi din na kaya umaalis yung mga health workers natin, yung entry level pa lang mabuti kung makatungtong ng 15,000. At yan nga itong si Department of Migrant Workers Secretary Toots Ople. Una rito sinabi ng Philippine Overseas Employment Administration na tinaasan na itong cap dito sa deployment ng mga nurses dahil dito sa bansa ay bumaba na rin itong kaso ng COVID-19 at mula sa 3,500 dati naging 7,000 itong deployment cap. At sa panayam nga ng Bombo Radio dito sa Filipino Nurses United Secretary General na si Jocelyn Andamo, sinabi nitong dahil na rin dito sa mababang sahod dito sa Pilipinas ay napipilitang mag-resign yung ibang mga nurses sa kanilang mga trabaho at mangibayong dagat. At sa panig naman ng Department of Labor and Employment, sinabi sa Bombo Radio, sa panayam ng Bombo Radio ni DOLE Secretary Benny Laguesma na itong hiling nilang taas sa sahod ay kailangan daw pag-usapan para masolusyonan itong naturang problema dahil masyadong mataas yung kanilang hinihiling na entry level para dito sa mga nurses dito sa Pilipinas na 50,000 pesos. Pero para sa mga grupo ng mga nurses, mababa ito kung ikukumpara sa sahod sa ibayong dagat na nasa 100,000 pesos pataas yung kanilang sahod sa ibayong dagat. Kaya napipilitan itong ating mga nurses dito na mangibayong dagat na lamang dahil sa sobrang baba ng sahod na meron pa yung 12,000 pesos lamang. Bombo Dennis, Bombo. Okay. Bombo Gerald, ang concern ko dito, marami kasi nagtatanong tungkol dito. May policy ba tungkol dun sa mga graduate na medical personnel o kaya naman ay mga nurses, mga doktor na nagtapos dito sa ating bansa, lalo na sa mga public school na may obligasyon silang manatili for a certain period of time. Nananatili pa ba yung ganyang policy, Bombo Gerald? Sa mga doktor, Bombo Dennis, yan yung kanilang obligasyon dito sa Pilipinas. Pero sa mga nurses, wala naman, Bombo Dennis. At yun nga yung pinoproblema din ng DMW maging ng DOLE dahil marami itong mga bagong graduate na mga healthcare workers na hindi naman makahanap ng trabaho dahil yung iba ay mababa nga yung sahod at yung iba ay pumapasok sa ibang mga trabaho kagaya ng call center dahil mas mataas yung sahod doon. So ito yung nagiging problema ngayon, Bombo Dennis, din ng DOLE maging ng Department of Migrant Workers na nais nilang tugunan para hindi umalis yung mga healthcare workers dito sa Pilipinas, Bombo Dennis. Maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 18 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. At abangan pa mamaya, may mga update tayo mga kabombo tungkol naman dun sa issue ng hahatiin daw yung lalawigan ng Cebu. Aalamin ho natin ang mga follow-up hinggil ho sa naturang balita. Sa dagdag pang balita, inabsuelto ngayon ng Maritime Industry Authority ang dati nilang chief na si Robert M. Pedrad na nakaladkad sa isyo ng umano'y illegal appointments ng mga officer in charge bago siya bumaba sa kanyang pwesto. Sa statement na nilabas ng Marina, tahimik umanong bumaba sa pwesto si M. Pedrad noong Biyernes matapos matanggap ang kopya ng Office of the President Memorandum Circular Number Series of 2022 na nadiklarang lahat ng
presidential appointees at non-permanent positions sa gobyerno ay magiging bakante. Hindi raw pumirma o nag-issue ng anumang dokumento si Vice Admiral Empedrad na nagde-designate ng officers in charge na mag-assume sa posisyon na idiniklarang bakante. Nanindigan ng Marina na ang opinyon ng isa o mas marami pang miyembro ng Alliance of Marina Employees ay hindi ibig sabihin na nagre-reflect sa posisyon ng grupo. Klinaro rin sa statement ng lahat daw ng empleyado ng Marina ay miyembro rin ng AME. Kung maalala noong Lunes nang lumabas ang report na pumupuna sa umano'y illegal na appointment ng mga OICs na ginawa ni Empedrad. Kabilang sa mga nakaladkad sa isyo ang umano'y appointees na sina dating Deputy Administrator for Planning Sonia Malaluan bilang OIC Administrator ng Marina. Dating Director for Shipyard Regulation Service na si Ramon Hernandez bilang OIC Deputy Administrator for Operations. Arsenio Lingad bilang OIC Deputy Administrator naman for Planning. Division Chief Harold Taron bilang OIC Executive Director at Ronnie Gernato bilang OIC Deputy Executive Director. Noong July 1, naglabas ang Office of the President ng Memorandum Circle No. 1 na nagdideklarang bakante nga ang lahat ng mga co-terminus presidential appointees in position na binuo sa pamamagitan ng exist ng authorized staffing pattern. Lahat ng non-career executive service officials na nasa CS position, contractual at casual employees naman para sa gobyerno. Mga kabombo, mga Kastar Nation, may mga dagdag pa tayong pag-uulat. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay kailangan daw ng special powers para matugunan ang issue sa patuloy na pagtaas ng inflation rate. Ayon huyan sa isang ekonomistang mambabatas, may pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Iminamungkahi ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda na kailangan ng dagdag o special powers ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para tugunan at i-manage ang ekonomiya sa kabila ng patuloy na pagtaas ng inflation rate sa bansa. Sinabi ni Congressman Salceda, kanya nang isinumite kay later Representative Ferdinand Martin Romualdez na siyang presumptive speaker ng House of Representatives sa 19th Congress ang kanyang suhestyon na nakapaloob sa Bayan Bangon Muli Package na mag-integrate ng isang set of special powers para mapigilan ang pagsirit o pagtaas ng presyo. Kabilang sa powers na ibibigay sa Pangulo sa ilalim ng Bayan Bangon Muli Package ay maaaring sa pamamagitan ng isang batas. Ito ay ang mga sumusunod: anti-hoarding powers, powers to incentivize production, powers to provide loans and guarantees, at itong motu proprio powers, transport emergency powers, at power to mobilize uniform personnel. Iminumungkahi din ni Salceda ang pag-integrate sa agriculture and food security sa mga government training programs. Palawakin ang Department of Agriculture Farmer Assistance Program at magkaroon ng mekanismo para i-manage din ang sobrang pagkain at maiwasan na maaksaya ito. Ang special powers ng Pangulo ay tatagal ng 18 buwan sakaling pagtibayin ito. Sa panahong magiging epektibo ang proposal, maaari din i-require ni Pangulong Marcos ang minimum petroleum inventory at pagpapaliwanagin ang mga petroleum companies sa mga significant o pagbabago ng presyo. Una nang iniulat ng Philippine Statistics Authority na ang inflation rate ng bansa ngayong June 2022 ay umabot sa 6.1%. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo, mga Kastar Nation, sa tuloy-tuloy pa nating mga pagbabalita, kaugnay pa rin ng ating mga isyong tinututukan dito ho sa issue ng pagpapalit naman ng pangalan ng Ninoy Aquino International Airport. Ngayon ay may mga panukala na ho dyan at isang panukala ng batas ang inihain sa Kamara de Representantes para palitan ang naturang pangalan ng Ninoy Aquino International Airport at gawin ho ito na Ferdinand E. Marcos International Airport. Batay sa House Bill number 610 na inihain ni Negros Oriental Congressman Arnold Teves na ipinapaliwanag
Ipaliwanag niya na ito ay mas akma para ho dun sa naging ambag daw ng dating presidente ng Pilipinas kaugnay ho dun sa pagtawag bilang Ferdinand E. Marcos International Airport kaysa naman sa kasalukuyang pangalan nito na Ninoy Aquino International Airport. Samantala, kopa tayo ng mga balita sa ating mga kasamahan. Mga kabombo, yung bagong DICT Secretary ay sinasabing bumilis at naging mas mura yung internet connection sa ating bansa. Pero may ilan ho na hindi lubos na kumbinsido sa naturang mga pahayag. Alamin natin ang kabuang ulat ni Bombo Marlene Pajernos. Yes, Bombo, Dennis, Bombo Jane, ipinahayag nga ng bagong kalihim ng Department of Information and Communications Technology o DICT na si Attorney Ivan John Uy na nagkaroon din ng pagbabago sa internet connectivity sa bansa sa ilalim ng panunungkulan ng nakalipas na administrasyon. Sa isang pahayag ay sinabi ni Uy na mula noong maupo kasi ang nakarang administrasyon ay gumanda na raw ang internet connectivity sa Pilipinas kasabay din ng pagbaba ng presyo nito. Ito anya ay dahil sa pagpasok ng bansa na nagbunsod ng madaming providers at broadband dahil sa mga fixed terrestrial lines sa Pilipinas. Paliwanag niya, dati raw kasi ay pumapalo sa 1,299 pesos ang halaga ng 5 Mbps na internet noon. Na ngayon naman ay aabot na sa 50 Mbps na internet connections sa kaparehong halaga. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng kanyang naging pahayag. Meron naman po, dahil sa entry po ng third player, medyo gumanda po ang connectivity natin at medyo bumaba yung presyo. At dyan sa may fixed terrestrial lines, dumadami po yung mga providers on broadband connectivity. Not the wireless, no, but the fixed terrestrial lines. So bumilis po ang internet at medyo nagmura po. At natandaan niyo po dati, bago ito yung nangyari, yung 5 Mbps na connectivity sa bahay po, umaabot ng mga 1,299. Ngayon po, pwede na hong 50 Mbps sa parehong presyo po. Yan yung bahagi na naging pahayag ni Attorney Ivan John Uy. Nakabilento na Bombo, Dennis, Bombo, Jane, marami pa rin sa ating mga kababayan ang hindi kumbinsido na bumilis na nga itong internet sa ating bansa dahil kung tutuusin kasi hindi pa rin siya ganun karamdam ayun sinasabing pagbilis ng koneksyon ng internet sa Pilipinas. Samantala, bukod dyan ay binahagi rin naman ni Uy na tututukan ngayon ng bagong administrasyon pagsaayos ng internet connectivity sa buong bansa, partikular na doon sa mga liblib na lugar na mahirap maabot ng mga telco tulad na lamang ng mga lugar na nasa isla. Bukod dyan, ay layunin din ito na makamit ang free wifi signal para sa buong Pilipinas tulad na lamang ng free wifi signal na pinapatupad sa iba pang mga bansa. At live mula dito sa lungsod ng Makati. Ako po si Bombo Marlene Pajernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ano kayang masasabi ng gobernador ng lalawigan ng Cebu doon sa mga panukala na hatiin ang lalawigan at bumuo ng panibagong probinsya, yung province of Mactan at iba pang mga issue? Alamin natin sa ulat ng Star FM Cebu. Inihayag ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia na noon pa man ay tumutol na ito sa ideya na hatiin ang Cebu at bumuo ng panibagong probinsya. Ito ang naging komento ni Garcia kasunod ng inilabas na pahayag ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan na suportado nito ang paglikha ng Province of Mactan. Ngunit nilinaw naman ni Chan na hindi pa dapat ito iprioridad sapagkat patuloy pa ang pagbangon mula sa epekto ng pandemya at bagyong Odette. Well, you know what my position is. I was, and I am, and will always be against Sugbuak. And I know that the people of Cebu agree with me. That was shown in the 2007 elections when 3 congressmen wanted to break or dismember our province into 4 provinces.
Bahagi ng pahayag ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Sinabi pa ng gobernadora na mayroon pa umano itong epekto sa National Tax Allocation or NTA at maaapektuhan dito ang probinsya ng Cebu. Dagdag pa, malaking gastusin pa umano ito ng national government dahil bubuo na naman ito ng provincial offices sa lahat ng mga government agencies. Hindi pa umano solusyon na hatiin ang probinsya, kundi mahalagang panatilihin at pahalagahan ang pagkakaisa. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo Sports News. Si WBC World Featherweight Champion Mark Magsayo ay nalalagay ho ngayon sa delikado raw na magiging laban ho nito. Ayon sa isang eksperto sa boxing, itong kanyang coach na si Nonito Sr. Bakit kaya? Alamin ho natin yan sa pag-ulat ng Star FM Bacolod. Kumpiyansa ang kilalang boxing trainer na si Nonito Donaire Sr., ang money boxing star Nonito Jr. na mai-improve ni WBC World Featherweight Champion Mark Magsayo ang kanyang mga kainaan bago ang kanyang unang title defense laban kay Ray Vargas sa Julio Ages sa Alamo Dome sa San Antonio, Texas. Payag ni Coach Donaire na magiging mahirap para kay Magsayo kung hindi ito babaguhin ang paraan ng pagsuntok dahil anya masyadong malawak si Magsayo na ibinigay ang lahat at kung minsan ay hindi niya iniisip na ibinabato lamang niya ang kanyang mga suntok. Sa panayampa ng Star FM Bacolod kay Nonito Donaire Sr., anya sana ay ma-improve pa si Magsayo dahil dapat tumpak ang mga suntok sa boxing. Kailangan baguhin niya yung style niya. Kasi nagre-rely lang siya sa lakas niya talaga. Si Magsayo, 24-0 na may 16 knockouts bilang prize fighter, ay naging world champion ang talunin niya ang isang nasugatang Gary Russell Jr. sa pamamagitan ng majority decision noong Enero. Nakakita rin siya ng aksyon noong Agosto laban kay Julio Ceja, isang laban kung saan siya ay nalaglag at natalo hanggang sa sinuwerteng maka-score ng knockout. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang sports news ay inihatid sa inyo ng Cherry Pearl. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang Bombo Network News Noontime Edition. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Pabalik na may kabiyanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Bagulan nyo na batian ang Bombo News Center para sa aton Bombo Network News. Sa aton nga pagbalik karon dugay-dugay, i-try natin nga makakonect sa kay Brigadier General Pasaporte, ang Commanding General sang 303rd Infantry Battalion, kay may inkwentro naman nga nagaluntad siningaga sa may Barangay Biaw, syudad sang o konsang banwa sang Binalbagan, nga sa din apat ka mga katapos ang New People's Army ang gin-report nga nagkalamatay. Kag sa sini nga mga tinuon wala pa sang detalye no, sa kung sino ang mga ngalan sini, ang identity sa nga apat ka mga katapos sa New People's Army nga napatay sa isa ka inkwentro nga nagaluntad sinigid lamang nga aga dito mga kabiyanan sa may Biaw, banwa sa nga Binalbagan. Balikan nato nila pagaligay lamang sa nga pinakamayimportante nga mga panumdum. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo, no fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa, kung mag-rub o kung magnusnos ng ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang time for Ice Ice Baby? Na magkabiyaran sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhan ay soto 42 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 12. I-try na ito nabi ang commanding officer sa 303rd Infantry Brigade, si Brigadier General Pasaporte. Makakuha kita magkabiyaran sang update sa siniingkwentro nga nagaluntad dito sa may Barangay Biao, Binalbagan. 4 ka mga katapos ng New People's Army ang gin-report nga nagkakalamatay. Sa piya kalinya, si Brigadier General Pasaporte. Sir, mayong udto? Mayong udto, no? Mayong udto sa tanan. Oo. Sir, ano ang update sa siniingkwentro nga nagaluntad sa may Barangay Biao? Kay sa information nga nabato namon, may 4 ka mga miyembro sa New People's Army nga nagkalamatay. May ara na kita mga ngalan or identity sa sining mga nagkalamatay, sir? Tama, no? May nagluntad kayo ng encounter, no? Between sa aton tropa, ang 94th Infantry Battalion, kaupod man ang aton Recon Company, kag ang Provincial Mobile Force. So, nakabato ni sila sa informasyon, no? Regarding sa presensya ng mga armadong NPA na sige man na-extort sa area. And lately, kung natandaan natin, nag-surrender man sa atin, 94th Infantry Battalion. So, daw nagka-coincide ining mga reports regarding sa presence dito sa presence area sa may Barangay Biao, para dito itong other groups nila. No? So, nag-conduct ng aton tropa together with the Philippine National Police Security Operations. So, nagluntad din ng encuentro kayo na more or less around mga 9:30 kayo ng aga. Mm-hmm. So, dire, may napatay ng NPA. As of now, wala pa sing identity, no? 3 ni ka lalaki, kag 1 ka babae. So, we are trying, ang effort natin as of now, on the ground, is mapa-identify ni sa ila kaupod. And hoping, basta ma-identify ni karon na tingwaan man sa aton tropa, nga para pati sa balaan sa nila pamilya, nga amo niya tabo sa ilang nga membro. So, sa enkwentro kayo na, may 4 sa firearms na nakuha, 1 ka M16 nga may M23, may 1 pa ka M16, 1 ka M14 ka caliber 45. Sa mga subversive documents, mga documents na nakuha and personal belongings. So, sa tropa natin, wala man siyang casualty and ongoing pursuit operations ang aton tropa on the ground. So, nagsaka man itong aton, nag-coordinate man ako sa mobile po, sa
police office kay Colonel Pamitan para ma-process ang atong syoko dito sa may area. Mhm. So, waiting kami sa official result and then para mapanaog itong mga casualties ng NPA and makakonect kita sa ila pamilya. Okay. So ano ni sila nga front, sir? Tanaw namon, membro sila sa Central Negros 2. Kung ma-recall naton, amo ni nga grupo ang nag-responsible man sa pang-ambush ng Binalbaga NPA incident last February. Do amo man ni kaupo ni ining grupo ni. Aha, okay. Bali sa initial nga pagtanaw, pag-describe sa mga bangkay, ano ni mga hubin pa o may mga edad na? Ang description sa akon, wala pa man nila mapadala ang picture, medyo anong signal, no? Dito sa area. So, daw tatlo ni ang medicine, mga batanon, daw isa ni, daw may edad naman ang isa. Daw mo na yung description kayo na sa akon, ano? Pero ang ang babae, medyo, mga bata pa ning babae, no? Hindi man minor, pero hubin pa. Medyo hubin pa. Sir, paano gini nagtabo ang inkwentro? Nagsinugatan na gini sila? Tanaw ko nagsigutaay niya sila tungkol nga ang report niya may presensya sa area. So, amo man yung gibuhat ng ating tropa. Nga mabudlay man ang sitwasyon to per description tungkol nga for the past few days daw ginabubo man ang ulan dito sa area, no? So, daw nag-inabtan git sa ating tropa ining group. Okay. So bali sir, ining ang aton nga tropa ang 94th Infantry Battalion, wala sing may nasamaran sa ilang nga grupo? Pero wala sing may nasamaran, ano? Ang mga natin nga tropa sa area, 33rd Recon Company natin plus ang Provincial Mobile Force. Amo na yan nag-take action to sa mga information man nga may mga report nga nabaton, no, regarding sa presence dito sa armado. So wala naton amo na yung group gyapon nga naghulag dira before incident dito sa may pag-ambush nila sa may Binalbagan. Sa report nga nabato namo do minutos lang ang pagbayluhan ng isang lutang nag-withdraw dayon ang New People's Army. Tama, no? Per-report sa ako, hindi man nagdugay ang exchange, more or less mga around 5 minutes. Ang exchange, nag-withdraw man ining